seremonya. Oo. May rights nga ginatawag. Iniya pitik sintas, nagsumpa lang to. Nag-oath to ya si ang mabulos sa bagong AFP Chief of Staff Oo. nga wala gani makibalo ang DD. Di kung ikaw man, Bumbo Erlin, nga natuon sa bilang OIC, sakit man na siguro, batyagon. Nga ikaw ya ang hari, ikaw ang leader sang ina nga ahensya, ikaw pa ya ang wala makibalo. I think there is a problem sa palibot ni President Bongbong. Ina natabo man na sa ka-executive secretary parte sa sugar scandal dire sa Negros Occidental. Oo. Where in the world nga napirmahan na gali iya ang importation tapos wala kay balo pati ang executive secretary sina. That's why nga from the pattern sa governance ni President Bongbong, dira mo makita sa sugod pa lang, medyo may problema ng gamay, no? Oo. Kag Actually, nag-inisyan, yes, Attorney Berlin. Gambal ka pa. Actually, mayroon pa ni Tani Sir sang daw military parade na bala before ang turnover of command ceremony sang AFP Chief of Staff, pero wala na to siya napatigayon. So the question, nga away siya napatigayon, kay wala preparasyon because ura-urada. This is very sensitive, Bumbo Erlin, no? Especially sa militarya pa. Ang pinaka-importante nga departamento sang aton nga pungsod, mismo ang Department of National Defense, kagang militarya. And that explains why, bisan ang aktwasyon ni Presidente Gong, ginahatagan niya gin-importansya ang aton nga militarya. Ginpatasan niya sweldo. Sa tiyempo ni Gloria Macapagal Arroyo, ginatagan niya man sang Mayo nga benepisyo ang aton nga sa militarya because ang militarya is part and parcel sa aton nga gobyerno kag amo nang pinaka-importante gid. That is why nga kabalo na sila sa mga destabilization plot, sang mga kudita, bisan hindi lang sa pungsod Pilipinas, kundi iban man nga pungsod, kung ano ka-importante ang militarya. Now, kung kung ang militarya, once hindi mo na sila yang masatisfy, most likely, base kung medyo tayo nga destabilisasyon. That is why, nga pinakatimprano pa ya Bumbo Erlin, dapat ma-resolver na ini siya nga problema. Kay masakit man para sa kay Faustino, kag iba niyang mga classmates na siguro ginapanguha yaman ganina na mga koterminos ang ilang posisyon, meaning nga kung wala ni si Faustino, ma-resign man siya kay mga classmates man siguro sa PMA yan ni Faustino, kag bisan ang mga undersecretaries nga under sa iya, mga trusted ini nga mga empleyado. Ti karon kung maghalin ang ilang OIC, ang ilang big boss nila magalinda, naturally, ang mga classmates, kag ang iban dira nga mga trusted yang mga tao, ma-resign man. So this is very alarming. To me, Bumbo Erlin, my term is very alarming ini nagakatabo subong. Oo. Kay sir, kung ini napahibalo lang tani si Faustino, puro na abisyan no si Centino ang nagpungko bilang Chief of Staff, nagbalik siya subong bulo sa kay Bacaro. Ang ato na sining former acting Defense Secretary was Jose Faustino. Kahit ikalabanan na sir, naghatag na actually recommendation ang secretary sang departamento nga under sa iya ang amo nga bureau or unit. Kung sinong gusto niya, na-recommend niya sa presidente nga amo na ang magapungko. This time siguro wag giban siya nakahibalo kay sila natin na nagkibot naman lang nga kuya ganday nga ginbalita na nga nagkambyo na ang Chief of Staff sang AFP. That is why human relation man lang ini to Berlin, no? It's a question of pride nga ginatawag. But then, so no, sa aton nga gobyerno, may obligasyon man si Faustino nga at all cost, hindi ni siya dapat nga magdako pa. Because tama sini ka, this is very alarming. Maybe ato ang tangke gani nga nagwa, sang naligad nga duha ka adlaw, nga kuno siling nila, nagparada to ay ang tangke kitungod sang military Quiapo nga activity
Black no? Nazarene. Ina siya, I think daw part pa ina sang natabo sini sa Oo. appointment, no? Kay kung tanawid Bumbo Erlen, kung kaisa ang babaw, hindi kabalo, golpeada lang ang destabilization plot, just like what happened sa Ukod mutiny nila ni Trillanes, Oo. ato pagid ang sa chimpo ni Cory Aquino, pila ka 5 ka kuditato ang gipatigayon ni Gregorio Honasan, kagiban pagid, no? That's why nga mga kasubong si ni Bumbo Erlin, pinakatemprano pa dapat ma-resolve ni Bongbong Marcos. Oo. I think there is a problem within the circle of President Bongbong Marcos nga nagakatabo ini. Sugod pa lang ang ang executive secretary nag-resign man. Ang bayi nga nagbulos, why naman subong? Oo, So wala na. there is that problem, Bong Berlin, nga dapat nga i-resolve dapat at the earliest possible time mapatsap na ini ni Bongbong Marcos. Otherwise, sugod pa lang niya administration, kung hindi konforme ang militarya, we might go back to history, no? Na Oo. bisan ang tatay gintapol sa aton nga militarya. Now kadelikado mo Berlin. If you recall sa chimpo ni Irap Estrada, way kabalo si Irap Estrada nga mismo ang iya naging nga chief of staff matipyok pa, kamuupod pa kay Gloria Macapagal Arroyo. And at the time, way gid mahimo to si President Estrada. He had to step down kay para to give way sa kay Gloria Macapagal Arroyo. Oo. Sino sa to ang nga natabo to. It's because nga ang secretary ng isang National Defense nag-upod sa kay Gloria Macapagal Arroyo. So dapat we should learn sa aton history because if you kung sa hambalanon pa ni George Santayana, persons nga wala nagrespeto sa nagliligad will condemn to repeat it. That's why Bumbo Erlin atong nagkalatabo to sa naliligad including the father of President Bongbong dapat leksyon at liwat nga mahatag ikaw sang importansya sa aton nga militarya kay amoy na ang aton nga nagadipinsa sa aton nga Pungsod. sa aton pungsod. That's why hindi katingalahan na si President Digong ginatagan niya tanan. Imagine ang Ginpalangga. practically ang mga key positions ginahatag niya sa militarya. Oo. Ang mga kapulisan gindouble ang salary nila. Oo. So dira mo nakita the importance of sang aton nga military kuan naton sa aton gobyerno, Berlin. Oo. That is why this is a very alarming and sensitive issue that the president at the earliest possible time should patch up sa sining kontrobersiya, Berlin. Kita mo Hindi na ta grabing magulat nga maglupok ini kag may matabo pang destabilization plot, Berlin. Kita mo si former President Duterte, pwede mapalangga niya sir sa armed forces. Again, halos doble nila sining sweldo. Hadlok kung siya ko ditahon mo. That is why, bisan sa kapulisan ta, Berlin, gindugol pa. No? Oo. Kag during the time of Duterte, it was the only time nga bisan ang mga membro sa Communist Party of the Philippines gitagaan pwesto. Correct. O gitagaan pwesto sa DAR. Ginatagan pwesto sa ang taga Bacolod na ginatawag man nga militante, ginatawagan man pwesto sa DSSD. That is why Berlin kinanglan ang security sa pungsod Pilipinas. Amo na siya ang pinaka-importante gidya nga parte sa aton nga governance sa aton nga pagpangabuhi. With more reason, nga ining natabo ni Subong, this a lesson already nga dapat maintindihan ni Bongbong Marcos nga once maghimo ka sa mga appointment kasubong sina, dapat makaibalogid, respetuhon mo Correct. ang kung sino ang head dira. Hindi nga daw pag gusto ka lang, no, sang imo da sang appointments without any more considering nga ang imo gali iya nga OIC dindi. Way gani makibalo sa media pa siya nakabalo. Correct. Siyempre, kung ikaw man sa sina nga position Berlin, naigo ang imo nga pride nga daw ay kanabili kay ang presidente mismo wala magpaibalo sa imo. Oo. Naturally, ang pinaka most likely nga imo pagimon is to resign. Oo. Kung wala man lang marespeto ang presidente, why should you continue with your position as OIC sang DND? Oo. Berlin? Correct. Nga ang ipamilit mo gidabi adra imo yang kaugalingon kahit di na siya presume nga why na siya trust and confidence sa imo because why niya kagani ginpahibalo mo.
Because kung siya ka nagarespeto pa sa imo, bisan na pahibalo man lang, although nga ang argumento naman sa iba na sa Commander-in-Chief, pwede siya makapili kung bisan sino. Yes, pwede. Pero ano ginabing madula sa imo kung ipahibalo mo sa Defense Secretary? Kag kadasig Bumberlin, no? Kag ina siyang appointment, halin na siya sa China, kag pag-abot niya, ang iyang nga pagdesisyon na pag-ilis Bumberlin, perti kadasig. Maybe, may huring-huring na nga nagakatabo dira sa sulod man mismo, na something is wrong. As to why, wala iging pabalo ang DND OIC, kag so sudden ang iyang pagbulos, no, ni Centino, nga pati ang OIC isang DND sa National Defense, why gani makabalo. Something is wrong, Bumberlin. Incidentally, kinanglan ma-explicar na iya dapat. He should go out publicly, si President Bongbong, in a nationwide nga televised interview. He should explain to the public as to why there was that sudden change of command and as to why the OIC sa National Defense wala gin paibalo. There is the need of explanation kay ma-explicar gani ni Bongbong Marcos ang lakat siya sa China. Ma-explicar gani ang lakat siya sa Singapore nga nag-attend sa Grand Prix. Gin-explicar gani ang parte sa COVID. Practically everyday nag-appear siya sa TV nationwide just to explain. Karon, ang dapat sina Bumberlin nga hindi na siya maghulat pa karon sa gabi, subong pa lang dapat ang Malacanang mismo magpagawa sang statement publicly nga natabo ini Bumberlin. Sir, ang manghod, ang utod ni President Bongbong Marcos, si Secretary Amy, silingan niya, hindi ba na siguro magatuhaw kung wala ina siya sang kamatuoran. Kung nagkaisa nag-go against ba ng statements ang female senator, saya sininga utod, silingan niya dapat gina siguro istoryahon gid sang presidente, ang mga natungdan kay kabudlay na nga may mga lain na isang buot bala. Because sa mga retired general ni Sir kadalom yung sang gamot nila sa AFP bisan na retirado na sila eh. Pwerte basta militarya yan Bumberlin. You know what happened to Libya? Si Muammar Gaddafi 40 years in power, no? Isa lang ka pisok dula. Sa Thailand ang natabo subong. Pati si Sokhe subong. Prime Minister na gid, priso pa gid because gintapol sang militarya. So Bumberlin ini siyang elemento ya sang aton nga gobyerno ang militarya pwerte siniya ka kuan sini. This is a very sensitive nga departamento. This is a very important nga departamento and that is recognized by not only President Arroyo but also by President Digong. Si Digong mismo nga ina siya down to earth na gina kag pwerte kabuyong ang klase presidente. Mas naintindihan niya kung ano kadalom sang aton nga militarya like drugs. How can we eliminate drugs kay ang involvado mismo araman sa militarya. Pero kung ang militarya matinluan mo may ara ina nga cleansing process sa Bumberlin, definitely ang druga ini hindi man siya absolutely madula mo kundi 80 to 90% madula man eh. And I think ang move ni Secretary Abalos nga once and for all limpyuhan ang military is good. The problem is nga ang proseso nga ipasamiton anay sang courtesy resignation damo sinadiya nagalain man ang ilang opinion sinada. Especially when you are in the ranks of the military, daw dako nga tan-awon mo bala na daw insulto. Because nga daw ginapagwa ni Abalos nga higgo kayo ang aton nga sa rank sa militarya. Ang dapat sinadaya may higgo da pero pililion hindi pero nga magsiling ka na ang tanan parisaynon mo gidya, wala sang pili, kung ano man imo background sina, no, wala ka pa gani maka personal check sang ano lifestyle nila, kung anong ila assets sang mga militarya, tanan sila sa lalama, gin pa-resign mo sila. So it follows therefore na ina siya nga move is also a very sensitive one. And to me, daw sa pagtanaw sa militarya, sa rang sa militarya, daw negative. Although kita sa public, mambalta, okay, mayo man ang natinluan ang aton nga rank sang militarya. Kaya nagapati sila once and for all. Amo lang ini ang pamaagi nga matap na ang druga. But then again, ang imo nga means employed mo in order to achieve your goal na tinluan ang druga,
daw negative sa pagtanaw sa ranks diri sa aton nga militarya. Mm. Kay ato yung mga maayo nga mga membro sa aton nga mga kapulisan, ginpareho mo na lang sila nga tanan kamo mga mahigko kamo. Oo. Kagulaton nyo anay, submit kamo sa courtesy resignations kay kamo tanan mga mahigko. Mm. Di, dason i-recall ka naman lang gali kung nakatapos na sang personal nilang background checking. Amo Kani gani. nag-una ang background checking antes ikaw pa-implementar o mag-demand from the military na tanan sila mag-submit sang courtesy resignations. Bumberlin. Amo gani na sir ang question kung nagligad. Kung ma-file ni sila tanan sa courtesy resignation, sino nang ma-appoint kay ang appointing authority like the regional director Abe, nag-submit siya sa courtesy resignation, ang provincial and ang city police officers under sa iya. Ti paano na lang nakaron? That is why dali-dali ina Piang bala sir? Piang? Yes, masamit ikaw courtesy resignation tapos dali-dalion mo ya background checking ka kung sino pabalikon. So, ang kontra mo da Bumberlin, ang chimpo mismo. Kay tungod nga napasabit mo na sang courtesy resignation, dapat i-fill in mo naman to liwat kaya nag-resign na sila. So, you have to expedite your background checking. Kay after sini Bumberlin, pag submit nila background checking kung sino involvado sa druga o kung hindi. Ang dapat sinaya, gina-identify nila kung sino sindikato dira sa sulod ng kapulisan, conduct a formal investigation. Kung sino daya ang mga iring official sa kapulisan naton, let it be na they should be suspended first. Samtang gina-conduct ang investigation rather than asking all of them to submit courtesy resignations. Okay. Attorney, salamat gid sir ha. Sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod sa liwata mayong aga. O salamat mong Berlin kag sa tanan. Good morning also. Madamang salamat kay political analyst Attorney Jomax Ortiz. Amo ning isa sa mga kinabantayan nagligad na banwa because sa mahimo nga sang nagpadulong sa China si President Bongbong Marcos may mga nagatuhaw na gidman ato. Maybe mayara gidman sang nagaplano ang itapol down na bingaton sa gobyerno kung nano na dira and natukiban lang o galing. Amo ni nga gin islan ni President Bongbong Marcos si former AFP Chief of Staff General Bacaro nagbalik si Centino Banoa nagpungko ini siya bilang AFP Chief of Staff, Lieutenant General Andres Centino sang time ni former President Rodrigo Duterte. Si Lieutenant General Bartolome Bacaro, although retire na ni siya, Banwa, siya ang islan ni Marcos. 5 months, gin-appoint niya 5 months ago, kagin islan niya sang retiring general without explaining. Kagway man niya nakahibalo, si Faustino, aba na nga silingan niya nga tinag-resign na lang kwa. Kaya kung ikaw man niya, so sperte ang imo nga halong sa imo nga career bilang general, kataas ang aton sa nga respeto sa mga members of the Armed Forces of the Philippines. Pero kung diri, daw wala sila sang bili para kay President Marcos. Why siya ginpahibalo nga ang pinuno sang AFP ang islan ni Lieutenant General Andres Centino. Tisiling niya, bilang pagrespeto na malang naton sa kay President Marcos, mahalin na malang ko, naghalin ako, nag-resign ako, irrevocable resignation. Ang iyang again file sang last week, January 6. Kay, syempre, naigo man ang pride mong ego mo bala. Doon na, nga, tiduwa, taw-tawo na lang ko sa dol-dol ko na si Faustino pa yang ako ding pinuno sa Department of National Defense, wagid ko yan nakahibalo. So, si Faustino, ang ginbuslan, sa nga to na sa former vaccine czar nga si Carlito Galvez Jr. na nagserbe man sa idalom sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Lain naman na biyang style ni Marcos kag ni Duterte. Sa kay former President Rodrigo Duterte, dinato na sila malipod manigar hadlok to siya ko ditahon mo. Amo nang
perting pagpalangga niya sa Armed Forces of the Philippines. Ang ato ni sining AFP so powerful, pwede nila maagaw ang ato ni sa gobyerno kag sila magapamuno sa aton. Palinon nilang sitting president. Amo nga perteng pagpalangga kag pag-alaga gidya bala sa ila ni former President Rodrigo Duterte, halos gin doble ang salary sang uniform personnel sang gobyerno kag na bilin niya sa tabtaba ng iban pa nga mga sector like our public school teachers. Kag una ang saka sa ilayang sweldo. Di syempre kung nabon na ng kita mong pagpalangga sa mong basang presidente, nagsaka ang inyong sweldo, mangisog ka pa magpatigayon sang kodeta. Syempre hindi na, no? Tingnan ni tama kalinong. Kag perte man ang regard sa nga to ni nga presidente sa retired generals. Kung madamdaman ninyo, pila ka mga retired general naging butang sa pwesto ni former President Rodrigo Duterte. Our former Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato was a former retired General Banwa. Si Galvez sa Peace and Reconciliation na bala. Nangin vaccine na czar man siya. Retired General man. Si Ray Leonardo Guerrero, subong sa Maritime Industry Authority. Although, maka-question ka man, nga para sa maritime industry naton, nabutangan mo sa nga retired general. Tingnan ka mo ng decision sa former president po. Sino pagid? Si Peña, the retired general man na siya sa aton Bureau of Customs. At the same time, sa Bureau of Corrections sa ginabotang. Kanamo sa mga ginabotang sa ngaton sa ning presidente bilang pinuno sang pila ka mga miyembro na sa iya siniyang gabinete. Tidrin mo makita, pero tayang pagrespeto kang pagpalangga sa former president sa mga retired general kaga sa kuan na mismo sa subong niya aktibo sa serbisyo. Galing si former President Bongbong Marcos, so wanya gajagin na paibalong ni sa atin. Siyempre kung ikaw manabi, tiway ka nasalig sa ako ni. Why mo na akong ginakilala, mali na lang ko No? Amo man ang pagsaludon na to sa kay Faustino. Kung sa bagay, why naman salig sa imong presidente nga idokdok mo gadabi imo yang kaugalingon. No? Nga idokdok mo gadang imo yang kaugalingon, kaway naman nagarespeto sa imo yang presidente. Kung sa bagay, ang presidente nato is the commander-in-chief, ang argumento sa iba na mo na siningta nga pwede lang gid siya makabutang kung sinong gusto niya, ito may madula sa imo. Kortesiya kag respeto na lang man abi, because ang pinuno sa Philippine National Police nagatag man ganun sa recommendation ng Department of the Interior and Local Government Secretary. Because ang PNP is an attached agency sa Department of the Interior and Local Government. Di ano abi ang kinalain sila. Kagalin sa una, why na yan natabo, nga why na kaibalo ang Defense Secretary, nga islan gali ang Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Subong lang. Aba na gani panawagan ni Senator Amy Marcos sa utod. Natin siguro, basi ko magresulta ni sa hindi maayo, mayara sang faction na sa mga retired and subong nga mga generals sang Armed Forces of the Philippines. You know what? Bisan na retired na sila, pwerte na kadalo mang ugat na sa mga retired general sa Armed Forces of the Philippines. May gahom man na sila gyapon. May connections, ara man na gyapon banwa. Kag bisan retired na sila, why na yan nagakupas, why na nagatahaw ang ilang pagpalangga sa aton pungsod. Bisan iparecall may mga lolo, kamo bala dira mga veterans, ipasaysay nyo bala sila kung ano ang inagyan nila bilang miyembro sang AFP kagang pagpalangga nila, why nagalubad banwa. Bisa kita bisa uling tubo kita may mga baganihan kita doon na ganin naton makilala lain na yung mga retired na sa serbisyo.
parte na yung kadalom sang ilang nga pagpalangga sa aton pungsod nga ang sinumpaan nila sa una, ginakabuhi man gyapon nila. And they're very important nga mga tao. They're more important than our politicians. Ang mga politicians na niya, bisa nga ninti pakita-kita wala nang ilay nga pagpalangga sa aton kung abing nga mga constituents. Pero pagkatapos yun, why na? No? Pagkatapos yun, why na? Pero mga nagserbeya sa hukbong sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Panginmatyan na nilang aton pungsod if they need to. Manang siling ni Faustino, ang akon nga pagpalangga kag ang ngalan sang Armed Forces of the Philippines ginaalagaan namon. Nga kung pwede palang panginmatyan namon kung pwede palang. Kita mo mga soldado, why na sila kahadlok nga hindi na ko ay magpadayon. Hindi ko gusto bayaan na nga to akon sinayang pamilya. Nakaibalon na sila sa daily nga pagpangabuhi nila. Ang piyak nila nga til ara sa patio, ang piyak ara sa ospital o kung sa balay man nila, pero sige lang gyapon. So kabay pa ini siya masulbar galayon sa nga to nga presidente, wa man siguro may malaki na dira kon pungkuan niya. Hindi man na makabuhin sa imuya nga pagka-gentleman, no? Pagkalalaki mo. Anyway, ang man enough ang isa ka lalaki kon kay balo siya gani magpangayo sang pasaylo man na nabi o mag-explain ka or we're also expecting explanation from the president nga aga morning natabo. Nga ginislan namon to because na foil ang ginaplano nga i-destabilize ang aton sa gobyerno kon mga nado na dira. Mga nga nagatinguha. Tiyan mo na ginislan nato na dayon kay nagwa na mga siyempre taran nga information na dira may access ang aton nga presidente mo. 13 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton diri na kita sa way kapag ganiga panit gahibi kara mo, no? So lang sang iban hindi nga magbumbay okay naman nga sa barato pa. Mahamot man gyapon. Bala mga bumbay nga magkaladunot man yan kay kabahal sa nga presyo. Di ba import naman kita amo ning important order sa nga ton sa nga presidente. Bilang Agriculture Secretary, our concurrent Agriculture Secretary, the President has ordered the importation of more than 20,000 metric tons sang Bombay. Para nga mapanubo-nubo ko ng presyo. Pero kung lang tawon na ton sa merkado, why man ginakulang ang supply direct, ginakulang lang kwartata. Balikan ta diri sa Bombohanay Big Time. Bombo ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa
Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Sa taknang alasan Weather Saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Atensyon na sa mga nagulog sa entry sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and the Star FM. Yari na ang inyo ginahulat. Stand by. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 27 minutos sa nakaligada sa tanang alasan Weather sa aga, yari nga ito sa ni unang daily draw winner sa buong adlaw sa Miyerkules. Siya ang nagamit sa coupon sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry, taga Barangay Mansilingan, Bacolod City. Barangay Mansilingan, Bacolod City. Congratulations, IVS Mulye. IVS Mulye sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ikaw ang aton sining winner alasan 9:27 sa buong aga. Meron ka sang top wala sa 3:27 karon sa hapon sa pag-claim sa mga premyo diri sa studio sang Bombo Radio. Sa liwat IVS Mulye sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Congratulations! Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligada sa taknang alasan Weather Saga. Aprobado na ni President Bongbong Marcos ang importasyon sa mas sobra 21,000 ka tonelada sang onions. Mas manubo ini siya sang 940 ka tonelada sang sa ginrekomendaro sa Department of Agriculture nga 22,000 metric tons. Suno kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez. Ang gusto sang presidente makaabot na diri ang Bombay on or before January 27, 2023. Tinakaistorya naman si President Marcos and the Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban and ginaprobahan sang presidente ang importasyon sang 21,060 metric ton sang Bombay. Genereduce ini bangod man sa concern sa mga mangunguma o kung mga nagatanom sang Bombay, kaya din siya ang magabaha sa merkado kag mag-apekto sa presyo sa gilaya nga produksyon. Ang Chief Executive nagpasugot sa allocation sang imported bulbs. Ini siya ang ginalakipan sang 50% o kan 10,530 metric tons magapadulong sa Luzon, 25% o kan 5,265 katonelada ang iga-allocate para sa Visayas kag Mindanao.
kaysa siringa paagi, ini siya ang magapanubo sa presyo sang Bombay nga aton siringa mabakal sa merkado halin sa subong nga 500 sa gyapon banwa dira sa may Libertad Market amo ni gyapon ang presyo anay ginalantaw nga maganubo sa 250 pesos ang kada kilo kunin siya ang mag-abot. Direkta dira sa may Libertad Public Market i-check naton Bombo Cherry Grace Santelian. Bombo Cherry, come in. Yes, Bombo Erlin, live kita diri subong sa Libertad Public Market. Kung sa diin aprobado nagidya Bombo Erlin no, na permahan nagid ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-import na kita sa Bombay gikan sa iban nga pungsod Bombo Erlin. So bali 21,060 ka tonelada ka mga Bombay gidya Bombo Erlin ang pag-aabuton sang pungsod Pilipinas. So far dire Bombo Erlin sa Libertad Public Market nagbulo barato na ang Bombay kumpara sang pagsulod gid bala sang tuig 2023. Pero ang amo ni bala Bombo Erlin nga import, syempre apektuhan man ini ang mga local farmers naton, especially kay magyara na sila sang kompetensya sa baligaan nga Bombay, maapektuhan gid ilang nga mga negosyo kung ang iliman nga gina-supply nga Bombay. Syempre kung may mag-abot nga halin sa iban nga pungsod Bombo Erlin ako nag-import ini sila sa nga Bombay, syempre maano man sila sang presyo, maganubo-nubo man sila sa presyo nga presyo sang Bombay. So sang Bombay sang pagsulod ya sang tuig 2022 danya. Pila ganyan da subong? So Bombo Erlin, subong ang kilo sang Bombay is may aras sang 500. Kung sa diin ang 500 pesos, ya Bombo Erlin, amo ni siya ang nanligad nila nga stock. Ang bago nila nga stock subong Bombo Erlin is 480 pesos per kilo na. So gaamat-amat naman siya no Bombo Erlin. Nahuya ba ng 20 ba? Gani Bombo Erlin, nahuya gid ang 20. Mga okay na lang nasang sa wala. Nagligada to manog New Year to 400. Subong pila 480, 500. Yes, Bombo Erlin, nubo-nubo manigura mamat-amat na ninubo ang presyo sang Bombay labi na gid nga mag-import na kita nga madamo na ang supply. Amo na magabulo-barato gid ang presyo sang Bombay sa mga nasari-sari nga market Bombo Erlin. Dire bala Bombo Erlin no, tama gid ka gagmay subong sang Bombay no, amo ni subong ka gagmay sang Bombay suno kaina Bombo Erlin sa tag-iya dire mabulo barato pag ni siya Bombo Erlin kay ini nga Bombay lokal nila Bombay gikan ini sa lokal nga Bombay si ma'am man taguro supply sang Bombay man Bombo Erlin pambag-o nga supply dire nila pag checkeron lang dire naton sa ilang gabantay dire bala Bombo Erlin kung kamusta ang baligaanay nila kay syempre nagmahal ang Bombay. Sir, good morning. Live kita gali subong sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Ano gani pangalan ta, sir? Marvin ano, sir? Postilio. Marvin Postilio. Sir, kamusta ang baligaanay sang Bombay subong ya, sir? Medyo mingaw kay tour sa nabaguan mga tao tapos bagyo pagid. Ano rason nga nagbulubarato subong ang Bombay, sir? Way ko pano kay di mo ko tagiyagon ma'am. Wa ko kabalo daan. Trabante ko daan di. Oo. Pero sir, kung mag-import na, kung mag-abot na dire ang gin-import nga Bombay, ano ni ang mangin epekto sa inyo? Kung damo kang stock, daw mapirdihan jud kay ang mga bago nga maabot medyo barato na mo. Tapos ang mga tao na makapili-pili na. Lang mo ana ka mapili sa mahal, sa barato jud ka mapili. Di pareho dire sir, duha ka bilog ang presyo sa inyo Bombay 500 kag 480 pesos. Ang mas baka lang barato gid sir. Ang barato gid Kaya mo ginapangita sa customer ang barato daan. Correct. Subong nagmanugbakal sa Bombay. Medyo pero dili mo kay tanto pa kayo kay niagi na ang okasyon. Ang pinakabakal ang okasyon mo. Kung mag-abot na ang Bombo Erlin, saan doon siya nag-abot ang tag 500 tag 480?
So sir, sang san-o ni nag-abot ang stock nyo nga 480 pesos? Ligad nga week. Ang haring 500 dyan sa ligad pa po. Oo, ato pa nang kuan ni New Year. Okay. So diin ka mo gani gakuha sang inyo nga supply? Sir? Manila. Manila. Oo. Kaya Sa Bomborlin, diin sang sa naligad Luzon. lamang ini simana, nag-abot ang ilang supply sa 480 per kilo. Sa diin sa Luzon area. Sa diin nga Luzon area, sir, sa Manila again? May bisiha, Pangasinan depende kung diin. Kung may supply. Di ato may makuha. So balik Pila ilan na ni gini nga harvest, no? Tagjutay-jutay naman na mo. Mga arala sa mga 100 kabag, 50 kabag. Kaya medyo mahal daan. Makulbaan ka sa gulpi o brato bla. Bago gini harvest? Oh, bago na siya kaysa riwa mo, bagong harvest. Oo, kung sa bagay. Wala pag man siya nakatulo, gid mo. Yes, gani Bomborlin, ti fresh gidi ilang Bombay ni sir. Ang inang tag 500 ya, saan una siya ya, nga stocks? So Bomborlin, ang 500 nila nga Bombay diri isang December pa sir, no? Oh, ato pa ng New Year. Sa December pa. Pila na lang ni ka bag ang bilin sir? Ano lang daw, 3 lang na. Nabilin, 3 kabag. Dali na lang gali maubos. Oo, Ay, lapit subong, na lang gid Bomborlin. Talagsa ba ng guro nagabakal sang kinilo, gid? Yes, te subong sir, mga pila big ka range ang ginamas bakal, gid mga pila ka kilo ila ginabakal. Depende sa depende sa customer. May ara man tag 5. Amo na pinakatas ang 5, pero may ara po iban nga per bag ilang gusto kay makasave sila blaw. Kaya kung magkinilo ka, retail mo, medyo mahal-mahal, gitsa kay retail man. Pila inyo baligya sa per bag, sir? Sa per bag, 4.6. Kuha na siya, 10 kilos lang. Bomborlin, i-compare natin, balantag 500 pesos nga Bombay is nang medyo duludag ko saya compare sa 480 pesos per kilo. Kaya kaya Sir Marvin, nga mas barato gijay ako no kung magabakal sila sang ara na sa bag nga daan Bomborlin nga 10 kilos kay syempre ang iban i-resell pa man ako ni baligya man nila liwat Bomborlin ko sa diin makaguluginan siya gid sila ya. Bentagi manabi ko nag-retail. So susubong gani like 500 abe ang isa mo kabilog pila maiguan niya sina. So, sir, kung mabakal kami biya sang isa ka bilog lang nga Bombay sa 500 pesos per kilo, pila na yabi maiguan? Depende sa sizing. May ara 30, 20, may ara 10. Isa lang ka bilog? Isa ka bilog lang. Pinakanubo Bomborlin, 10 pesos. Isa ka bilog. Dire na diya? May ara 5. May ara 5. Oo, sa Bomborlin na partida, dire ka para sa Libertad Public Market, mabakal, 5 ka piso ang gadmay sa 480 pesos per kilo, kang 500 per kilo naman niya, isa ka bilog, 10 pesos ang isa ka bilog. Di ko mag-abot ng Bomborlin, tag 20 pesos na negoro ang kilo. Amogin. Kung mag-abot ang imported, pila, 20, hindi man gida mo nabi kadamo, wag maabot mo. Yes, Bomborlin, kung mag-abot na ang import nga ako ng imported nga mga Bombay, syempre makuha agad ka mo sang imported, sir? Makuha mi basta depende kung lang taon kung ang presyo medyo mabae pero kung mahal, sa local ka lang gyapon kung medyo mahal man siya. Wala lang ginapangita sa customer barato manggod. Bomborlin, willing gid sila nga magkuha man sang import kung bulo barato man Bomborlin kag hindi man bala maglayo sa presyo o kung manubo gid saya o kung ma-half gid bala ang presyo Bomborlin sang imported nga Bombay. Ang dito sa Luzon, ang ilang harvest dito, ano na siya nga bulan gid man sa may nagaabot Pebrero pa? So sir, kung sa halin nga Luzon nga supply, mga ano nga bulan ginaya ang mas damo nila nga supply? Daw mga ara na sa mga kuang mga Marso guro. Kay bagong harbisan na kita mo, damo Marso. Kaya man na Bomborlin, March gidya ang perte ka damo nga supply sang Bombay. Wala ka mo di sir puti nga Bombay? Wala. Nga sir, wala puti nga Bombay, wala man sa supplier? Wala mi supply kung kulbaan mi kay mahal kayo. Ang puti. Pila ka kilo subong sir ang Daw anara sa 8 kilos guro tapos ang presyo 4 mahal. Ya mo resiko pa na mo labot pa nag 7.8. May mga donut pa na mo. Bomborlin, pila na gid ka bulan Bomborlin nga wala ya baligya sang puti nga Bombay, areho ang pula nga Bombay ga mahal man Bomborlin, ang iban magisa
ginapili na lang gid nga wala sang Bombay ti amo man na ang kasubo sa part sang negosyante kay sila nagabaligya man sa gihapon sang Bombay pero iwat na gid katama sang mga nagabakal sang Bombay, Bombo Arlene. Iba na be, importante may aho, so kaya na may hamot-hamot lang na makaod man nagyapon. Yes, at sakto gid Bombo Arlene ti ang iban ga replace sang sibuyas daon kung sa diin 80 pesos per bugko subong ang baligyan ay sang sibuyas dahon, Bombo Arlene. Iba na be ng puno na mo na ano nila bala? Ginagamit na lang bala do substitute. Yes, sa Bombo may Arlene, ginaupod na lang Bombay. isa. Oo. Oo, kay syempre ang mga tao mandaan nga iba niya Bombo Arlene gid siya mangita gid siya bala replacement sang Bombay kay syempre mas namit man gid bituod Bombo Arlene ang ginisa nga sudan kung mayara sa presence sang Bombay. Oo. Sige. So, ginalauman gaman nila no nga maganubo gid ang presyo ko na rin na diri ang imported. Yes, sa sakto gid Bombo Arlene kay syempre ang kung ara ng imported may ara pa gid na pagnubo posibilidad nga pagnubo gid sang presyo ti kapin pa nga may ara na bala Bombo Arlene sa kompetensya ang lokal nga Bombay. Di mabarato man ang lokal nga Bombay, Bombo Arlene kay syempre kaysa sa nga hindi sila mabaklan o kon magkaladunot o kon magkalatubuan lang ini sang dahon sa ilang mga storage area, Bombo Arlene. Oo. Sige. Bamuche. Thank you, Ged. Bombo Arlene, live diri subong sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan, direkta dira sa may Libertad Public Market. So sa manasiling yang ang Bombay, presyo sa Bombay. Sa bukway mo pa na panitan, nagaluha ka na, no? 480 nga stocks nga nagabot last week, pero nga stocks nga sa nga December pa, taga 500 pesos sa gidyang kada kilo. Kanaglega dato ganyan nagabota sa 600 pesos sa kada kilo sa Bombay na naglapitan New Year sa iban nga parte sa Luzon 700 ang kilo. Sige, just 7 minutos sang nabilin nante sa alas 10 aga. Kulabos ang aton nga tiyampo diri sa palatundunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Dirigit lamang sa matudtod nga numero 1. Upna na kitabwa sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangingabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugwidanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Brian? Ano ang unod sang jutay nga kahita nga ini? Boxy, para nga makita mo. Sige. Oy, wow! Sing-sing? Kuha sa sulod lan. Kaglantawa kung magustuhan mo. Oo. Wow! Katahom gid, Brian. Engagement ring ini, O te ano, nagustuhan mo? Siyempre naman. Katahom sini katama, Kag sigurado, nga mahisa sini mga abyan ko kung makita nila ini. Ay, Bri, thank you, gid, ha? You're welcome, mahal. Abi, kaibutan ko sa tudlo mo. Ara na. Wow! Bagay gid sa tudlo mo. Salamat, gid liwat, mahal, ha? Amoy ng tanda sa pahigugma ko sa imo. I love you so much, Christy. I love you too, Brian. Isa ka tuig pa lang ang relasyon namo ni Brian. Kag nagapabilin ini nga mabakod. Hindi pareho sa mga amiga ko. Nga makapila na kabeses sila nga mag-ilis ang nobyo kag nobya. Kag suno sa ila, compatible gid kami ni Brian. Kag daw imposible nga maguba pang pagtamdanay namon. Uy, ginahigugma ko gid si Brian. Siya ang first boyfriend ko. Kag siya lang ang handom ko nga makaupod sa atubang sang altar. Okay, Priya. Magkita na lang kita sa Lagoon. Okay? Sige. Bye. Sinong kahambal mo, Kas? Kas. Si Brian, abyan ko. Ginhagad niya ako nga mag-jogging-jogging sa Lagoon. Ay, ma-jogging? Maupod ako. Gusto ko man makilala ang Brian kay ina. Wala sa problema. Gwapo man bala siya? Abo, oo. Gwapong amigo ko ngayon na. Apang, siyempre, mas gwapo ako sa iya. Oo naman, no? Wala sang laway sa aton pamilya. Magpakaisagid matuod kita. Mga anong oras kita malakat, buwas? Mga alas 5 sa aga. Ano abisay mo kung mga pinalang kita antes kita magpauli?
Aba, oo. Pwede gid. Ina kung wala pa ginakapoy si Jessa. Wala ako ginakapoy. Naanad na ako sang amo sini nga routine dito sa States. Jogging sa kaagahon, kag mga pisa malapit nga coffee shop. Oh, so, balikbayan ka gali? Oo. O ti ano pag nahulat natin diri? Dari na kamo. Dito na lang kita mapadayon sa pagsugilanon sa coffee shop. Ano ba yung natabo sa akon? Hindi ako mapahamtang. Sa una ko palang pagkakita kay Jessa, daw naglain ang pitik sa kasing-kasing ko. Kag wala ko ini nabatyagan kay Christy. Ang matuod, madugay na kami nga magkaupod sa opisina. Antes ko siya ginpangaluyagan. Madamo nga mga bagay nga naghangpanay kami. Butang nga nagtulod sa akon nga magpalapit sa iya. Pero subong, daw kabudlay ipatag sang balatyagon ko para kay Jessa. Daw kasubong malanga nga mapatay ako kung hindi ko siya makaupod tub-tub nagakabuhi. Bahala na. Hindi ako mapahamtang. Tub-tub hindi ko mapahayag sa iya ang balatyagon ko. Mabisita ko sa ila ni George. Mangaluyag ako kay Jessa. Ano? Apang salo kay George? May nobya ka na? Apang mas ang balatyagon niya ginapatungod ko sa imo. Sang sa iya. I'm sorry, Brian. Apang hindi ko ikaw mabaton. Mientras nakahibalo ako, nga may commitment ka sa iban. Kung makig-break ako kay Christy, batunon mo ako? Lantawon nato na. Ano? Makig-break ka sa akon? I'm sorry, Christy. Apa nga, Brian? May nabuhat bala ko nga sala sa imo? Ha? Anong sala ko? Wala ka sang sala. Wala sang problema sa imo. Kundi sa akon. Ako ang may problema. Ano ba lang buot mo sa ligon? Ha? Naghigugma ako sa iban. Brian! Amoy ni pinakamasakit nga tinaga nga nabatian ko halin sa imo, Brian. Kagdo sa hindi ko ini mabaton. Hindi. Ato na siya. Gusto ko siyang halagson. Apang mas maayo na lang. Nga magbulagay kami. Nga may kaakig siya sa akon. Para nga madali niya ako nga malimtan. Ang babae! May nabungguan ka babae! Ano ito? May nabungguan ko ng babae?
Diyos ko. Kalain sa pagkubak-kubas ng dughan ko. Bago ako sa restaurant kay ni. Magusisa ako. God! Si Christy! Siya ang nabungguan sa salakyan. Nagdugoon siya. Dalo na to sa ospital. Dali, dalo na to. Ay, wala naman ang naging ginawa. Ginawa, oh? Patay naman na siya. Doon, patay na niyo. Oh, Diyos ko! Daw ginasukmatan akong sa akong konsensya. Pamatsyag ko. Ako ang kriminal na nagpatay kay Christy. Kag sa kamatayon ni Christy, doon napatay man ang balatsyagon ko kay Jessa. Kag subong, hindi na ako mapahamtang. Hinali lang ang naggamo ang maninong ko nga kabuhi. Kinasukmatan ako sa ngagong konsensya. Nalubong na si Christy. Kagpamatsyag ko. Hindi ako nagkadapat magpakita dire. Mig, nagapakiguunong ako sa natabo kay Christy. Salamat, Kid Mig. Sige, Mig. Mauna na ako, ha? Mamit up ako sa isa ko ka-kliyente. Sige, Mig. Salamat, Liwat, ha? Sige. Mahalin naman ako dire. Hindi ako makapadugay magtulok sa lulubngan ni Christy. Kinakonsensya ako. Pilakadlaw na nga nalubong si Christy. Apang hindi gihapon ako maglinong. Hindi ako makatulog. Halos. Nadulahan man ako sa gana nga magkaon. Ang matuod, nakabalik na sa States si Jessa. Kaupod sang pamilya niya. Nga wala man lang gani kami makasugilanon nga duha. Daw kasubong pala nga. Hinali lang nga nadula nga akong gana sa iya. Kaupod sang paghigugma, igin patungod ko sa iya. Ayan. Gaba na inisakon. Kingabahan ako sa pagsakit ko sa balatsyagon ni Christy. Ano ina? Bay, napalimahuan ko ang pahumot ni Christy? Christy? Nagbukas ang bintana. Hinali lang ini nga nagbukas. Kag naghuyop ang mabas kong nga hangin diri sa kwarto ko. May katugnaw. Ginapanugnawan ako. Ano ini? Hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko.
Christy? Christy, patawara ako. Patawara ako. Christy, ginainulsulan ko na ginbuhat ko sa imo. Ginainulsulan ko na. Kung mabalik ko pa ang natabo, kung mabalik ko lang, Christy. Pabangon ako. Daw hinali lang ang nagmalang tutunan ko. Ginahawa ako. Bah, ano ining sa tupad sa akong ulunan? Jutay nga kahita? Diyos ko, hindi ako mahimo nga magsala. Amo ining kahita nga ginsudlan ko sa engagement ring nga ginhatag ko kay Christy. Kuhaon kong kahita kag buksan. Diyos ko! Ang sing-sing? Ari sa sulod sang kahita? Paano natabo? Wala ko ini nabawi sa iya. Sa adlaw nga nagbulagay kami nga duha. Paano ini nakalampot sa akon? Kinbalik niya ang singsing sa akon. Ayan. Hindi man siya maglinong sa piha kakabuhi. Tungod ara sa tulo niya, ang singsing nga nagaangot sa amon nga duwa. Kintapos na niya ang relasyon namon. Apang ang sukmat sa akong konsensya. Pagadalhon ko, tubtub sa katubtuban. Christy, kinasulit ko. Patawad. Patawad, Christy. Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pag-akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love
with you till the end. Kamusta naman mga palangga na mga tagpanamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang ato nga basahon. Kag ini naghalin sa maukod nato nga tagpanamati nga nagapatawag lang sa ngalan Jude, sang siyudad sang Bacolod. May nobya siya nga tawag lang naton kay April. May mga pagtilaw nga nag-abot sa ilang nga relasyon nga hindi giniya madimtan. Si April mabuot kag nag-eskwela ini sa kolehiyo. Samtang si Jude nagatrabaho bilang helper sa isa ka warehouse diri man sa siyudad. Kag kung day off niya, among paglagaw nila nga duha. Diri sa nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jude, nga yaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ikaw, kag ikaw lamang. As my life goes on, I know I will love someone new. Babes, nasulduhan ko kay ina. Din gusto mo magpamasyar? Hindi na lang paggastuha ang sweldo mo, babe. Ihatag na lang ina kay nanay mo. Makabulig pa ina sa iya. Ginatagan ko man si nanay ah. Pero nagbiling gi kuya sang para sa kaugalingon ko. Gusto mo matanaw kita sa sine? Basta hindi lang horror ha. Kay kagahod sa akon sa sinihan. O sige, ara dayon babes ah. Amo lang ni ang sweldo mo? Oo, nay. Anon ko abi kay helper mo lang ako mo. Kagadamo sang deduction. Mandamo na ko nga daan sang nakas-advance sa opisina. Ay, saan no ka makabakal sang kinahanglanon sang manghod mo? Kulang pa gani ni sa aton pagkaon? Dosa kinakonsensya man ko ba? Pabayi lang, nay. Kay mahulam na lang ko sa opisina. Ay, puro ka na lang hulam. Maubos na lang ang sweldo mo sang bayad sa hulam mo. Te, siling ko nagid say mo eh. Kinahanglan ni nanay mong sweldo mo. Daw ako na lang ang nahuya. Nga nagapamahaw lang kita ya sagwa kag nagalantaw sang sini. Si nanay mo gali iya. Nagapalibog sang galastuhon sang manghod mo sa eskwelahan. Ario, 500 ina. Idugang mo inaahatag sa iya ha. Babes, nahuya mo ko na magbaton man. Allowance mo pa na. Babes, extra ko naman lang ini ah. Gani ba tuna na? Hindi ka na dapat ka maghuya-huya. Tungod dapat, nagabuligay kita nga duha. Salamat kid babes ha. Kaayo mo gid sa akon. Baw salamat gid kay nakadugang ka jud. Ang manghod mo nga daan. Ay, sige lang ah. Mayo naman akon makatapos siya sa iya pagtuon. Kay ikaw naman sinang iya pa eskwelahon. Hindi na ko mag-eskwela na ya. Si Joy na lang. Maalam siya. Samtang ako, ulugtasan na sa mga maestra. Pero jud, maayo gid akon makatapos ka eskwela. Ang nobya mo nga daan, nag-eskwela.
Uti, sa ano ka makapabugal sa iya kung siya ya nakatapos na? Ikaw ya, wala gid bisan isa. Makahangop niya si April, Nay. Tubtob san-o kaniya nga hangpon, anak. Jud, mahuya man kita sa mga ginikanan niya nga nagapaeskwela sa iya. Pagkatapos, matupa man lang siya sa imo. Ginakahuya mo ako, Nay? Anak, wala ko ikaw ginakahuya, Ang gusto ko lang, magtaas mo ng panulok sa mga tao sa imo. Kay hindi kay helper ka na gid lang sa warehouse tubtob sa noo. Abi ni nanay, wala man ako nagapaminsasan para sa bus damlag ko. Gusto ko man mag-eskwela, no? Pang anon ko, abi. Ipigado lang kami. Babes? Okay ka lang? Apektado ka pala sa ginambal ko sa imo? Babe, gusto ko man nga may kurso ka nga matapos. Wala galing ako sang igasto sa pagtuon ko mo. Ay, babe, may isugid gali ako sa imo. Parte man ini sa pagtuon ko. Ano balay na, oh? Ma-shift na ako sa iban nga kurso, babe. Ano nga ma-shift man? Gusto sang magulang ko, nursing ang matapos ko. Para nga makatrabaho man ako dito sa abroad. At shift ka eh. Hindi man to ang nursing sa abroad subong mo. Pero kung ma-shift ako sa nursing, dito ako paskwilahon sang utod ko sa Cebu. Ote, sugot ka? Bo, kadamo man sang eskwelahan diri dito gid. Mas maayo ko nung medical schools dito. Gani, babe, mabulagay gid kita sini nga duha. Oh, hindi. Nagdayon gid si April sa pag-eskwela sa Cebu. Kag nabatsagan ko, naidlaw gid ako sa iya. Nagabatsyag ako sang kaidlaw sa iya. Ngabisan sa trabaho ko, nagkakadulaan ako sang gana. Oh, April? April? Jude, gusto mo cellphone? Wala ko gani sa nagbakal sa pantalon ko. Cellphone pa. May barato lang ito kinabaligyang abyan ko mo. Sa kwanto na kuha kabalo ka na Malalong tumig, pro barato ng baligya niya. Di anong kuman ng cellphone, Wigman? Matext ka sa rubya mo eh. Di kundi, may komunikasyon na dahil ka mga duha. Tuod, no? Tinatagan mo ko sang ideya, Mig. Ate, sige, makita ko sang kwarta nga ibakal sa cellphone, Mig.
Basta barato lang ha. Hello, babe. Bista na gid ka ah. Hindi ko yung conforme nga magbalo sa text lang. Gusto ko gid nga babatian ang tingog mo. Babes, nalipay man ko nga nabatian ng tingog mo. Doari ka lang sa tupad ko. Kay sino ka gali nagkuha sang cellphone? Basi kung maubos naman ang kwarta mo sa nasang pamayad, ha? Barato lang ni Babes. Alin man ni sa snatcher ah. Oo, ang importante, makatawag lang ko si mo. Ote, pila na kabilog ang ginbulos mo dira sa akon. Wala pa man maisa ka dosina, Babes ah. Maghalong ka gid dira, babe, ha? Ikaw man, Babes. Hindi ka gid maglubyo dira ha. Mabalaan ko gani. Mahikogid ko. Hikog da? Sinong hindi pagmisaan sang pari, haw? Ako? Wala ka pagin sa textmate, Meg? Ari ho, hatagan ko ikaw ah. Sino ni siya, Meg? Kilala ko ni ah. Wala man ni sa nubyo. Dito na nag-obra sa Cebu. Sales girl niya sa mall. Pero may na nag-text sa akon. Pero wala ko sang tsimpo nga magbalo sa iya. Kaya nagkabantay si misis mo. Imo na lang ni siya ah. Ato sige, Meg ah. May managani nga may iban man ko nga textmate ah. Tanawin ko, Abi. Kung hindi maluyag sa ako ng cherry ngayon nga ginatext ko. Kadasi gani sa iya. Nag-I love you sa dayon sa akon. Piling niya kami nga dua ba? Balusang umanblas sang manamit-namit kag matamis nga tinaga. Wala man ay kaso nga makanubya ko liwat ah. Sa cellphone man lang ni. Babes, kamusta ka na da? Anniversary naton subong. Happy anniversary. Doon na ta katuig, no? Wala ko nalipay ah. Babes? May problema ka? Sino si Cherry? Ha? Wala kang makahibalo? Nga nagatalang ang mensahe mo sa iya, kag sa ako nagakadto? Babes, hindi ko na siya kilala, ya? Basi ko ng amigo kung ang ka-textmate niya man ginulamin ang cellphone sa akon mo. Mabutig ka pa? Abi mo siguro kung hindi ko kilala ang Cherry nga inay. Boardmate ko na inadiri sa Cebu. Kag ginaistorya ka pa niya sa akon. Ginapabasa pa gani niya mga message mo sa akon eh. Abi ko anay kung iban lang nga jud. Apa ang number mo sa cellphone niya kag sa cellphone ko pareho lang. Ay, maluib ka, Jud! Maluib ka! Babes, madali lang. Mapatag ako. Sige, patag pa! Babes, amo niyo. Ginhatag lang ni Nunoy sa ako ng number ni Cherry. I-textmate ko kuno. Di wala man ko maglaom nga kilalahay gali ka mo dira. Wala ko pa ni siya makita sa personal niya, babes. Ginapasakayan ko lang ni saya. Hindi na kayo magpati sa ibo, Jud. Amo man naghihapon. Ginainto mong mga babaye. Bye!
Meg, sorry kita. Nabutang kasi ital-ital. Baw, ako ito may sara si Meg. Mig, gusto ko nga buligan mo ako patag kay April ay. Gidbrikan niya ko, Mig. Kasakit. Kasakit kayo ba, Tiagon? Sige na, Mig, tawagan ko siya. Wala na ginag-text sa akon si April. Kung tawagan ko siya, ginapatay niya ang cellphone niya. Ano abi kay kagago sa akon mo? Nag-intra pa ako sa wala sampulos. Atagan ko na lang si April santo kasi mana. Kung hindi pagid siya mag-text sa akon, buot silingon. Ginmatuhon giniyang iya desisyon. Nga-break na kami nga duha. Din ng cellphone ko man? Oh. Wala na diri sa bulsa ko, ha? Hindi. Basi kung ginsnat sa bulsa ko? Sus ko, paano ni karon man? Paano kung magtawag si April sa akon? Hindi. Hindi mahimo ini. Hindi. Nagtawag si April sa akon. Ha? Nga ako nga wala ka na nagabalo sa mga text niya sa imo. Tigang sugiran ko siya, naging kawat ang cellphone mo. Nagtawag si Meg? Oo daw. Uy, yes! Yes! Meg, salamat gid! Salamat, Meg, ha? Salamat ka nakakontak sa imo, ha? Salamat gid, Meg, salamat gid! Nabuang ka karon na. Kuna mo, Meg, wala gid matuod ni April nga break na kami nga duha? Uy, yes! Yes! Kami gihapon, Meg! Kami gihapon! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysay ni Jude. Ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ikaw, kag ikaw lang. Direksyon, Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bagay sila nga duha, no? Ma? Miss Arnold? Ako matuod. Siling ko, bagay sila nga duha. Daw sa amo? Daw sa ano na kamukadugay nga nagkilalahay ni Miss Cecily? Nakilala ko si Cecily. Mga isa na katuig. Matahong siya, hindi bala? Pero maluming siya. Daw sa munyeka sang insect. Apang kun ako ikaw, paandaman mo ng abyan mo kay Luke. Tungod inang utod ko? Babahidor ina. Amogin man sina ang buhaton ko. Apang maghalong ka, ha? Basikon ka bigo niya nga. Nagapangimon ka. Madamos ang babae nga, hindi makabalibad kay Luke. Kag amo man si Cecily. Kag kun patihan ko lang ang mga huring-huring, desidido siya nga isugalang tanan para kay Luke. Pero sa pihak sina, makasiling ako nga, hindi siya ang babae nga para kay Luke. Pero tanawa, wala nagausik si Luke sang iya tion, sabisan kay sino nga babae. Kung wala inisang kaayuhan, nga mahatag sa iya. Kag nakahibalo na ako sang plano niya nga buhaton. Kag si Brando di Arco, hindi maluyag nga magbaligya sang iya foundry shop sa akon amay. Apang si Luke, madamo siya sang nahibalan nga paagi, agod nga mapasugot ini. Apang hindi na ako matingala kung magdaog si Luke.
apang mapaslawan ng akon amay. Hindi ako magpati sina. Hindi buang si Cecily. Hindi siya madala sa matamis nga dila ni Lyok. Oh. Amazing. Sobra ginang pagpanghapin mo sa imo abyan. Excuse me. Natapos ng sonata. Kaduan ko si Cecily. Ginbili lang siya ni Lyok sa pulungkuan. Palapitan ko si Lyok. Nagtukar liwat ang sonata. Relax. Masahod kita. Ano? Relax. Hindi ka maghatag sa bisan jutay nga magsuspiso si Cecily sa ato niya to. Tapuso nato ng sunata ngayon. Ano ang buot mo silingon? Pabay si Cecily. Wala siya sang sala sa imo. Kag wala man ako singin buhat nga malain sa iya. Babasol mo bala ako? Kung nabihag niya ako? May ginabuko ka nga buhaton. Bisan ang utod mo nagsiling nga gamiton mo lang si Cecily. Agod nga makuha ang foundry shop nila. Kag makahibalo sina si Cecily pagkatapos sini. Nagapati ako. Ngayon di magpati si Cecily sa imo. Bisan ano pa ang ihambal mo sa iya. Wala pa ako sang nasugata nga babae nga wala nagapati sa akong ginasiling. Sige. Subong. Nagapati si Cecily sa imo. Apang buhaton ko ang tanan, agod makita niya kung daw ano ka kalain. Ipakita mo nga may pagtamod ka man sa akon. Kag pabayaan ko ra ang abyan mo. Ginaako ko. May buhaton ako para sa iya. Apang ibaylo ko ina sa imo. Ote, anong masiling mo? Ang masiling ko, butigon ka. Kag sino ka nga pwede na lang ibaylo ang isa ka babae sa iban? Malain ka. Kag makita ina ni Cecily kung daw ano ka kalain. Kag hindi ako magpasugot nga ibaylo mo ako sa iban. Mangin ladies maid ako astasan, oh. May ambisyon ako, no? Makaangkon man ako sa madamo nga kwarta. Kag hindi ko inapag ipamakal sa mga lalaki. Bisan magtagduha 5 pa ini. Hindi ako mangin isa ka babae nga i-barter mo na lang sa bisan 5 nga lalaki. Kag bisan ikaw na lang lalaki nabilin sa ibabaw sang duta, hindi ako. Nakaibalo ako nga hinulsulan mo inang ginapang hambal mo. Tandaan mo, ang ginahambal ko nga inisay mo. Ari na ako diri. Nagaulat sa pagpauli sa akong mga amo. Kapag makita ko, masandukot pang parte sa sulod sang balay. Anay ka, makadto ako sa kusina. Mangabay ako sa kok nga makigambal ako kay Jessica. Bisan makadali lang. Kabay pang hindi niya ako pagbalibaran. Kabay pa. Ari na ako sa kusina. Manuktok ako. Oh, yeah. Mayong gabi,
Sino ka? Leo ang ngalan ko. Mahimo bala ako makahambal kay Jessica bisan makadali lang? Jessica? Wala sang Jessica diri. May ara, diri sa nagatrabaho sa kusina. Kami lang diring nagatrabaho sa idalom. Subong lang kami nga gabi nagtrabaho. Kaya ang daan nga mga sulugoon, nagpauli na sa ila balay. Kay didto sila nagselebrate sang Paskwa. Kagang iban nga staff, ato sa kadak-an, nag-attend man sila sa party. Ma'am, mahimo bala ako makasulod bisan makadali lang? Ay, hindi na kinahanglan. Kay wala sang Jessica diri. Ang staff sang balay nga ini, ato sa kadak-an, nag-attend sila sang party. Gani mahimo bala? Makahalin ka na diri ha? Kay may obrahon pa ako. Gintakop na niyang ganhaan. At mga siling sang iloy ni Jessica. Diri sa nag-obra. Kag saga pa siya mapauli. Pero nagpauli na bala siya? Kag nagsulisahay kami? Anika, mabalik ako sa gimbilinan ko sa salakyan. Mabalik ako sa parking lot. Ari na ako. May bangko. Gusto, matungtong ako dire. Kagbalao sa sulod sa balay. Ari, dalong ko ini sa kilid sa balay. Dire ako matungtong. Mataas ini. Kag makita ko ang mga bisita sa sulod. Kag hindi nila ako makita, tugod medyo madulom dire. Masaka na ako sa bangko. Ari na, nakasaka na ako. Kag makita ko ng mga tao sa sulod. Wow! Katahom sang mga puni sa sulod sang balay. Masanag kayo. Kagara, makita ko man nga nagasinaot sila sa kadakan. Si Teresa? Siya ina? Kadagasugilanon sa kay Tony Hart? Para. Maayong nga tao si Tony Hart. Anak siya sa isa ka manggaranon nga tag-iya sang minahan. Kag mapalaro ng babae nga mapangasawan niya. Bangod mabuot ini kag wala sang bisyo. Silok. Nakita ko siya. Kagara. Ginhagad niya si Cecily nga magsaot. Apang nagdungo ini. Kagintudlo niyang iyatiil. Ayhan, masakit ang iyatiil. Silok. Ginhagad niyang isa ka babae. Kagara. Napilitan ini sa pagtindog. Kag nagpatunga sila sa baylihan. Si Ruby sa diin sa ayhan? Kung ari ra siya. Hagaron ko siya nga magsaot diri sa sular. Matanaw ako liwat sa sulod. Silyok. Ara gihapon. Kadagabayli sila gihapon sa babae. Nakita ko nga babae. Nagaduko lang. Sino ba lang babae nga ginsahot ni Lyok? Nakuryos ako sa partner niya. O ato, naguntat ng musika. Kaginbalik na ni Lyok ang partner niya sa plungkuan. Sa tupad ni Cecily. Ano ka? Ginapangilala kong babae ngayon na.
Si Jessica, ina? Si Jessica, gid? Piyungan ko bing mata ko kag mukha tuliwat. Hindi. Si Jessica, gid? Siya ang ginsaot ni Lyok? Kag si Jessica, daw isa nakatunay nga miyembro sang sosyal nga sosyudad. Nano man ako man? No, hindi. Pananawan mo lang ina, Leo boy. Siguro isa lang siya kababae nga kanahong ni Jessica. Apa hindi? Kalain gid. Kalain sa kinabatsak ko. Nasa hindi ako makaginawa. Do hindi ko mabaton ang nakita ko ngayon eh. Nasa hindi ko mabaton. Ready ka na, Dad? Mapauli na kita. Sa diyan na bula ang utod mo. Ato. Ato sila sa bahin nga ato. Nakita ko na siya. Nagasugilanon siya kay Cecily. Ba? May nakita ako sa bintana. Si Leo, ina. Nagatanaw siya sang nagakatabo sa sulod. Apang kalain sang iya dagway. Do sa hindi siya makapati. Nasyak ini. Ani ka bala? Sundon kong iya ginatulok. Si Jessica? Kilala niya si Jessica? Apang sa ano niya ini makilala? Ang isa ka driver? Kagang isa ka babae nga sa high society? Uy, hindi mahimo ini. Hindi mahimo nga magkilalahay sila. Sa ano sila magkilalahay? Si Leo, madugay na nga nagatrabaho sa akon amay. Kag nakita ko siya, sugod sang matubuan ako sang buot. Ano pala ini man? Siguro sang jutay pa si Leo. Ginadala na siya sang iloy niya sa balay ni ini. Kag sang bata pa siya, dira niya nakilala si Jessica. Apang nga ang sa nakibot ang dagway niya? Daw wala siya sa iya pangalibutan? Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Standard Time, 23 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa untupit sa 11 sa bulan sang Enero 2023. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa aton nga pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa iwidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents, sinassign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, mauna kita banwa kag aton pagatutukan ining paglain sang panahon tugas sang low pressure area. Ang pagkategorize sa probinsya sa Negros Occidental sinalum sang yellow rainfall warning. I mean daw orange na kita, no? Orange warning. Ngabot silingon kung ara na sa orange warning mga kabyanan, lapit na sa red. Kag ang butsinganon sini nga ang tanan nga mga LGUs dapat ideklarar na nga wala sang klase, no, sa mga eskwelahan
Ti may pila na ka mga LGU sa nagdeklarar sang no klase sa tanan nga level. Kag ang syudad sa Bacolod nagdeklarar naman pero late na. Adlaw na. Na adlawan. Ang mga estudyante ara na sa eskwelahan, may pila ka mga eskwelahan nga nagapahayag papulion na lang ang kabataan by 1 o'clock. Kay tungod nga gindeklarar na nga wala sang klase. Pero dapat si Dia right after nga gindeklarar sang no classes sa tanan nga level, aberman kun alas 10 or alas 11, papulion ta ng mga kabataan. Ang ulaton nato na 1 o'clock or sa patapuson ginabi ang half day nga klase, kay ang sa pagkamatuod lang dapat kagina panigin papuli ang mga kabataan. Kag dapat kung taniya kung alertong aton nga LGU kag kung temprano pa tani nakapadala sang warning signal ang NDRRMO, National Disaster Risk Reduction and Management Office, or NDRRMC, National Disaster Risk Reduction Management Council. Kung temprano pa pagwa man sang order, no, sang announcement ang kada LGU, kag way na nakakadto kung tali sa eskwelahan ang mga kabataan. Diara na sa eskwelahan, nakasugod na klase, iba no, namang giyan ni nagka-klase, mamilag-pilag malang may eskwela, ang mga kabataan na nagsululod sa eskwelahan subong. Kagina si mga gindeklarar siguro ni Mayor Albi Benitez nga no classes ang syudad sa Bacolod, mga kuan nato ay mga anong oras na to, mga 10 o'clock. O do mga 10 o'clock na blato. Kag na-deklarar. So, ti mga kabataan na sa eskwelahan. So, ang diskresyon ng tanisang diskresyon na sa principal kundi papuloy si Gida or hulaton gid nga matapos ang klase sa pang-aga abi nga klase. Pero ang pinakamaayo gina di research, no, moms, sa mga eskwelahan nga naman ng kabataan na deklara ng wala klase, papulion na lang dayon si Gida. I-inform ang gidikanan kung may mga cellphone number ka mudra nga papulion ng kabataan kay i-ensure nyo nga safety, no, safe ang pagpauli sa mga kabataan. Kaya magdiretso gisla sila tagsa ka mga puluyan. Kung may mga nagasugat, i-inform nga sugato na insigida ang mga kabataan. Kaya kung ginpapuli na ni sugod nga pagkabaton sa declaration of no classes, ginpapuli na ni, siguro by this hour, sa sining nga mga tinion, basi nakaubos na gani pala ulit na ng mga kabataan or ginpamat-amat bala papuli para nga hindi magdinaguso. Kay kung nulaton pa din naton karon ti kagina pa ni kuan nga daan ka late na nga daan sang paghambal sang aton nga chief executive nga wala sang nga klase. Di i-cancelar na lang ana ang klase. Sige, so tutukan naton ni Banwa ang ining paggalain sang nga panahon. Syudad sa Bacolod nagkagpila ka mga LGU sa probinsya sa Negros Occidental nagdeklarar nga wala sang klase sa tanan nga level. Samtang duha ka mga ginasuspitsuhan nga nagpang-hold up kahapon sa Banwa sang La Castellana ang nakaladakpan. Pero suspitsado pa lang ni, no? Nga ginapatihan nga basi amo ni ang kopdanan sa tunay pang-hold up. Kag anay provincial agriculturist magahatag makro siya sa statement kay interview naton, may kantanan sa sining importation, pag-import naton sang onion, red onion ini sibuyas Bombay. Solusyon bala ini sa pagtaas ang presyo sang sining sibuyas Bombay. Ibalo naton karon dugay-dugay, no? Kag sa balita nasyonal, Banwa, 11 ka tawo na nagkalamatay bangod sa epekto sang low pressure area. Way pagani bagyo, low pressure area pa lang, may mga nagkalamatay na kag ang kadamuon naglabuot na sa 11 ka bilog. No, naglabot na sa 11 ka bilog ang nagkalamatay dito niya sa area sang Surigao del Sur. Kag sa balita international, Estados Unidos pagsugura na ang pagtudlo sa mga soldado sa Ukraine sa paggamit sang patriotic missile. Bukod Patriot missile. Kag tiyamo ni, no, ang aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton nga pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Magabalik kita Banwa, pagkalikad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini. Ito na pagpangalagad diri sa platuntunan na Bumbuhanay Soto, 36 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Now ginadugay-dugay mag-connect kita sa Provincial Disaster Management Program Division upon sa kay Dr. Seafard Gerhard Kailian. Kay ibalo natin kung ano ang status mo, anong pinaka-latest monitoring base sa satellite o kung sa satellite image. Sabi nga gina-feed karon sa Pag-asa sa aton nga Provincial Disaster Management Program Division. Kay ibalo natin kung bala magalala pagid ang pag-inulan sa sining adlaw. Paligunan ko na yun sa newsroom nga basi may ma-forward diri ang tanan-tanan nga mga listahan no sang o tanan-tanan nga mga LGU nga nagdeklarar sa nga no classes. Kay may kag ang pinaka-latest tabi mako kita karon dugay-dugay sa newsroom sa ang report may kantanan sa kun ano pagid nga mga LGU nagdugang sa nga deklarasyon nga wala na sa nga klase. Kay hindi lamang ang siyudad sa Bacolod na deklarar temprano pa kag inang iban nga mga LGU sa probinsya sa Negros Occidental nagdeklarar na nga wala sa nga klase. Sa aton nga mga LGU dapat kuan gid ning basta mag-amo ni gani nga may mga low pressure area kag gabi pa lang sige na binubuos ang ulan. Dapat nga alerto kita iya magdeklarar sa wala klase kay kung magdeklarar kita lang alang na nga nagaklase na pag-abi subong, may mga kabataan nga na palagyapon sa eskwelahan, kaya karoon pa sila papulion. May mga eskwelahan pa yung 1 o'clock pa yung mapapuli sila kabataan. Di ba siyang 1 o'clock nagtila ng ulan na. Ang rason man na nga ikansilar ang klase, kay siyang bilog nga aga, nagainulan mo, delikado sa mga kabataan la, sa pagpuli nga, delikado sa kabataan, nga aras eskwelahan, samtang nagabubo, madamol nga ulan, magpuli sila ba sinagabinaha na itong lugar ng ilang pagapulian. Di kung karon tani papulion, maghulahapon-hapon pa, magalauna. Basi pagkalauna, nagsiga na bla si Haring Adlaw. Kag sa aton man mga ginikanan, kabalo man ta mag-assess. Di ba, pwede gabi pa lang, ibalaan ta na nga daw kalaing isang panahon na. Pagkakagahon, pagliin mo sa kalangitan, baw. Grabe ang galom, gaitom. Way gini tsansa nga maghulaw. Di magamuna gani nga daw may panagupnop na kamo. Although nga wala pa naka-text sa inyo ang inyong mga textmate, ang inyong textmate nga hindi RRMC. Naga-warning na nga, hindi na yung cellphone, makibot ka mo. May ara na yasang warning ang hindi RRMC. Sabtang wala pa, i-assist niya, baskog ang ulan, kalaingid sa Jimpo. Hindi talang anay pagpa-eskulan si Tuto kag si Inday hindi lang anay mag-eskwela, mga kabataan, kay kabaskog sang ulan. Okay, kung wala sang kabataan sa eskwela, ano pang pa-problemahon, abi karon sa mga LGU, kay pag deklarar wala klase, deklarar wala klase, wala naman nga daan kabataan mo. Ang isa ka adlaw nga, hindi makakanto sa eskwela ang kabataan naton, ano ginabi nga kinaalam ang madula sa iyang utok man. Kag sagad na ganyan, pressure ang utok sang kabataan nga, birahan sang pag-edukar da, kapag tudlo da, kapag
abot niya sa lain naman niya nga antas ang iyang edukasyon, dula man to ngin. Ha? Irisgo naton niya ang seguridad, ang safety sang nga kabataan ta tungod lang kay gusto naton nga mangin maalam sila. Di madala ta na sa makasalbar na sa aton kabataan ang iyang tinunan sa eskwelahan sa sulod sa Tagure. Kung nagkalari malasot ng mga dalan to nagbinaha to. Amo na nga ang ining obligasyon hindi lang iya sa LGU. Pati man sa ginikanan pagkaibalo naton yang nagabunok ang ulan nga sagad pa yan naton pilit kabataan nga mag-eskwela. Kapag abot to sa eskwelahan na 4 man lang sila kabilog sa classroom, 5, 6, 7. Kaya damo magyapon nag-alabsent kundi i-assist na lang, hindi na lang pagpa-eskwelahon. Kaya kung saligan tiyang LGU, by the book niyang LGU, hindi niya magpagwa sang iyang order sang cancellation sang klase kung wala pa sang balasihan. Bisan nagabunok pang ulan kung ang NDRRMC wala man magsiling nga arata sa orange warning or red warning, red rainfall or orange, kay ang duwa man lang na mo. Kung wala pa sang deklarasyon, hindi na yung magpagawa sang desisyon, hindi na magpagawa sang order ang LGU. Otherwise, kasi mabiltadahan ng LGU na nagmatu-mato nga wala yasang way manggali sang pronouncement ang NDRRMC. Tika ang NDRRMC nagpagawa sang iyang warning. Daw mga ano tong oras man, alas 8:30 guro to, no? Ano oras na ninyo na baton? I-chikon ko bisa ko ng cellphone. May arim na di mo. Textmate ko man ang NDRRMC mo. No? Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Okay. Nadula. Nadula ang text ng NDRRMC yaw. Why na di? Gakapanas guro ay. No? Gakapanas. Kay para naman magsulod naman ang dason latest naman. Nagpagwa kagina alas 9 na to guro. Di pagpagwa sang warning alas 9 nagdesisyon ang LGU, ang pinaka chief executive. Kapin pa siguro nga basi naburawan man kay basi nag-attend man guro sa kun anong sang gabi, basi gabi naman nakatulog. Di kundi adlaw naman kay nakabasa siguro sang warning sang NDRRMC. Di kundi adlaw. Ay oo. Di ko natuntay ang aton nga mga LGU ang mag-deklarar. Kaya definitely makadeklarar yun ako na sige damol ulan. Galing kaya ulat atrasado lang. Unahan ta na lang ang maginikanan. Abansi na lang aton niya nga paminsaron siya. Abansi ang amon niya nga thinking . Abansi kami mag-isip. Siya hindi na naman pa pa-eskwelahan kabataan . Total karon kung natulog sa eskwelahan, madeklarar na yapon ang LGU nga wala sang klase. Kaya isa mo na nga sige-sige bubos ang ulan. At sa sige mo ulan, madeklarar gini nga no classes kaya ang NDRRMC madeklarar gini sang orange or red rainfall warning mo. 43 minutos sa kaligid sa tang ng alas 11 daw alang-alang si Dr. Kailian. No, tawagin na lang sa Abibaw Abumbukim sa telepono kay base alang-alang ang signal sa internet para sa aton nga Zoom interview. Kay mayo gina nga may ara kita sang update gikan sa Provincial Disaster Management Program Division sa bahin sa siling may meeting pa siya. Okay, may meeting pa with Governor Bong Lacson kay dapat ang gobernador on top of the situation basta mag-amo sila sako man ang meeting sa gobernador kay para nga makahatag man siya sang desisyon may man nga meetingan, no? Kay kung hindi mo pang mitingan, hindi pang istoryahan paano maka-come up sang desisyon ng isa ka chief executive kung maghumaom lang kita. Sige, kuhaan ko na balikan tang abi anay si Bumbo Cherry Grace Santillan, no? Tanaw natin kung anong sitwasyon karon sa mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod. Kag dugay-dugay balikan man nato si Bumbuan sa iyang interview sa kay Dr. Ann Pornan, ang head sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kay may araman sang monitoring ang siyudad sa Bacolod. Daw separate man nga monitoring sa monitoring man sa probinsya. So unaw naton ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan sa patrol para nga may baluan naton kung ano ang sitwasyon as of this moment
No? Real time. Iga-report sa nga patrol ang sitwasyon sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Samtang nagasigi-sigi gyapon ang pagbubo sang ulan. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa aton nga pagpangalagad sa gyapon banwa nagatutok kita sa sining paglain sang panahon tugas sang low pressure area kag tuga ini sang shear line nga wala labot nga nagabubo ang ulan nagadapya pagid ang mabugnaw nga hangin nga gikan sa Siberia. Sa Facebook kag sa mga group chat may nagaginawa man mga kabayanan nga mga information nablang kung isa kadamo gini mga information nga nablang pampakulba sa tawo nga nagasiling nga buwas at 5 AM magasugod ang ining phenomenon mga kabayanan ining layo ko sang distansya sang kalibutan kay sa adlaw no nga mo nang ginatawag nga apilyon no by tomorrow kuno may amo sina nga phenomenon tubtob ini sa bulan sa Agosto kag tungod nga ang kalibutan layo ang distansya sa adlaw makatuga ini sang pagbugnaw pagin sang aton nga temperatura kag magatuga sa mga pagbalatian bla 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 kag iban pa no ang ending daw pagpamahog bla sa katawhanaw pero ang Weather Bureau mga kabayan sa US kag sa dinhi nag-originate ni daw dito niya nag-originate lang ning report sa Indonesia mo gid panginwala ini siya ining paglayo sang distansya sa kalibutan kay sa adlaw every year katabo na no ang apilyon kag anong isa pag sila diri rutinary na siya mga kabyanan ang ining nagakatabo nga apilyon kag isa pa gina nga term nga kung may ara sang paglayo sang distansya sa kalibutan sa adlaw may ara pa gina isa ka term man nga nagalapit naman ang kalibutan sa distansya sa adlaw every year ka katabo na ya kag way na sang epekto nga magsiling nga kulbaan na kita kay amo ni magtuga ini sa mga pagbalatian kag iban pa madamo sa iban pa kag hambal pa to sa gina-forward dia sa mga group chat nga mga messages nga by tomorrow sa nagligat to nga semana amo man na by tomorrow sang sanon na nga tomorrow ang bot mismo sing ganon nga tomorrow kay ang paglayo sang distansya sa kalibutan suno sa Weather Bureau ang paglayo sang distansya sa kalibutan kag adlaw matabo na sa July 6 pa. Sa July 6 pa ti anong tomorrow na kinatumod nyo? Sano na nga tomorrow? Bo kadamo gid sa mga misinformation basta sa sa Facebook no, social media. Kung dali kita magpati, kulbaan man kita dayon. Kay damo man dayon sa may mag-share nga mo ni bla bla bla. Kalibutan magunaw na. Sige, ara na sa biya kalinya ang patrol Bombo Cherry Grace Santillan, Bombo Ching, please come in. Yes, Bombo Dante, live kita diri subong no sa Badalan sa nga downtown area padulong sa Libertad Market. Kung pagka-checkeron man naton Bombo Dan ang Bacolod City National High School. Kung kamusta bala no, kung mayara bala na nga mga estudyante nga naga-amat-amat na padulong o kon papuli sa ilang mga tagsa-tagsa sakit ubang madana sa karon nag-eksperyahan siya ang pagbuo man sa manifest ulan ilabi na gila diri sa syudad sang Bacolod. So mayara na kita diri may nakitaan sa may taytong bambadan nga mayara na sa mga estudyante tagsa-tagsa ka mga eskwelahan bambadan kag sa mga traditional jeepney bambadan makita naton mayara naman sila sa mga pasahero nga estudyante syempre kaya ang half day subukol wala nagdeklarar na nga wala na eskwela akong klase ang kindergarten tub sa may high school. So kumbaga mo na nga napahuli na ini mga estudyante wala so far wala gid sila pag-untat ang pagulan halin kaginas ang aga bombodanti amo na bombodan. So sa mga nagyan mo nga may eskwelahan na zero na sa mga estudyante. Bombodan?
Sa mga naagyan mo nga mga eskwelahan, wala na sa estudyante ka makita? May ara, pag bomba Pilang lang kabilog? mga damo naman ba na mga 50 naguro ka mga estudyante nga amat-amat man pauli sa ilang mga puluyan kag makita naton nga yara na sagwa sang ilang mga tagsa-tagsa ka mga Sa din nga eskwelahan mga eskwelahan sa elementary? Babadan? Sa din nga mga eskwelahan Babadan nakita nato ng iya ka Negros Occidental High School kag iya ka Rizal Elementary School babadan nga may makita nga mga estudyante nga amat-amat pauli kag araman nang sa Taytong babadan ti ara naman mga estudyante nga amat-amat pauli. Ati base nakita mo mga pila na mga nagkilabili na base ang ang iban pagito ya base nakapuli na una? Yes, may possibility bambada nga nakapauli na yauna ang iban nga mga estudyante ilabi na gid bala nga kay kagina daw naghulaw-ulaw ang ulan ti ang iban niya mayara gid dira nga nagapuli wa gid ang oportunidad nga nagsinay ang ulan ti ang iban bambada makita diri nato ng mga estudyante ginpang sugat na lang sa ilang mga ginikanan gaangkas na lang sa motorsiklo bambadan ti ari makita diri nato ginasundan diri nato na ilang posibilidad ilang ni guro nga amay ginitigang kas diri sila duwa ka bilog sila nga estudyante daw mga elementary student pa lamang ini bambadante ginasugat ini sila sang ilang ginikanan man bambadan para makapauli na sila sang ilang mga tagsa-tagsa kapuluyan. Amo gani na ti amo na silingko nga kontemprano panitani na desisyonan kag ang mga ginikanan man way na lang nagpakanto sa kabataan nila sa eskwelahan ti kundi way na sang huol pa nga sugaton or hulat pa kita sa amuning oras kag dismiss pa puli mga kabataan na ulanan pa gigani mga kabataan kung hindi siya marimalaso sa baha basi marimalaso sa trangkaso. Yes, sa sakto ged bombo dante amo na bala ang mga estudyante nga wala dala mga payong o konkalo ti ara pa lang sila pahigad man sa dalan para man makapasilong sila bombo dan kay ka delikado ged ang isulayon ni nila ang ulan ti ang mga estudyante dira nga sulay bala sa ulan ti pag-abot sa ilang puluyan ti siguraduhan gid nila bambadan nga mamadlaw gid sila kay utlay na nga masakit especially subo nga balik na daan sa eskwela kasi bambadan ti makita diri naton nga may yara na gid mga estudyante nga nagalakat ti sila ya may mga payong ni sila ya dala bambadan ginpili ni nila maglakat-lakat guro na pauli sa ilang puluyan nari man bambadan nga mga nagasulay may nagasulay diri sa ulan ti andre ang iban naga-share sang ilang mga payong kaya mo ning mga estudyante naman niya bambadan sang Bacolod City National High School. May nagaginawa naman sa City High ng mga estudyante? So bambadan diri sa Libertad ti mayroon na kita mga nagasugatan. Estudyante nga nagapauli na sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga puluyan kag diri nga area bambadan pertigid. May balaan mo man ako anong eskwelahan base sa ginasuksok nga uniform. Yes, bambadan base sa ilang mga uniform kag IDs man bambadan nga mayara sa pangalan kung ano sila nga estudyante kung diyan sila naga-eskwela bambadan. Okay. Yes, bambadan natin diri sa Libertad Extension nga dalan ti pertigid kabugat sa nga traffic siyempre ulan daan bambadan kag ang gasulay man siyempre ang mga traffic enforcer kay para man nga magmando sa lakat sa trapiko sa adalanon diri sa siyudad sa Bacolod especially diri nga area bambadan kay siyempre traffic ini kay damo may nagabiyahe nga mga public utility jeepney kay siyempre tigpuli sa mga estudyante kag mga nagahinga daw pauli kay para hindi na maabtan pa sang pagbundak sang mabaskog nga ulan bambadan. Okay, sige. So bambadan natin diri makitaan naton diri nga nagaamat-amat na gid pauli aton mga estudyante kag mayara man nga ilong samtang nagahulat sang ilang masakyan kaya kaiwat gid subong sa mga nagabiyahe nga salakyan kag may malabay man tud nga salakyan pero puno yabang badan ti checkeron ang pagagi naton kun paglibot-libot man naton diri sa siyudad ng Bacolod ang nakitaan lang naton nga pagbaha yara sa may barangay 4 nga area bambadan. Ang kalangitan subong nakalili ka kung madulom gyapon nga may tendency nga hasta gid magapon ing pagbubuo sang ulan. So bambadan ang kalangitan subong mayara gid sa gihapon sang pagnipis
ako na nipis nga paggulugal ti may posibilidad gidjabang bodan nga hasta gini sa hapon ang pagbuo-buo sang ulan kay daw wala gid bala untat man bodan kag pila naman ni ikaduwa na ni nga semana sang pagbuo-buo sang ulan pero subong gidya nga adlaw sa Miyerkules ang daw na experiencean gid sa tanan ang pagbulubaskog sang pagbuo-buo sang ulan unlike liga dyan daw pulo panalit gilang babadan nga wala sang pag-untat. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Cheng. Balikan talang kada karon dugay-dugay. Yes, mamadaan ang live diri subong sa Dalanon sang Libertad Extension. Ini si Bumbo Cherry Grace Atilian para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santilian. Bumbo Cheng. 5 minutos na nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Para sa ihibalo sang tanan, lawagon naton ang mga LGUs nga nagdeklarar nga wala sang klase. No, sa ilang all levels ini. May ara man nga elementary kag high school lang, ang college kuno waterproof. That's why nga may sila madala. Listahan sa mga LGUs nga nag-suspend sang klase. As of 11:30 a.m., Bacolod City, elementary kag high school, suspendido ang klase. San Carlos City, all levels, suspendido. Manapla, all levels man. Silay City, all levels. Cadiz City, elementary kag high school. Sagay City, elementary kag high school. La Carlota City, all levels. Valladolid, all levels. Don Salvador, Benedicto, all levels. Victoria City, all levels. Himamaylan City, all levels. Isabela, all levels man. Kag EB Magaluna, all levels. Pontevedra, Escalante City, Murcia, Binalbagan, Kawayan, Hinigaran. Kag may nagadugang pagid subong ang Bago City, no? Bago City nagdeklarar man nga wala sang klase. Kag iban pagid siguro basi dugay-dugay madeklarar man sang suspension of classes. No, sa liwat amo ni ang mga lugar nga may mga suspension of classes Bacolod City, San Carlos City, Manapla, Silay City, Cadiz City, Sagay City, La Carlota City, Valladolid, Don Salvador, Benedicto, Victoria City, Mamaylan City, Isabela, Ibi Magaluna, Pontevedra, Escalante City, Murcia, Binalbagan, Kawayan, kag Hinigaran, kag Bago City. 3 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12 sa mga kauturan naton nga sa kaumahan nga may mga suba nga talabukon hindi magpasimpalad sa pagtabok kay kadamo na nagpasimpalad nga narimalaso. Kung nagtaas ang tubig sang suba, nag-alawas sa inyong overflow, hindi na magpasimpalad pa nga maglatay sa inyo dra nga overflow. Kay ang inyo paglatay sa overflow nga nagabaha basi amo nang makarimalaso. Kulatan nyo, hindi man kamuda maano, siguro kung maghulat kamuda sa pihak ka pangpang, antes ka mo magtabok, or maghulat ka mo ang mag-subside ang tubig, kag magtabok ka mo sa suba nga talabukan nyo. May na nga magpaniguro, kag magdalagid sang kaputi, kag payong, kag sa mga kauman nga nagalakat-lakat sa mga danaw, suksukid sang butas. Ang mga importante nga may butas kay basi hindi ka mo marimalaso sa baha kag pagka-aksidente pagkadalinas or magkalaanod ka mo da. Basi dala naman ka mo iguon sang leptospirosis. Kag kung maigo mo sa leptospirosis, di mo na 24 hours lang basi hindi na ka mo malabutan na 48 hours. Gani nga halong gid sa tanan na mag-amuni nga maulanon ang panahon. So, karon dugay-dugay banwa, balikan ko si Bumbuan Sindol Sorilla pagkatapos sang Bumbu News Center, kay hibaluon naton kung ano naman ang preparasyon sang city
Disaster Risk Reduction and Management Office, idalom ni Dr. Ann Pornan, kay kung ano ang pinaka mga ginahimo karon sa aton nga syudad. May mga dalanon nga nagabinaha pero way mga nagadugay, way man nagalawig pagkadugay-dugay, naga-subside man ini banwa. Sige. So, amo na no ang aton nga ginatutukan subong ang ining paglain sa panahon. Ang probinsya sa Negros Occidental santo sa meeting nga ginpatigayon bagulang natapos ang meeting nanday Governor Lacson kag subong sang NDRRMO o kon sang Provincial Disaster Management Program Division paidalom na sa blue alert level ang mga disaster council sa bugos nga probinsya banwa. As of 12 noon, may 22 na ka mga banwa kag syudad nagdeklarar sang cancellation of classes. Okay, hibalo nato na karon dugay-dugay kay ang ginlawag naton nga may suspension of classes magulang daw pila pa lang to tanan na 19. As of 12 noon, ang naglabot na sa 22, no? 22 ka mga LGUs ang nagdeklarar sang suspension of classes. So sa ato nga pagbalik, mangin kaupo na nato ng Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Stand by! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 11, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, Keep One Defense Team intact. Panawagan po ni Secretary Carlito Galvez sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Nilinaw na walang issues sa pagpalit po ng lideratos sa Department of National Defense. Bangko Sentral ng Pilipinas nakapagtala ng $923 million o 51.19 billion foreign direct investment net inflow. Itong mga general at colonels na nakapagsumiti na ng courtesy resignation sa ilalim daw sa lifestyle check ayan sa Philippine National Police. Ang mahigit 2,000 persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison sasalang sa voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections ayon yan sa Commission on Elections. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagtubili umanong aprubahan ang pagpapalawig ng state of calamity na may kaugnayan pa rin sa coronavirus disease 2019 ayon sa Department of Health. Ilang mga bayan sa Eastern Visayas lubog pa rin sa baha habang ang bangkay ng isang babae nakita sa dalampasigan ng Eastern Samar. Sa ating pong sports, balita ang Philadelphia 76ers na itala ang kanilang ika-25 panalo matapos ipahiya ang kopera naman ng Detroit Pistons. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakapagtala po ang Pilipinas ng kabuuang $923 million katumbas ng 51.19 billion pesos sa foreign direct investment o FDI net inflows noong buwan ng Oktubre. Ayon po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sa isang pahayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang kabuuang bilang ng October, itong buwan ng Oktubre ay 6.3% na mas mataas kaysa naman sa 600 or 868 million na net inflow noong October 2021.
Dagdag dito, sa kabila ng pandaigdigang problema sa ekonomiya, tumaas ang mga net inflows ng foreign direct investments dahil pa rin sa pagtaas ng pamumuhunan ng mga hindi residentes sa mga utang at equity capital ng kanilang mga local affiliates. Sa mga tuntunin ng pinagmulan po ng bansa, ang mga equity capital placement ay karamihang nagmula sa Japan, United States, maging sa Singapore. Dagdag po ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pamumuhunan mula sa mga bansang ito ay karamihan na mula sa mga sektor ng financial at insurance, maging ang manufacturing at real estate. Gayunpaman, sa pinagsama-samang batayan, ang mga net inflow ng foreign direct investment ng Pilipinas ay bumaba sa 8.3% o nasa 7.6 billion US dollars sa panahon ng Enero hanggang Oktubre noong nakaraang taon, kumpara sa 8.3 billion US dollars naman sa parehong panahon noong taong 2021. Samantala, Keep One Defense Team intact, panawagan ni Secretary Carlito Galvez sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines at nilinaw na walang issue sa pagpapalit ng liderato sa Department of National Defense, habang si Pangulong Marcos mataas ang respeto kay dating Senior Undersecretary Jose Faustino. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Nagkausap na sina dating Department of National Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. at newly designated Defense Secretary Carlito Galvez para sa isang smooth transition. Nilinaw ni Galvez na walang issue sa pagpalit ng liderato sa kagawaran. Ayon sa kalihim, mataas ang respeto ng Pangulong Bongbong Marcos sa dating officer in charge. Sa katunayan, sumailalim na rin sa transition process matapos inatasan ni Galvez ang lahat ng miyembro ng Executive Committee ng Department of National Defense at mga pinuno ng bureaus nito na manatili sa kanilang posisyon. Ito ang kautusan ng kalihim sa isinagawang transition briefing kahapon, January 10, 2023. Inilatag naman ng Defense Department kahapon ang 10-point agenda ng ahensya na sinimula ni dating Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Binigyang diin naman ni Secretary Galvez ang kahalagahan ng mataas na moral ng mga empleyado sa kagawaran at profesionalismo sa Armed Forces of the Philippines sa pagpapanatili ng tiwala at kumpiyansa ng mamamayang Pilipino. Bago pa dumating sa Camp Aguinaldo, ang Secretary of National Defense Designate ay nakipagpulong muna ito sa isang pribado kay General Faustino. Nagsagawa muna ng briefing si Faustino kay Galvez sa iba't ibang nagawa ng kagawaran kasama ang kanyang mga naging rekomendasyon, matiyak ang pagpapatuloy ng mga programa sa kagawaran. Ginanap naman kanina ang Armed Forces of the Philippines Department of National Defense New Year's Call na susundan ng Command Conference na pangungunahan ni Secretary Galvez at newly designated Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino. Ang pagbitiw sa pwesto ni Faustino ay itinuturang panibagong shake-up sa security sector. Sa irrevocable resignation ng dating kalihim, kanyang sinabi na wala siyang alam sa pagtalaga kay General Centino kapalit ni Lieutenant General Bartolome Bacaro. Subalit ayon sa Malacanang, alam ni Faustino ang nasabing pagpapalitan ng pwesto. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Carlito Galvez. Wala naman, actually, I'm trying to prove pa yung assess kung ano yung natin. Alam niyo naman yung armed forces, very, very professional. Basta nang-decide ng presidente, susunod yan. And I was heading some parang exit briefings with Jeff Faustino. And the president has high regard to he's a principled man. I really appreciated very much yung very determined officer like na ginawa ni Jeff Faustino. Very high regards to him. Ang pahayag ni Secretary Carlito Galvez bago pa man siya sumalang kahapon sa isang briefing sa Campo Aguinaldo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Duncan BTN?
As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss Step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin'! Inihayag ng Philippine National Police na sasailalim sa lifestyle check ang mga general at colonel ng pulisya na nagsumiti na po ng kanilang courtesy resignation. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., ang lifestyle check ay bahagi ng pagsisikap ng 5-man committee na magsusuri sa courtesy resignation at magre-rekomenda kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa pinakahuling bilang, mahigit 500 na po itong matataas na opisyal ng pulisya ang nagsumite na ng kanilang courtesy resignation. Ngunit hindi malinaw kung kabilang dito ang 10 na iniulat na sangkot pa rin sa illegal drug trade. Samantala, ayon naman sa Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, mas mabuting kasuhan na lang ang mga opisyal na sangkot sa illegal drug trade dahil maaring mauuwi sa demoralisasyon sa Philippine National Police ang paghingi ng courtesy resignation ng lahat ng matataas na opisyal. Kaugnay niyan, wala pa umanong komento ang Philippine National Police at Department of Interior and Local Government o DILG sa pahayag ng Volunteers Against Crime and Corruption. Una rito, si Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos ang umapela sa mga generals at full-fledged colonels na isumite ang kanilang courtesy resignation bilang bahagi ng pagsisikap na alisin sa persa ng pulisya ang mga nasasangkot na sa illegal drug trade. Sa iba pang mga balita, mahigit 2,000 na persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison sasalang sa voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Marlene Padierno. Bombo Gerald, Bombo Alaysa, hanggang sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang inilunsad na simultaneous voters registration dito sa New Bilibid Prison sa bahagi ng lungsod ng Muntinlupa para sa mga persons deprived of liberty dito. Layunin nito na mabigyan ng pantay na karapatan sa pagboto ang bawat isa, maging ang mga bilanggong kasalukuyan nakadetina ngayon sa iba't ibang mga jail facilities sa bansa. Ayon kay Commission on Elections Chairman Attorney George Erwin Garcia, dito sa New Bilibid Prison ay aabot sa 2,084 ang kabuang bilang ng mga bilanggong makikiisa sa naturang voters registration. Ngunit nilinaw niya na ito ay hindi sapilitan at tanging mga persons deprived of liberty na wala pang final conviction o judgment ang kanilang pinahihintulutan na makapagparehistro para makaboto. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio. Mabigyan nyo ng pagkakataon na ma-exercise ng isang kababayan natin ang kanyang karapatan na makapagparehistro, isang accomplishment na po sa COMELEC. Lalo pat ang pinag-uusapan natin, yung mga kababayan natin tinatawag natin persons deprived of liberty. Na sana nga, dahil sa ang tingin sa kanila ng iba sa ating lipunan ay kinamumuhian o minsan ay iniiwasan, dapat natin tatandaan, lalong-lalo na mga persons deprived of liberty, wala pa po kasi silang final decision. At dahil wala pa silang final decision, isa lang ang ibig sabihin, hindi pa sila sa mata ng ating batas, hindi pa sila guilty. And therefore, may karapatan pa sila na naaayon sa ating saligang batas. Actually, ito ay satellite registration. Ang sabi nga natin, pwedeng itong buong maghapon ay magpaparehistro tayo dito. At the same time, pwede itong maulit sa mga susunod na araw in coordination sa ating pong Bureau of Corrections. Sa tandaan po natin na siyempre may security involved kasi na preparation. May mga nakausap po kanina, medyo kilalang personalidad. Sila siyempre ay mga bumoboto na dati. At dahil sila ay unfortunately ay nakakulong, maaaring hindi sila nakaboto. Kaya naman, may posibilidad na itong mga nakapila sa kasalukuyan dito po sa Muntinlupa, sa Bilibid Prison, ay hindi yung magpaparegister sa new voter. May posibilidad po na madami dyan ay magpapareactivate ng kanilang registration. O kung hindi naman, kung hindi pa nadi-deactivate ang kanilang registration, ang iba dyan ay magpapatransfer ng kanilang registration. Yan ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio. Bombo.
Bomba Mars? Oo, kasi yung target nilang nasa 1.5 million hanggang 2 million daw na magre-rehistro na sa 400,000 nung isang araw. Paano yan? Anong diskarte ng COMELEC dito? Hindi pa palawigin na yung voter registration? Ano yung kanilang diskarte dito, Bomba Mars? Actually, Bomba Gerald, tuloy-tuloy yung kanilang isinasagawang kampanya o information drive pahinggil nga dito sa voters registration ng Commission on Elections para sa darating na botohan sa Sangguniang Kabataan at barangay elections. Pero ang sinasabi nila ay ito nga, patuloy yung kanilang ipinapahayag na mga pagpapakalat na impormasyon na may mga iba't ibang mga sites naman na yung tatawag na register anywhere na sinasabi ng Commission on Elections kung saan pwede na mas madaling ma-access ng mga kabayan natin yung mga lugar kung saan sila pwede magparehistro. Kaugnay niyan, magkakaroon din ng iba pang mga paglibot itong mga pamunuan ng Commission on Elections sa mga malalayo pang lugar, Bombo Gerald, kung saan nga sila makikipag-ugnayan doon sa mga kabayan natin na medyo malayo-layo sa Kabiasnan, Bombo Gerald. Yan lang ba yung sa New Bilibid Prison lang ba, Bombo Mars, yung pagsasagawa ng voter registration? Sa ibang pasilidad, Bombo Mars, isasagawa rin ba ng COMELEC itong voter registration? Yes, Bombo Gerald. Actually, sabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, kabilang na nga dito sa mga iba pang jail facilities na magasagawa ng voters registration. Sinimulan na rin ito ngayon yung Vulnerable Sectors Office at Leyte Regional Prison sa Abuyog, Leyte, Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, Correctional Institution for Women sa Panabo, Davao, Zamboanga Prison and Penal Farm, Davao Prison and Penal Farm, Iwahig Prison and Penal Farm, at ngayon din sa Sablayan Prison and Penal Farm sa Occidental Mindoro. May kasalukuyan na rin ongoing yung voters registration para sa makabayan nating persons deprived of liberty. Itong kanilang voters registration ay magtatagal hanggang Enero at 31 ng taong kasalukuyan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Hinimok naman po ng World Health Organization na dapat isaalang-alang ng mga bansa ang pagrekomenda pa rin magsuot ng face mask sa mga pasahero sa mga long haul na flight dahil sa mabilis na pagkalat ng panibagong Omicron sa variant ng coronavirus disease 2019, lalong-lalo na po sa United States. Sa isang pahayag ng World Health Organization, sa Europe, ang XBB.1.5 sa variant ay nakitang mabilis na lumalaking bilang ng kaso ng COVID-19. Dapat payuhan ang mga pasahero daw na magsuot ng mask sa mga lugar na may mataas na peligro. Tulad na lamang po ng long haul na flight ayon sa Senior Emergency Officer ng nasabing organisasyon, partikular na sa Europe. Ang XBB.5 or 0.1.5 ay ang pinakamabilis kumalat na sub-variant ng Omicron na nakita sa ngayon. Umaabot po yan sa 27.6% ng mga kaso ng COVID-19 sa United States para sa linggong natapos po noong Enero 7. Sa ngayon, mahigpit na nagpaalala po ang World Health Organization na panatilihin pa rin ang pag-iingat kaugnay ng nakamamatay na virus na kumakalat saan mang sulok ng ating mundo. Sa iba pang mga balita, si Pangulong Marcos nag-aatubali umanong aprubahan ang pagpapalawig ng state of calamity na may kaugnayan sa COVID-19 ayon yan sa Department of Health. May nakalap na impormasyon si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Eliza, inihayag ng Department of Health sa pangunguna ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na nag-aatubiling aprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig ng state of calamity na may kaugnayan pa rin yan sa COVID-19. Sa press briefing ayon sa kalihim noong nakarang taon pa ay nagsumiti na ang ahensya ng isang memorandum kaugnay sa extension ng state of calamity, ngunit nag-aalangan ng Pangulo na palawigin pa ito. Dagdag pa ni Vergere na ang pag-alis sa puntong ito ng state of calamity ay pagsasagawa ng panibagong response sa kung ano ang kasalukuyang hakbang na ginagawa ng ahensya. Ang COVID-19 vaccination program anya ay nakaangkla sa state of calamity provision of the law, kaya kapag nawala ito ay mahihirapan ang kagawaran na magpatupad ng vaccination drive. Bukod dito, maapektuhan din ito ang emergency hiring at allowance ng mga medical frontliners. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere.
So for that state of calamity extension, we have already submitted our memo for the President before December 31 last year. And accordingly, mukhang hindi pa nadedesisyonan, but he has verbalized in one of his media outings that he is quite hesitant to extend the state of calamity. So having that, syempre, kami naman, we're planning for other options. And katulad nga ng sabi natin, in terms of our vaccination program, we can still continue on with our vaccination program because of this 1-year validity na binibigay dun sa mga under EUA based on the law that we have right now dun sa RA 1155. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Una rito, Bombo Gerald, Bombo Eliza, ang bansa ay naka-heightened alert kasunod ng kamakailang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa China na kung saan ay kailangan paigtingin ng Pilipinas ang pagsubaybay at pagpapatupad ng mga border control protocol para sa mga papasok na individual, lalo na mula sa China sa lahat ng mga port of entry. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kaugnay ng balitang yan, nakapagtala ang Department of Health o DOH ng 332 pang karagdagang COVID-19 infections na nasa kasalukuyang 11,856 na. Batay sa COVID-19 tracker ng Department of Health, ang mga bagong impeksyon na ito ay naglagay sa COVID-19 caseload sa mahigit 4 milyon sa buong bansa na may 3.9 milyon naman na nakarecover na at 65,598 na nasawi. Ang mga bagong kaso na ito ay may mas mababa kaysa sa 447 average na impeksyon na naitala noong nakaraang linggo, Enero 2 hanggang Enero 8. Dagdag pa dito, nangunguna pa rin ang Metro Manila sa listahan ng mga rehiyon na may pinakamaraming kaso sa nakalipas na 2 linggo na may 2,092 na kaso, sinundan ng Calabarzon na may 1,035 at Central Luzon na may 516 cases. Samantala, may kabuang 10,966 na COVID test ang isinagawa noong Lunes na magpapakita sa bilang ng mga kaso na nairehistro ngayong araw. Nauna nang binilaan ng Department of Health ang publiko na maaaring umabot sa humigit kumulang 700 ang mga kaso sa araw-araw sa darating na Pebrero 15 kung saan patuloy na babawasan ang minimum public health standards o kapag mas maraming variant ng COVID-19 ang pumasok sa ating bansa. Ng bayan sa Eastern Visayas, sa lubog pa rin sa baha ang bangkay ng isang babae. Nakita naman sa dalampasigan ng Eastern Samar. May report ang Bombo Radio Tacloban. Lubog pa rin sa baha ang ilang mga bayan sa iba't ibang probinsya sa Eastern Visayas dahil sa walang humpay na pagbuhos ng ulan dulot ng shear line at low pressure area o LPA. Suspendido pa rin ngayong araw ang mga klase ng mga estudyante pero balik trabaho naman ang mga nagtatrabaho sa mga pampublikong opisina sa iba't ibang bayan dito sa rehiyon. Sa bahagi ng probinsya ng Leyte ay aabot na sa mahigit 13,000 mga individual ang apektado ng mga pagbaha. Sa bayan ng San Miguel, Leyte ay nagpatupad na ng forced evacuation sa mga residenteng nakatira sa mga flood-prone areas. Narito ang bahagi ng pagkipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay San Miguel Leyte Mayor Norman Sabdawa. At sa ngayon din po marami yung mga evacuees natin na nasa evacuation centers natin, both in the barangay at saka in the municipality. Kaya ayun na rin, nakipag-coordinate na rin tayo sa office ng congressman at sa office ng provincial governor dahil ubos na po yung mga preposition goods namin at saka yung emergency procured goods namin. Humihingi na rin po kami ngayon ng ayuda mula sa mga opisina nila. Sa probinsya ng Northern Samar, ilang mga kalsada ang hindi madaanan sa ngayon ng mga sasakyan at motorista dahil sa naitalang landslide partikular na sa Sitio Magtangday Road sa Silvino Lobos, Northern Samar. Aabot rin sa mahigit 500 pamilyang inilikas sa Katubig, Northern Samar dahil sa pagbaha. Samantala, kabi-kabilang mga pagbaha rin ang naitala sa ilang bayan sa Eastern Samar. Nananawagan ngayon ng tulong si Ipapa Eastern Samar Mayor Benjamin Vera para sa mga residente sa kanilang bayan na apektado ng lampas baywang na tubig baha. Buong kabayanan at saka mga barangays ng tapat. Mula kagabi, brown out na po kami. So, ibig sabihin, wala kaming signal ng cellphone, wala kaming internet, at saka madilim po ang
aming kapaligiran. Isang bangkay rin ang nakita sa dalampasigan ng Maydulong, Eastern Samar na sa ngayon ay patuloy pang kinukumpirma ang pagkakakinanlan nito at kung ito ba ay maiugnay sa patuloy na nararanasang masamang panahon. Sa bahagi naman ng Samar Province ay halos umabot sa mga bubong ng mga kabahayan sa barangay Mabini, Basay ang tubig baha dahil pa rin sa walang tigil na pag-ulan. Balik sa normal naman ang sitwasyon sa barangay Tulay, Santa Rita, Samar matapos itong temporaryong ipasara kahapon dahil sa taas ng pagbaha at ilang mga pasahero at motorista rin ang na-stranded. Sa probinsya naman ng Biliran ay hindi pa rin passable ang Catmon Bridge matapos na umapaw ang tubig mula sa ilog. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang assessment at monitoring ng mga otoridad sa buong rehiyon ng Eastern Visayas lalo pat nagpapatuloy ang mga pag-uulan. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, signal jamming ipapatupad sa Dinagyang Festival 2023. May pag-uulat ang Bombo Radyo Iloilo. Ipapatupad ang signal shutdown sa Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon, Chief ng City Operations and Management Unit ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na nag-request na sila ng signal shutdown sa National Telecommunications Commission. Nilinaw naman ni Obregon na ipapatupad lang ang signal jamming sa 6 na mga judging areas at hindi sa buong lungsod. Kabilang sa mga nasabing lugar ay ang Plaza Libertad, Iloilo Freedom Grandstand, Plazoleta Gay, Iloilo Provincial Capital, Delgado Quezon Ledesma at Mapa Street. Ang signal jamming ay ipapatupad sa Enero 22 at magsisimula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. We know that the impact of the signal jam affects everyone, not only the people or the spectators, but also the business community, and all of us are affected with the signal jam. So we requested that only the areas wherein there are activities or ongoing tribes competition will be affected with the signal shutdown. Si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Oriente Momblan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, alas 25 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Sa ating pong sports balita, itong Philadelphia 76ers na itararaw ang ika-25 panalo matapos ipahiya ang koponan po ng Detroit Pistons. At nasa linya si Bombo Victor Liantino. Tinambakan ng Philadelphia Sixers ang katunggali nitong Detroit Pistons sa score na 147-116 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Sa pagsisimula ng laban ay agad na nakuha ng Sixers ang una, pangalawa at ikatlong quarter ng game. Malaki ang naging ambag ng star player ng Sixers na si Joel Embiid matapos itong umiscore ng kabuang 36 points at 11 rebounds, dahilan rin upang mahirapang humabol ang Detroit Pistons. Pinangunahan naman ng Piston shooting guard na si Hamidou Diallo ang kanyang team at nagpakawala ito ng 14 points at 8 rebounds. Hanggang sa mga huling minuto ng laro ay patuloy na lumaban ang Piston, ngunit nagpakita naman ng matibay na depensa ang Philadelphia Sixers na naging dahilan ng kanilang pagkapanalo. Nanatili pa rin ang Philadelphia Sixers sa ika-5 pwesto para sa Eastern Conference ng National Basketball Association, habang ang Detroit Pistons naman ay nasa ika-15 pwesto. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang collaborative song ng K-pop group ni Taeyang at Big Bang at Jimin ng BTS nakuha ang top 1 spot sa Billboard chart, habang itong Filipina actress na si Maha Salvador honoree dito pa rin sa Eastwood's Walk of Fame 2023. May buong detalye si Bombo Chill Emprido.
Yes, mga kabombo ka Star Nation, nakasama ang TV star na si Maha Salvador sa pinakabagong inductees ng 2023 sa Eastwood City Walk of Fame. Pinangalanan ng Wildflower actress kasama ang siyam na iba pa bilang mga tatanggap ng 5-point brass star na gaganapin sa January 18. Bukod kay Maha, bibigyan din ng award sa nasabing ceremony ang national artist na si Ricky Lee para sa kanyang kontribusyon sa pelikula. Ang mga personalidad na ito ay magiging bida sa Eastwood Walk of Fame sa nalalapit na seremonya. Ito rin ang unang gaganapin sa loob ng 3 taon. Matatandaan kasi ang huli ay noon pang January 2020 kung saan pinarangalan ng ilang ding artist tulad ni Edu Manzano, Catriona Gray at Jokoy. 2 buwan bago magsimula ng coronavirus pandemic. Samantala, nakuha ng collaborative song na Vibe ng miyembro ng sikat na K-pop group na Big Bang at BTS. Ang Vibe ni Taeyang at Jimin ay nasa hot trending songs bago ang opisyal na pagpapalabas nito. Ang chart ng hot trending ng Billboard ay sumusubaybay sa mga trend music sa buong mundo. Sa ngayon, nasa number 1 ang Vibe ni Taeyang at Jimin, number 2 ang Flowers ni Miley Cyrus, pumangatlo ang Boss Chick ng Saweetie at Outro Bluebird ni Athens. At yan muna ang latest update mga kabombot ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. IPA 1 Defense Team intact, panawagan ni Secretary Carlito Galvez sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Nilinaw naman walang issues sa pagpapalit ng liderato po sa Department of National Defense. Bangko Sentral ng Pilipinas nakapagtala ng $923 million o 51.19 billion foreign direct investment net inflows. Itong mga generals at colonels na nakapagsumiti na ng courtesy resignation sa ilalim raw sa lifestyle check ayon naman sa Philippine National Police. Mahigit 2,000 persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison sasalang sa voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections ayon yan sa Commission on Elections. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nag-atubili raw o na-aprubahan itong pagpapalawig ng state of calamity na may kaugnayan sa COVID-19 ayon sa Department of Health. Ilang mga bayan sa Eastern Visayas lubog pa rin sa baha habang ang bangkay ng isang babae nakita sa dalampasigan ng Eastern Samar. At sa ating sports balita, ang Philadelphia 76ers na itala ang kanilang ika-25 panalo matapos ipahiya ang koponan ng Detroit Pistons. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Soto. Bagulan nyo na bati ng Bumbu News Center para sa ato nga Bumbu Network News. 33 minutos sa kiligid sa tagnay alas 12. Sa ato na pagbalik, dugangan nato ng paghatag sa situational report. May kantanan sa sinigpanan nga pagbubo sa madamol nga ulan diri sa siyudad sa Bacolod kag sumuman sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Pagkaligid lamang sa nga pila ka importante yung mga panumdum. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhan ay 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Balikan nato ng report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Update yapon sa sining paglain sa panahon. This time may interview sa upod sa aton nga ang head sa aton nga City Disaster Risk Reduction and Management Office, si Dr. Ann Pornan, na sa kung ano man ang ilang monitoring sa sining mga TDON. Nasa piyak linya, kuha na ito ng report. Bumbuan, please come in. Bombodan, naibaluan nga suspended ang klase naton diriya sa may syudad sa Bacolod base earlier sa announcement sang ni Mayor Albi Benitez nga ginrecommend sang City Disaster Risk Reduction and Management Office base man sa sining warning ining orange na bala, no, warning diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga suno iya sa pagsulundan sang National Disaster Risk Reduction and Management Office on NDRRMC. Kay suno diri kay Dr. Pornan nga ako di iban damo nagareklamo Bombodan nga ang na-delay ang suspension sang classes sang declaration. Kaya according kay Dr. Pornan kahapon yellow pa man lang yung asang kay na sa alas 5 sang aga yellow pa man ang warning kun yellow di wala pa man yung suspension of classes. Pero Bombodan pag-abot 7 manok alas 8 sa aga dito na nag-announce ang DRRMC nga orange na siya. So kung orange, automatic na ng suspension of classes. That is why nag-convene sila. And after sa pag-convene nila, nagdeklarar si Mayor Albi Benitez or ang DRRM or CDRRMO, City Disaster Risk Reduction and Management Office nga i-announce na abi ang suspension of classes. That is why sa mga eskwelahan subong Bombodan ang ginhimo na lang gidya nag-half day ang mga estudyante, ginsugat na lang early. According kay Dr. Pornan sa iyang monitoring Bombodan, why pa ni nato na ibaluan kung buwas niya daw magsige niya ang suspension of classes. Kaya ba niya, subject to change pa man, depende kung kung sige-siging pag-ulan. Pero mga kauturan naton, from time to time, mabantay lang sa mga announcement, especially karon sa hapon, Bombodan, para may baluan na kung ipadayon paghihapon, sa gihapon ang suspension of classes or hindi. Pero Bombodan, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, why man gid sa na monitor gid balaya nga may evacuation na. In fact, ginadeploy subong ang team sang CDRRMO sa monitoring sila subong Bombodan and ginapreparar ang mga possible iya nga evacuation. Pero as of this time, wala pa man. May wala pa sa mga areas diriya sa aton nga portige pagsakas ang tubig magluwas na dira Bombodan sa Barangay 4, no, Barangay 4 nga gina-construct ongoing ang construction dira subong. So syempre hindi pa functional ang drainage. So may mga pagtaas ng tubig, nag-abiso ang DRRMO nga kung pwede likawan ng dira ang paglabay kay may mga pagsaka dira sa tubig. But aside from that, Bombodan, sa mga kauturan kay sa mga kabombo natin, so far, wala pa man, no? Kaluwian man niya nga, wala pa man sa mga insidente, tungod sige nga pag-ulan, even up to this time, Bombodan, no, nag-inulan, hindi man siya tamaan kakusog pala Bombodan, pero sige-sige. Oo. Ano ba nila nga binabayin, no? Once gani binabaying ulan, sige-sige na lang gid siya, no? So that is why man nga, hindi man gid amo nakadako ang volume sang tubig diriya sa aton sa syudad sa Bacolod. Bombodan,
pamatian bala nato ng kabahin sang interview naton sa DRRMO head sang syudad sa Bacolod si Dr. Ana Maria Laarni Fornan. Council and the other members. Okay, we have orange warning no, sa aton orange rainfall warning sa Pag-asa o the whole of Negros Occidental. So we are expecting heavy rainfall until siguro sa hapon. Dok, magambal ka nga orange warning, ano kanina siya? Heavy rainfall. Heavy. So ang next na is red. Ang red, magambal ka red, ano na kita ka? Bali, magambal ka red, more than ano siya, nang dapat na ang ma-response na bala ang community. So ang preparedness na siyang orange. I mean, within 2 hours, 1 to 2 hours, ma-heavy rainfall. So there's possible flooding. Okay. So sa amunin natin nga situation, nagsuspend kita classes. Somehow, ang ibang ko nagawamangot nga nagtunga na sa adlaw pag nagsuspend class. It's because we are monitoring na we have sang temprano pa mga 5 o'clock, we are only yellow. Yellow, okay. So by ang actual nga time nga nagpadala sila sa orange rainfall warning is 7:57. Okay. So hindi man tayo kadali-dali ng bala. Although nga there is a memorandum sa iya ka DepEd nga once mag-orange rainfall, automatic na siya. Automatic. So that's why nga nag-declare na lang dyan ka mo. Gin-recommend na kay Mayor Doc. Na-convene kami kagina with the council. So after sa to may tawag kami dahil. So meeting kami with the other members. Sino ka members ng council nito? Namo siya nang we have we have the City Health Office, the mga rescue groups, no, Red Cross, mga muna sila. Tapos mga Bureau of Fire, PNP. Until when lang aton nga? Hindi pa kami kambal. The progress bala ang aton weather disturbance. We have the low pressure area kag shoreline. So that is one naga-cause sang heavy rainfall. So like karon naman sa hapon, pwede siya maliwat. Pwede siya maliwat, pwede siya mag-progress, pwede siya sa level niya maglungkol. Para by tomorrow ta naman nga sa mga kabataan kung sige pa. So ma-standby lang sila sa mga aton advisory. Ang mga parents man, so we are also advising the parents kung nakita nyo kayo sa, di ba, dito ulan diri sa iban wala. So kung sa area nyo, so mas better na lang hindi na lang ito kasi mga bata kay kamudlay mga gusto. Aside sa suspension of classes, ano pagid ang naton sa community sa mga kumuloy? So aside from the suspension of classes, we also mobilize the barangay disaster response disaster committee nila to also monitor the area of responsibility if there is flooding sa area nila, kag kung may mga grabing ulan, kag kung may mga needs for rescue. So far subong, ano nga mga lugar dito sa atin sa Bacolod ang may evacuation? Wala pa man. So, sa subong wala pa kami sa mga reports. Pero wala pa man sa may mga pagtaas. Wala pa man. May ara kita mga bridges kag mga river nga medyo nagataas but it's not critical. Okay. Like for example lang, Doc, ang inangdara sa Barangay 4 na ongoing ang construction. So magataas man gid ang tubig. Ano na lang naton dira. So mo lang kung dira nga area yung gataas ang tubig, so advice na ang public hindi na magsagay ka especially mga bata kay gusto makaradagdag kay hindi na makita kag ma-aksidente. Kay wala man ta na may mahimo because it's an ongoing project. Pag wala giguruguan ng tubig, that's why nag-overflow ko. Okay. Tapos, Doc, anong advice ng city engineers until when na Doc ang construction? Wala, kami subong kabalo kung anong sa city engineers. Kay, I don't know kung iya na city engineers na iya or DPWH. I think iya ka city engineers kaya hindi siya interior highway. Okay. So, mensahe mo, Doc, para sa mga pumuluyo sa Bacolod? Okay, continue lang monitoring your area of responsibility, then
advice ng mga parents kung daw grabe ulan, especially mga gagawin nga bata, hindi na namin pagkaskwelahan. Oo. Anong pinaka-instruction ni Mayor sa imo si Bongbong? Bumbuan. So, bukuda na, mumala ng instruction halin sa alcalde, suspension of classes and ang possible nga evacuation, ready naman ang tanan. Pero wala pa man so far, subong. Sa mga kauturan naton, Bombudan, standby lang, no? Kay ma-update kita, no? Sa sining karon, especially kung anong mga development. Kabay lang nga, hindi lang kita magsaka ang tubig diriya sa aton sa Bacolod, pero ang suspension of classes, klarohon naton ang announcement today. Kung mayara man gid, kung may buwas, asa pa buwas, or wala na buwas, Bombodan, so i-ano nato na, i-report, i-update ang mga kauturan naton, so standby lang sila. Kaya magakuha man kita sa mga latest nga mga development kag update sa talatapan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Okay, so Bumbuan, hindi ta mamabasod Yes. ng ang LGU kung adlaw na nagpagwa sa ila sini nga pahayag sang suspension of classes kaya mo na eksakto man tong hambal ko gina nga dependent man abi sa kun sanong oras nagpagwa sang warning, rainfall warning ang NDRRMC. Sang kagina sang kagahon tubtub mag ulo adlaw na yellow warning kita mo. Yellow. Sang pagka past 8 AM na kag nagpagwa sang orange warning ang NDRRMC. That is why iba nga estudyante, syempre alas 7 sulod ara na sa eskwelahan, Oo. no? Pero ang ginimo subong sa eskwelahan nag-half day nilang klase Bombodan kay nagdeklarar so half day at ang isa lang dira masugat mo temprano kung sulugaton nimo bata or makapauli temprano ng imo bata Bombodan, no? Kay hindi na bala mahapunan or maggabihan pa, no? Oo. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo and Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo an Sindol Sorilla. Ti amo ni ang update mga kabyanan sa sining paglain sang panahon sa sidiyang adlaw hindi pa ma-determinar sang aton nga syudad sa Bacolod kag sa tanan man nga mga LGU kung saan-o i-lift ang suspension of classes kaya nagadepende ini sa rainfall warning alert sang National Disaster Risk Reduction and Management Council kay dira kita nagabase kay amo na ang bisan ang memorandum pa sa Department of Education nagasiling nga makakanselar lang automatically sang klase kung ang LGU nadala sa orange or red rainfall warning sang NDRRMC. Di ang syudad sa Bacolod ulihilan nakadeklarar kay ulihiman lang nagdeklarar sang orange rainfall warning. Pero ang iban nga mga LGU, temprano pa yan nagdeklarar. Kay ang ilang nga mga chief executive, hindi na nagulat pa sang warning sang NDRRMC. Pagkakita nila nga siya, daw sige-sige na ulan niya, abot na ning pattern siya. Bisan hindi pa kita magsali sa aton nga weather bureau sa amo niya nga dalagan sang panahon nga halin paggabi nga nag-inulan kapag kaaga. Dulom lang yapon ang kalangitan siya, why ni tsansa? Why ni tsansa mag-champion? Deklarar kita sang no classes, sa suspension of classes sa tanan nga level. Titimprano pa nakadeklarar. Galing kay ti ang risgo sa nadagaling banwa nga ti nag-una kaya sa NDRRMC. Galing kay ang pwede man gyapon naton ma-justify halimbawa isa ikaw ka local chief executive kaya nagdeklarar ka abi, ti mo man yung diskresyon. Ti nga mahulat ka pa bi halimbawa karon mahulat ka pa sang pahayag sang NDRRMC. Halimbawa karon kung nag-delay to nga pahayag kag ang iyang warning kag grabe nang binubuan na isang ulan sa imong nga lugar kay nakita mo man nga may makita mo yang kinalanon mo gid nga magdeklarar sang suspension of classes, hindi ka pa magdeklarar kung laton mo gid yang NDRRMC. Dapat niya amo na nahimo naman sang halos ang iban ikuan mo ya butang mo ang pinakauna gid nga paminsaro naton ang safety sa mga kabataan nga nag-eskwela.
Okay, ginambal ko na ni nga hindi man gani obligasyon man sang gobyerno kundi obligasyon man naton tanan ni pati mga ginikanan pagkakita naton nga perti nakakusugulan o na untatulan pasugtan pa naton kabataan ta malakat sa eskwelahan. 6 minutos banwa na bilin kag magadangan kita sa tag na nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bombohan ay sa udto. Naka-schedule ko nga maka-interview karon si Attorney Japit Masculino, ang aton anay provincial agriculturist, no, kay istorya nato ang ining sabahin sang wala untat o kung wala naganubo nga presyo sang sibuyas Bombay nga kaangay bara nga daw ginatinuntuhan kita sa mga negosyante kay kabrato man lang sa bakal nila sa mga mangunguma baligyan nila tuman kamahal ka ginapagwa nila nga daw may shortage sang supply pero sa pagkamatuod na ara na sa budiga. Ang aton gobyerno wala sing may ginahimo banwa sini. Wala sing may mahimo amot wala sing may mahimo kung wala sing may ginahimo. Daw nakaangay balang ang aton nga gobyerno nagapahapos na lang banwa. Kaangay man sa tong natabo nga pagtinuntos ang mga rice trader sa aton nga kuno may shortage sa bugas pero sa pagkamatuod wala sang shortage. Kagin pa mahal nila ang presyo sang bugas. Tinapamatud-an naman to nga kadamo sa mga bugas ngayon pangtago sa budiga. Daw wala man gyapon na aktuhan sang gobyerno kay ang natabo gani nag-rice importation kita dayon kay para kuno mapabrato ang presyo sang bugas. Tinag-rice importation kita nagbrato ang bugas banwa. Pero man gani kamal sa mga imported nga mga bugas. Manggaranon ya nagdamo kwarta ang mga rice traders kay mga rice hoarders. Samtang pigado gyapon ang mga mangunguma. Sa nagligad nagpagwa man sa senaryo ang aton nga mga sugar traders nga nagkulang kuno kita sa supply pero sa pagkamatudwa isang kulang sa supply ginpang raid ang budiga may mga madamo nga mga tinunilada nga mga kalamay ginpang tago. Di ang pamangkot sa aton nga mga kauturan may ginimo na subong atikang ang gobyerno para nga pasakaan kaso itong mga nagpanag-iyas ang mga budiga nga may madamo nga mga kalamay ginpang tago. May solusyon na nga ginimo ang gobyerno. Ang sabat wala. Kay until now, tagpila bala ang kilo sang kalamay subong? Taga 95 pesos ang kilo. Di imagine nyo 95 pesos ang kilo pero ang bakal sang kalamay sang mga sugarcane planters sa manubo nga presyo. Di inibaluan man sa gobyerno nga may hoarding nga natabo. Pero may ginimo bala? Wala. Di subong naman gintinuntuhan naman kita sa sibuyas Bombay. O dugay-dugay basi ahos naman eh. Mahikahos naman kita sa ahos. Sibuyas Bombay mga kabyanan, imagine nyo na may ara mga lugar nga ang presyo sang sibuyas Bombay tag 700 ang kilo. Di karon amo manigyapon ang sistema ginhoard ang ining mga sibuyas Bombay kagin pagbuwa nga may shortage para makapapresyo sang taga lumapaw. Tialin pa sang nga nagligad nga bulan sang Christmas season, sang holiday season nga nagagunto kita nagagunto kita sang kamal sang presyo sini nga hindi nato mapasaburan sang mayo ang aton nga linuto kay hawot-hawot ang paggabutang naton sang sibuyas Bombay kay ti paano ka makaluto o sang damo nga sibuyas Bombay kay ang daw kumalagko ka sibuyas Bombay tagpulo ang bilog. Tinagamahal na way maguntat ang pagmahal niya sini kag way gid nahimuan man sang aksyon sang o kun way man ginaktuhan sang gobyerno. Di sa sini nga problema mga kabyanan sa sibuyas Bombay, amo na ni tani ang aton nga konsuelo nga tani ginaktuhan ini sang gobyerno nga pasabton ini mga traders sang sibuyas Bombay kag pangrido naman tong mga budiga nila kilang taon ko wala gimamblas ang supply sang sibuyas Bombay. Kaya natingala kita nga nagkakapakalabot sa tag 700 ang kilo sini nga kabrato man sa pagbakal nila sa mga mangunguma. Timbis amo ning imuon banwa sang aton gobyerno, anong ginimo? Mga kabombo sa nagapamati subong ano ang ginimo sang gobyerno?
Nagpasugot nga ma-import kita sa ang sibuyas Bombay para kuno magbrato, para mag-flood ang supply sini sa merkado para magbrato. Di wala man sang scarcity sang supply. Why sang scarcity sang supply sang sibuyas Bombay, Banwa? Nga amo ni ang resulta sang pagsaka sang presyo. The law of supply and demand. When there is a scarcity of supply, the prices of that supply will go higher. Magasaka. Tiwai sang scarcity. Mayara kita supisindi nga supply sang sibuyas Bombay. Ginatago lang galing. Tiwai sa maginimo ang gobyerno. Kundi ma-import naman kita, na pamatud-an tanan ni sa rice. Nag-rice importation kita. Di nakabulig ang rice importation. Wala. Wala nakabulig. Nakapaguba pag-ani sa aton nga mga mangunguma. Mahal ang supply sang ang presyo sang kalamay. Kay kuno may shortage naman sa kalamay. Solusyon importation man gyapon. Pero may ganito kayo, ay tumadugangan ng importation. Tingaway, ini totoo na ganyan klaro-klaro na ganyan na pamatud-an ang sabahin sang ginasiling nila sang unang sugar shortage. Nga, hindi gali matuod nga may shortage. Tingangaway ito na preempto kag napunggan to ang additional nga pinato ka mitikoto nilada nga kalamay nga i-importan naton kay tugang diri sa supply naton. Tingaway ito madayon nga way man kita nag-angkon sa shortage. Nga tayo yun man gyapon ang supply sa kalamay sa merkado. Dira nagapakita Banwa nga gintinuntuhan lang kita. Kagang aton gobyerno nagpasugot nga mangin instrumento man sa ni mga dalago nga mga unscrupulous nga mga negosyante sa pagtinunto sa mga katawhan sa pungsod Pilipinas. Wala na sa pinakamasakit nga matabo sa kasaysayan sa aton nga pangabuhi, ang nagakatabo subong, nga mismo nga ang gobyerno nga dapat amo magadampig sa aton, amo pang magalugmok sa aton. Imagine niya Banwa, masyado nakaklaro nga ang nagakatabo subong sindikato ini do ka nga may mafia sa bahin sang pinasakaay sang presyo sang mga nagapanguna nga balaklon sa mga kinanglanon naton kakay sang bugas, kalamay, kag subong sibuyas Bombay. Imagine niyo ba na pamatud-an na klaro na ini bisan way pa sang Senate inquiry ngay moon. Bisan way pa sang mga investigation ngay moon. Kay daw mga kaikikan naman ang mga Senate inquiry na kay congressional inquiry daw way man isang way daw hasta man na sa investigation daw way man sa may resulta ni. Tanawan niyo Banwa, tanawan niyo ang kalamay way tumadayon ang importation. Kay kinalan ko no, amo gito kadamo, pinato ka metric tons to? 300 metric tons? No? 300 metric tons? 300,000. 300,000 metric tons. Nga kalamay ang kinalan ko i-import para nga makasustener sa kinanglanon naton kay ma-short kita. Tiway to madayon kay natribo kahaw to. Way madayon. Ang pamangkot subong Banwa, may shortage kita sa kalamay, way. Wala sang shortage. Ang shortage na ton, ang kwartang inugbakal sa kalamay. Di masyado na nakaklaro nga gintinuntuhan kita. Subong mapatunto naman kita liwat. Sa sining issue sang sibuyas Bombay. Mapatunto naman kita liwat. Kaya ang mga sindikato nga ari sa gobyerno, kaya mga sindikato nga mga negosyante, naanad na nga ang mga Pinoy, ang pagpati nila, kita nga mga Pilipino, ilintuon. Kadali lang maintuan, kadali lang mahilo, kadali lang papatihon. Napamatudan na mo nga kadali lang sa ato magpati mo. Tanawa na, sibuyas Bombay, subuhan ma-import naman kita sibuyas Bombay. Kaya malo ka mo Banwa kung ano matabo sila ma-import kita sa sibuyas Bombay kay kuno pa baraton ang presyo. Okay na, mabarato ang presyo, lipay kita ng mga consumer, mabarato ang presyo. Pero paano ang mga mangunguma sa sibuyas Bombay? Magkalamatay ni sila? Kaya mapugday ang industriya sa mga nagapangumas ng sibuyas Bombay? Why na hindi na mabakal ang ilang sibuyas Bombay? Why na si may mabakal sila?
Kaya na nagbinahan ng sibuyas Bombay. Mabalik sa nubo nga presyo. Kag atong mga sibuyas Bombay nga ginpangtago sa budiga, ipagwa naman to ma-flood sa merkado ang sibuyas Bombay. Sa sa 40 ka barato nga presyo, ang mga traders ng sibuyas Bombay, hindi niya mapirdi. Kung may mga imported nga Bombay mag-alabot ka magbarato ang presyo, ang mga traders, ang mga nagtago sang Bombay sa budiga, hindi mapirdi. Bisan ibaligya pa nila barato nga presyo, may ganansya gyapon sila kay sanggin bakal nila ining Bombay, perti kanubo ang presyo sa pagbakal nila sa mga mangunguma. Na-compute na niya sa mga negosyante. Na-istudyuhan na nila. Iwain ni sila yung kapirdihan. Ang mapirdi lang gini mangunguma. Ang kapirdihan ng ginisang mga sibuyas Bombay nga traders, ang ilan ni kapirdihan, kung tuduron sa gobyerno, nga pangbungkalon ang ilabudiga, kay pangkumpiskaron ang mga sibuyas Bombay, nga ginpangtago nila kay pasakaan sila kaso, amo nang kapirdihan nila. Pero, ang ini nga mga negosyante, why na nisang kadlok subong na kaibalo sila nga ang gobyerno wala sang himuon. Wala sang may mahimo kag nahadlok, maghimo sang tikang, nga makabutang sila sa rimalaso. That's why naanad sila. Diyan napamatudan na mo. Napamatudan na sa bugas, napamatudan na sa kalamay, subong napamatudan naman sa sibuyas Bombay. Okay, sige. Wala pa siya kuno kabaton sang link. Daw ginsin ko man to. Dali lang. Nasend ko na ang link sa iyang cellphone. Daw paliw ko bisa kay kung daw alang siya sa Zoom, daw sa telepono lang tawagin na lang si Atty. Masculino. O ibalo naton sa pinagi sa aton nga former provincial agriculturist Atty. Japit Masculino. Manis Atty. Japit Masculino, lawyer ni siya Banwa. Pero kuan ni siya agriculturist ka nangin lawyer. Amo na nga matingala kamo sang una nga ang aton nga provincial agriculturist primero engineer Tabianan kay agricultural engineer to siya. Sa pagbiya ni Tabianan nagbulo si Atty. Masculino, si agriculturist abogado. Ati wayo na problema ya kay antes siya nag-abogado, agriculturist siya naan mo. May ni si Atty. Masculino pa explikaron nato nabi. Ano ang matabo sa mga mangunguma? Kung sa tion nga may aras sang importation sang red onion. Ayo, sibuyas Bombay gwa ta sini, no? Ayo. Banwa, kung way isang may mo ang gobyerno sa sining mga unscrupulous nga mga negosyante sang sibuyas Bombay, basi kita nga mga pumulo may mahimo sini. Abi kita naman ang testingan ta naman abi nga boykoton ta naman. Hindi naman kita yang magbakal sang Bombay. Tanaw naton kung di magkaladunot ang Bombay nga ginpangtago nila sa ilabudiga. Doon na anad ni sila kay ang gobyerno wala may mahimo mo. Kita abi nga mga katawhan na mag-alsa batok sa ila. Kaya kung saligan talan ng gobyerno, daw wagin sa may mahimo ang gobyerno sini. Igo lang dahil magsiling nga ma-import kita, importation. Ay sus ma-importation kita kag patsyo nato ng mga mangunguma. 8 minutos ang nakaligid sa Tagnagaloona sa piyakalinya si Anay Provincial Agriculturist. Si Atty. Japit Masculino. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bubo Daniel. Mayong hapon man sa aton mga tagpalamati. Ano ang imong nga pananawan sa sining ginaduso naman karon sa gobyerno nga ang solusyon sa sining pagsaka wala sang untat nga daway gid na sang paglubo nga presyo sang sibuyas Bombay importation, sir? Untimely siya, Bubo Daniel. Kay manog harvest na ang manog harvest na ang aton mga farmers, mga onion farmers manog harvest na sila sining sining bula na sa February, March, no? Okay. Ang importation makwan gid siya, matuon gid siya sa harvest season sang sang onion. Okay, sir. Ti ang gwa sinakaluloy ang farmers. Kay ang presyo sinasang ang presyo sinasang farm gate price sang ilang harvested onion manubo ni siya bangod sang bangod sang pag-abot man sang imported yung onions.
Kay dapat tani, ang maayo tani nga sang last year pa mga December, November, nag-import na kita kung mo manggid gali na, no? Meaning kulang ang projection sang Department of Agriculture. Kay ti balaan nila nga amo nagsabtugan ni grabe na to ang pagtimbok sang presyo, wala sila yung nag-advise nga ma-import. Nga amo tong timpo tani nga dapat i-import. Di karon nag-advise sila manug-harvest naman ang farmers. Okay. Di kaluluoy ang farmers guwa sina siling ganin niya nga sang taga Department of Agriculture nga bangod sang importation ang manug bakal hindi na maghibi bangod sang presyo. Kundi mahibi siya bangod sang pag-slice sang onion. Kasi balang taman hibi ka manggid kung magi-slice ka sa onion. Pero galing Bobo Daniel, ang guwa sina, ang farmers siya subong nato ng mahibi. Kay piho ko pag-abot sina imported, manipulation naman sang presyo nga mapanubo naman ang farm gate price. Okay. Sa subong sir, may ideya ka kung pila ang farm gate price sang onion? Naga 200 man bala, naga 200, dako. Taas gid man subong ang farm gate price. Galing kay ang guwa subong Bobo Daniel, ninit pa niya ang ninit pa ang naga-harvest subong. Okay. Siyempre mo na nga mas taas manggid ang mataas manggid ang farm gate price, no? Kay tigamay pa lang ang naga-harvest mo. Pero sir, may ara nagasiling why gid man kuno kita nakaangkon sang scarcity sang supply sang red onion. The only thing is gintago ang mga madamo nga supply sang onion nga ginabakal ini sang mga traders sa mga farmers sa nagligad nilang harvest. Kun bala Bobo Daniel, kun imo ma-observe, wala man lang nagkakadula ang onion sa market. Ara man gyapon. Pero galing ang presyo lang ang nagatimbuok. Ang akon siguro basi controlled bala. Controlled nga pag-release sang sang onion. Para nga hindi para nga silingon nga pigado ang supply. No, kundi makapakuan sila, makapatimbok sila presyo. Kay man dira na ma-apply ang ginatawag nga the law of supply and demand. Oo, pero manipulated nga supply and demand. Manipulated din siya sa mga unscrupulous nga mga negosyante. Yes. So, amo nang guaya sila, no? Kay sir, amot kung conforme ka man sini sa observation ko nga ang gobyerno na ibaluan na nila nga ang problema is not the scarcity of supply nga may shortage ita sa supply, but ang problema among may nagtago sang supply para nga mapamahal ang presyo sini. Kay kaangay mambrasang kalamay, hindi lang unahon naton ang bugas. Santo anay, may ara kuno sang shortage sa bugas nga sang uli na diskubrihan damo magaling mga bugas nga na stock sa budiga pero wala mas minapasakaan sang kaso. Ang solusyon ato sa tunga time rice importation para nga mapanubo ang presyo pero rice sa tariffication gapon sa pasugtan tong rice importation ang supply o kung ang presyo sa merkado magyapon taas magyapon ang bilisin ang next nga nag-shortage sa supply is kalamay. Nga until now ay pagyapon magnubo ang presyo. Nga ang solusyon naman to sang gobyerno is importation sang kalamay. Nga sa diin way tumapasugtan na kwanto na kanselar to ang additional importation sang kalamay. Nga siling nila kuno sang SRA kung hindi mag-import makaangkon gigita sang shortage sang kalamay. Ti wala man tumat madayon tong last nga importation sang kalamay way mata mag-shortage sang kalamay sa subong. Nagapakita nga may ara gid sang manipulation sa ginasiling mo na blang manipulate sang sa mga traders kag may ara gid sang hoarding nga natabo. So way man tumaaktuhan ang sugar sa subong nagagunto kita sang kamahal sang presyo. Ti subong naman ang sibuyas Bombay, hindi naman gyapon maaktuhan sir sang gobyerno. Amo na ato aktuhan nila Bobo Daniel, importation. Import. Mastuhan nila import. Amo nang pinakahapos nga solusyon, no? Pinakahapos nga solusyon. Ang agawon ta ka sa sugilanon pinakahapos nga solusyon para nga malipay ang mga consumer kay magbarato ang presyo pero hibi ang mga mangunguma. Yes, amo na da nga tama gid ka untimely bala. Permi ulihi ang desisyon bala nga ang pag-abot ng desisyon kuan niya kaluluoy ang farmers naton.
amo nang guaya sinaya. So, halin pa sa nagligad, ang farmers lang pirmi ang makaluluoy. Ang aton nga pungsod nga agricultural kita, dito pa kag do napabayaan ang mga mangunguma nga imbis amo ni ang pinakauna nga priority sa aton gobyerno. Amo nang kaladlawan gid sa aton country kay nga agricultural country pero halos tanan gina-import. Tapos number 5 kita sa pinaka longest coastline sa bilog nga kalibutan pero ga-import pa kita isda. Amo nang kanami sa aton country. Way labot si Nasser, hindi lang isda ang gina-import naton. Can you imagine nga nag-import pa kita pati asin? Asin na abuputan niya, pati asin lang daw abla. 5th longest coastline in the world. Pero ang asin gina-import. Ang isa ka pungsod nga archipelagic or archipelago na napalibutan sang kadagatan kay hindi lang niya isa ka pulo na palibutan kundi linibo ka pulo nga iya ka Pilipinas na palibutan sang dagat pero ginakulang sang asin. Ginakulang sang asin, ginakulang sang isda. Amo na nang sadya niya bubugan yan tingala. Amo na nga siguro ang aton gobyerno si President Marcos, yang Secretary of Agriculture, dapat nakita yan na nga agricultural country kita, 5th longest coastline in the world. Pero halos tanan nga agricultural products gina-import daw kabudlay i-reconcile lang nga kamaturan bala Bubu Daniel. Sige. Anyway sir, hindi na ako magpadugay si mo kay balo ko naghambal ka na may hearing ka dugay-dugay. Salamat gid si mo nga oras kay may hapon sa liwat sir. Ngayong hapon man sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Maraming salamat Bubu Daniel. Si Atty. Japit Masculino way ko na sige na padugayan banwa kay may hearing ato siya dugay-dugay. No? O ginadalikyat lang ang aton anay provincial agriculturist sa inyo banwa nga pagtan-aw ti ano ning ginimo sang kumporme pa kita na namian pa kita sa ginimo karon sang gobyerno. Mismo ang aton presidente amo ang secretary sa Department of Agriculture. Ako ginambal ko ni way sa siling nga ginapakamalaot ko ang presidente nga hindi ko gusto si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Ti presidente tanaw mo. Ti siya nang ginabuto sang mayoridad sa mga pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Pero hindi man nagakulugan kay nangin presidente siya, hindi nakikita makakomentar sa kung ano ang dalagan sang iyang pagtimon kung baga sa barko siya ang nagatimon. Siya sa iya nagadepende kundi ng direksyon sang baruto nga ginatimunan niya. Makanto sa east, makanto sa west, makanto sa kundi na nga direksyon. Ang pungsod Pilipinas, ambot ko narapasin sakto nga direksyon ng pagtimon sa aton nga presidente. Kay sa aton nga gobyerno. Kay halin pa sa nagligad nga administration sa ni anay Presidente Rodrigo Duterte, ang problema sang agrikultura, agricultural country kita pero naga-import pa kita sang agricultural products sang anay sang bugas, kag kalamay. Ti subong ari naman no. Ultimo nga sibuyas Bombay daw hindi pa kita kasarang troubleshoot sini. Sibuyas Bombay. Kalamay. Ang kalamay utruman. Hindi ba sa nagligad to? Hasta subong nga politika mahal sang presyo sang kalamay. Nga grabe ang aton nga pag-produce ang kalamay kaya halos nga majority sang kalaparon sang kadutaan ni sa Pilipinas may mga tubo nga tanom. Tagpila ang kilo sang kalamay subong sino dang nakabakal sa pinaka-latest sabi nga presyo sang kalamay. Tagpilang kilo subong. Nagnubo ba ang presyo sang kalamay? Wala. Nagtaas bala ang pagbakal sang ang farm gate price sang kalamay or mill gate price sang kalamay? Wala man. Pero nga sa merkado perti ka mahal sang presyo sini. Makaluluoy lang pirmi ang mga mangunguma, mga sugarcane planters, mga rice farmers. Subong sibuyas Bombay farmers mabutang naman si Rimalaso. Ano na lang ang aton nga produkto, ano lang ang agricultural products naton di nga
nga pwede naton mapabugal abi sa bilog nga kalibutan nga bastante kita, abundant kita, nga brato lang ang presyo, nga way kita ginakulang. Lapad ang aton nga kahumayan, lapad ang talamnan, may irrigated ang mga lugar. Grabe ang gingastos ng gobyerno para sa National Irrigation Administration, pagpatindog sa mga irrigation, pag-ubra sa mga irrigation canal, tanan-tanan na irrigated na. Unlike sa una ang pagpananom sa humay, amo na ginasiling yang patupa lang nga itaymingon nga tigululan, kaga mo na magtanom, magtigilinit, way na kiti way na ulan mo, way na tubig, ti subong ang halos tanan nga duta na nga ginatamnan sa humay, irrigated na. Tapos ginakulang pa kita sang bugas, ma-import pa kita sang bugas. Oh, tapos kita wala labot sang humay nga ginatanom, perti man ang kalaparon sang kadutaan nga ginatamnan sang tubong. Perti kadamo sang kalamay nga gina-produce naton. Tapos na shortage kita sa kalamay. Nag-import man kita sang kalamay. Kaya patapos nga wala tumadayon ang pinakauli nga rice importation, tingaara man gyapon supply sa kalamay yaw. Oh, perti ka klaro banwa nga ang gobyerno wala sing waigin solusyonan ang matuntun nga problema. Naanad na lang ang gobyerno sa ginatawag nga band-aid solusyon. Ginbutangan lang band-aid. Nga dapat ang pilas, tahion, ginbutangan lang yung band-aidan tala na. Okay na. Go. Lakat na. Pero dapat gali ang pilas para nga maayo to, tahion. Tahion gid ang samad. Ginbutangan lang band-aid, naayo ang samad. Why? Naganganga lang yapon. Makita mo nga way sa sang samad, pero sa idalong gali may samad to, kay way yapon maayo. Naganganga. Problema kita sa bugas. Gali kay ang bugas ginapangtago lang sa mga rice traders. Ano pa nagtimbusok pa ibabaw ang kamahal sang presyo. Sa uli problema kita sang kalamay. Gali kay ang problema gintago man gyapon ang supply sang kalamay. Sumong nagproblema naman kita sang Bombay. Way magyapon na pangbungkag ni mga cartels ngini, amo na naga-hoard, nagatago sang supply. Do ang gobyerno paya karon ang nadlok ya sa mga negosyante. Nga ikaw yang gobyerno, ikaw yang may puder, ikaw yang may gahom, do sila paya makagagahom sa sagamanan nga gobyerno. Ti nanamian pa kita sini. Kung wala si may mong gobyerno, kita nga matao maghihimo sang tikang. Hindi na kita magbakal sang Bombay. Tanahon tabi, kung hindi magulo ang Bombay sa budiga nila nga may mga dahon na. Tanawa bla sa dason nga mga binulan. Kung magbinahan ng mga Bombay, di tanawa lang kay may mga Bombay na ning ibaligya nga may mga dahon na pro. Kaya balo ka mo ba, naway ning Bombay nga stocks mo muna tapos may moist. Ang tendency sina nagatubo ng sa punta bla sang Bombay. Matubo na dang dahon. Tanawan nyo bala kay basi sa palabuton may mga dahon na nagtulubong Bombay. Ay, oo. Sige. 22 minutos manuan na kaligad sa tag na gilauna. Magabalik kita pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog. Mabalik na may kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, ari ang importante sa tanan ang paghatag naton sa nga premyo sa aton nga lucky winner sa 1 to Panalo Part 21 na promo. Ang isa ka lucky winner na nga magabaton sang cash nga 500 pesos kag sumuman worth 500 pesos nga grocery goods. Nabutang sa baldi sang urukan. Upod karon sa kaya Bombo Cherry Grace Santillan. Sa piyagalin niya Bombo Cheng, please come in. Bombo na live kita diri subong sa Studio B kung sa diin maghatag naman kita sa papremyo nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack sa aton nga ikauna nga daog nga nagdaog subong nga day 3 sang 1 to Panalo Part 21 week 7 na Bombo dan bote palapit ang aton nga grand draw sinobalaihan Bombo dan ang mag lucky winner nga magadaog sa aton nga papremyo Bombodan para sa aton nga grand draw sang 1 to Panalo Part 21. So Bombodan ari na diri sa tupad ko subong ang nagdaog subong nga adlaw siya Ma'am Ivy S. Mulye sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kag ang iya nga proof of purchase is ang R. Florete Bombodan. So, Ma'am Ivy, mayong hapon? Mayong hapon, man. Mayong hapon. So, Ma'am, paano mo nabalaan nga ikaw ang nagdaog subong adlaw? Nang nabatian sa radyo. Nabatian sa... Hindi maguyaw-iya, Ma'am Ivy, ka maanyag ni bala Bombodan subong sa aton nga nagdaog. Ka pertigid ka kagwapa Bombodan. Gani Bombodan tapos gwapa na taas pagid ba tia din ka pa da Bombodan no tia congratulations Ma'am Ivy ready ka na ba magbato sa imo 500 Bombodan siling ko gwapa na taas pa nakadaog pagid sa sakto gid Bombodan ti ano bala ka bless gwapa taas pang model ang postura tapos nakadaog pagid sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Okay. So Ma'am Ivy ready ka na pala magbaton sa imo nga award? O ka na pa premyo? Ready na. Ready na. Ti pa kakalantaw bilang na isang tsura sang ready na. Bombodan may pa face reveal. So Bombodan natin. Ma'am, ihamlad na ang aton nga mga kamot. Okay. Una nga atag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500 pesos. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So Ma'am Ivy, pag-aanon mo ang 500 pesos cash? Nang baka buga sa balay kag ano pa nga mga kinanglan. Ano pa? And 500 pesos worth of gift pack. Pagin ma'am, ano pila na ganing mo edad ma'am? 18. 18. Ano ka na nga year? Nang grade 11. Grade 11. Ano nga strand? Computer? Computer. O sige, Ma'am Ivy, mag-imbitar kita sa mga tagpalamati kag tumalanaw nga mag-intra man sila sa promo para sila man magadaog pareho sa imo. Sa tanan nga nagapamati, ginagdata ka mo nga mag-intra para ka mo naman ang dason nga magdaog. Yes, o ma'am, magpasalamat kita sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Thank you sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa mga staff. So, basta radyo? Bombo. Number? 1. Star FM? It's all for you. It's all for you. So, Ma'am Ivy, madamo gid nga salamat kag congratulations sa imo. Thank you. Tita, imingin ba mo kay half day ako no gin-suspend ang klase. Nagrikta diri si Ma'am Ivy para magkuha sang iya nga pa-premyo. Bote ano bala ka swerte Bombodan na timing gid ang wala klase sa iya nga paghatag o kon pagbato niya sang pa-premyo halin sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Okay. Bombodan, live diri sa Studio B, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio.
Bumbo! Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santillan. Amaya ito kami na natin nga first lucky winner para sa aton 1 to Panalo Part 21 promo. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdom. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the... Pabalik mga kabinan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay sa unto balikan ko na report ni Bumbo Dennis Rubica kay chikero naton to ang why naton ma-interview gina si Dr. Kaelian pero may aras ang press conference man gina patigan kagina kag
nakatigayon nga maka-interview si Bumbo Dennis Rubica no, sa bahin sang aton nga Provincial Disaster Management Program Division pagi sa kay Dr. Sifard Gerhard Kailian. Ibalo nato nabi kung ano ang mga latest karon sa bahin sa ilang monitoring diri sa probinsya sa Negros Occidental sa sining low pressure area gining nga padayon nga pagbubo sa nga ulan ano ba lang nga mga lugar pagid ang pinakauli karon nagdeklarar sang suspension of classes. Sigurados tanan nagdeklarar na sang suspension of classes kay ang orange rainfall warning Bumbo Dennis sa bilog man ang probinsya sa Negros Occidental mo. So yari ang report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, as of 12:45 sige lamang nga ugto may ara na kita diri sa nakuha nga listahan nga mga lugar urban wa syudad diri sa Negros Occidental nga nagdeklara na sang suspension of classes all level private and public 27 na bumudan kaya mga LGUs, including ng sunod sa Bacolod, nga nagdeklara sa suspension of classes sining adlaw. Bumbudan isa-isahon to ni, ini bumbudan business sa listahan man nakuha takina sa kay PDPD head Dr. Sifard Kilian. Ang mga nagdeklara sa suspension of classes sining adlaw, sudad sang Silay, Banuasang Ibimagalona, Manapla, including din sudad sa Bacolod, San Carlos, Cadiz, Sagay, La Carlota, Valladolid, Don Salvador Benedicto, Victorias, Himamaylan, Isabela, Pontevedra, Escalante, Binalbagan, Iligaran, Murcia, Kawayan, Bago, Ilog, La Castellana, Talisay City, Pulopandan, Calatrava, Kabanggalan, pinakalites, Kanduni. Bombodan so muna ni ang isip naton diri kun exclude nato ng Bacolod 26 na ka mga LGUs so may 5 pa kita ka mga LGUs nga wala pa as of today sa ang suspension of classes kay bumudan as of before 12 na si Governor Yunyo Mulacson nagpagawa naman niya sa order nga tanan nga mga local disaster management offices sa bugos nga probinsya iga pa idalom na sa blue level status from white level blue alert level status na kron bangod sining maulano naton nga panahon diri sa probinsya sa Negros Occidental so padayon ginabantayan karon sa ato sining Pilipinas based man sa monitoring na sa mga banok syudad mga dalagko naton nga mga kasubaan kay may report na nga may pagdako na sang volume sang tubig dito bumugdan gali pinakalitis nato sa may barangay 2 poblasyon sa may syudad sa Sagay may pila na to ka mga balay nga gin sulob bisang baha kag ang monitoring naton diri mga Malago River ang ano pa mga dalagko naton ding mga suba sa Negros Central Negros based sa monitoring mumudan nagsaka na gidman ang volume sa tubig proso na kay Dr. Kilian di pa siling kuan ginabi nga daw nakalabot na sa critical level galing kay mumudan no daw ganito na sinagsanag na subong aton siling kawaan kag pinakalites mumudan naton nga portion na kwa ang ato sini provincial administrator Tony Refando Diaz nagpagawa na sa memorandum nga hasta lang alas 4 sining hapon ang opisina sa provincial capital. Bumudan, 4 p.m. lang gid, para matagaan simpo ato may kadong kapuli, ay nga gaw sila tag sa kapuluyan, bangod sining maulo-ulano naton nga simpo. So far wala pa sing na monitor o report nga dagat sa aton PDMPD nga may ara na sa mga gin-evacuate, nga mga pumuluyo bangod sa pagbaha ang kuan na ang abiso lang sa ating PDPD magbantay mga alerto especially sa mga high risk area mga low lying areas kay base balagol pa dala magbaha or base may mga magluntad mga landslides kag mga mudslides sa pilato niya kay mga ginakabig ning mga danger zone diri sa probinsya pagkatikular sa mga pangpang sa suba
sang sapa or mga kabukiran lang daw sa mo daw ka goged bombudan so ang abiso sini nga mag-alerto magbantay kag kung daw makitaan na daw lalang chip pwede sila magka-evacuate no kadto nearest nila yung evacuation center or informar lang sa mga barangay officials Bombo Daniel. Pamatihan ta na pagpayag sa aton PNP head Dr. Shifard Kailian. So ang aton governor nag-declare na sang nagpa-heighten na sang alert naton from white alert no to blue alert level sa aton nga mga DRM offices kag sa aton nga council no. Again raising of blue alert level to heighten the preparedness ng province because of continuous rain brought about by the LPA and the shear line no sa aton nga panahon. But then nakita naman natin nga intermittent ang aton pag-ulan, light to moderate, at times heavy. So again, pag-ulo-aligmat no sa aton nga mga pumunuyo. And again, may mga kung may mga rivers, lakes no, may ara kita mga waterways no, we must check no sa aton nga mga DRM offices to ensure sa aton early warning no. Kag makita naton nga magsaka na ang mga low-lying areas no is encouraged to have a preemptive evacuation if necessary. Mamudahan mo na ang konfirmasyon o panugyan no, sa ating PNP head, Dr. Shifard Kailian. No? So, hindi na magulat kung kita nga daw delikado ang sitwasyon, pwede gin makapagkayon sa evacuation, Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini sa Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica, 45 minutos sa kaligid-stag ng alauna. Ingagawon ko lang ng dugang report ni Bombo Cherry Grace Santillan ang update ini sa pila ka mga insidente, mga police report. May follow-up to sa atong hold-up incident gapon sa Banwasang Lacastillana kag subong man ining follow-up man sa security guard nga ginalutang kagabi dra sa may area sa Takuling. Kuha nato nabi ang update sini. No, ano na ang latest investigation sa ato ng mga kapulisan. Kuha nato pagi sa report karon ni Bombo Cherry Grace Santillan sa piyakal niya Bombo Ching. Please come in. Yes, Bombo Dante, duwa sa anom ka mga suspect sa pag-hold up sa Banwa sa Lacastillana, arestado, Bombo Dante. Sa ang apat naman niya at large sa gihapon. So, padayon sa gihapon, hot pursuit operation sa aton mga kapulisan sa Banwa sa Lacastillana. So, Bombo Dante, madumduman naton kahapon nga adlaw, may arasing robbery hold up nga nagluntad sa may barangay Sagang, Lacastillana. So, ang biktima ginkilala sanday Shem Galimba, 34 anyos, kag si Chona Galima, 60 anyos, samtang si Katrina Aliermo, 31 anyos, Maria Fe Montesina, 50 anyos, kag ini nga 5 months old nga baby. So, ang naiguan sa armas Bombodan, ining si Shim Galimba, kung sa diin pilasan, ini siya Bombodan sa iyang wala nga bahin. So, likod sa kilid sa iyang ribs Bombodan, samtang ining iloya naman niya nga si Chona na iguan ini siya sa abaga. So bali Bombodan, bali bala ang suspect nagpatunga bit-bit ang sangasang saging kung sa diin nagpundo ini ang ginasakyan nilang pula nga salakyan nga Toyota Innova Bombodan kung sa diin nagano ni dayon sang armas gintutukan ini silang sa armas gintinguhaan pa ni Shem nga magpalagyo gintinguhaan pa niya magpadasig sang iyang salakyan sa pagdalagan apang tiro ini sila Bombodan kung sa diin naiguan gid sila ni Shem kag ni Chona ang iyang Eloy Bombodan. So sa karon dakpa na ini ang mga suspetsado nga ginkilala sanday Rene Boy Abrico, 45 anyos, residente sa Banwa sang Murcia, sampang ang isa naman niya ginkilala nga si Agosto
tubong Banwa 39 anyos residente man sang Banwa sang Morsya Bombodan. So nakumpiskar sa duha ka mga suspetsado Bombodan ang 5,000 pesos samtangan ang nakuha naman niya Bombodan sa biktima sa pag-hold up sa ila is mga balor 10,000 pesos kag duha ka cellphone kag mga alahas man Bombodan nga nagabalor 50,000 pesos. Bati amo ginakadako Bombodan. Ti ang duha ka mga biktima subong Bombodan yara subong sa intensive care unit o kon ICU kay lalagid ang ilang nadangtan Bombodan kag ini nga siya Chona do nag-undergo ini siya kahapon sang operasyon Bombodan. So Bombodan yari bala pamatian naton ang payag gikan kay Police Staff Sergeant Andronico Tribaco ang investigator on case sang La Castellana Municipal Police Station. 10:05 sa aga, may nanawag diri mga concerned citizen ng through cellphone nga may robbery hold up dito ma'am sa Provincial Road sa Hacienda Agustina, Barangay Sagang ma'am. So nagadto kami upon verification ma'am na bala namon ang duha ka biktima ini ginara sa sentro ma'am sang La Castellana. Kag ang tropa nga kami ma'am nga investigador nagadto ma'am sa rescue ma'am kag nag-conduct sa investigation sa biktima ma'am. Dito rin pang saysaya man ang mga description sa mga suspect ma'am. Tapos nagadto na kami sa area ma'am, nagkanda kami sa follow-up investigation. Dito na bala namon mga may insidente nga natabo nga robbery ma'am. So, sir, pila ka bilog ang ara sa salakyan, sir, na gin-hold up? Yes ma'am, nang lima sila ini ma'am ang gasakay, isa ka laki ang driver, kag ang iya nga mama sa driver side nga si Ma'am Chuna Galimba ma'am. Kag ang sa likod may tatlo man ma'am, may isa ka bata nga 5 months old. Isa ka si Maria Fe kag si Katrina ma'am. Lima sila tanan ma'am. So, kamusta ang mga biktima, sir? Ang biktima subong ma'am ang sa status nila ma'am kagapon nga na-contact nila sa amon, gina-undergo subong sa ICU, subong sa ICU ma'am si Same Job kag si Ma'am Chuna nang kagapon pag-contact namon is ara man sa operating room. Kasi no, ganing pangalan sa isa ka victim, sir, aside kay Ma'am Chona? Si Shane Dog Galimba. Pila ng edad niya, sir? Nang 34 years old, ma'am. Oo. Sige, sir, pila ni Sir kabilog ang mga suspects, sir? With regard sa suspects naman, ma'am, ng through follow-up operation kag hot pursuit operation sa La Castellana at PNP, ma'am, together sa 6 staff led by Police Captain Honore Hibaya and second NOCPM FC led by Police Master Sergeant Rainier Cara, ma'am, kagamon din nga tropa headed by Police Chief Master Sergeant Oculis Tuong, ma'am. Nadakpan namon ma'am duha ka suspetsado ma'am sa Hacienda Isabel, Barangay Sagang, ma'am. Ano ning mga identity sa mga suspects, sir? Yes, ma'am. With regard sa identity nila, ma'am, nasilala namon ini sila nga siya isa ka suspect nga si Rene Boy Abrico Y. Espinos, 45 years old, married, resident of Hacienda Wawa, Barangay Pandanon, Silos, Morsya. And then ang ikaduha nga suspect nga nadakpan is Augusto Tubong Banwa Jr. Y. Dadol, 39 years old, married, resident of Hacienda Wawa, Barangay Pandanon, Silos, Morsya, ma'am. So bali anong ginikabilog, yes, sir? Yes, ma'am. Ang still ang apat, ma'am, gakanda ko kami Japon hot pursuit kag continuous operation. Ang apat, ma'am, still ongoing operation, ma'am, ng at large. For suspect still at large, ma'am. So bali, sir, ginsundan gini sa mga suspect ang victim or ginbantayan sa amo na nga dalan? No, ma'am. Yes, ma'am. Ginbantayan ini sila, ma'am, kay tungod sa pagkandak ng investigation, may gahukmong kapanagon sila, ma'am, sa sagingan, ma'am. Kag gina-timing nila maglabay ang salakyan, ginaparahan dayon nila dayon. Okay. Kag hold upon. Pero wala man nila, yes, sir, nga kilala, gidin nila ang victim nga bantayan, gidin natin kay daw sila dalabing nga mga kwarta. Doka mo na, sir? No, ma'am. Nang bali pagkadakra mo ng investigation sa mga ma'am, nag-gather mo information sa mga suspects, kanila mga is ang turko blatan ma'am ang ilang hold up on daw, ma'am. So with the same description na may Toyota Innova color red man, ma'am. Okay. So kaso daw nasalaan ang aton nga mga biktima, ma'am. Going to ni galing mga victims, sir? Going to Bacolod, ma'am, for check up, ma'am, sa bata. Okay. Check up sang 5 months old, sir? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, sir, ano ang mga na-recover sa duwa ka nagkaladakpan?
With regard sa na-recover sa doon na dakpan, ma'am, naka-recover naman ang 5,000 tag kwarta sa ila, ma'am. Tapos, follow up kami isang investigasyon dyan po, ma'am, sa area kung ano pa makuha naman ng mga ebidensya sa area, ma'am. Kaya maging suno sa ila, maging pambilin ini sila sa kampo, ma'am. Pero wala man, sir, mga armas na nakakuha sa ila. Na ang amo pa naman, gina-continue pa naman, follow up dito, ma'am, kung may makuha kami mga ebidensya dito sa area. So, that's the time makahabol, mga may report, ma'am, kung may ara man dyan. So, diin subong, sir, ang duwa ka suspect na nagkaladakpan. Subong mamandua ka suspect, subong na-detain sa La Castellana Municipal Police Station, ma'am. Pag ano nga kaso ang pag-aatubangan nila, sir? Nang robbery man, ma'am, pero sa Article 295 of the Revised Penal Code, ma'am. Related sa robbery Japon, ma'am. So, subong, sir, padayon sa gihapon ang hot pursuit operation sa mga apat na wala nagkaladakpan, sir. Yes, ma'am. Ongoing Japon ang hot pursuit operation, ma'am, sa apat nga wala nadakpan. So, willing gid, sir, ang pamilya, sir, nga magpasaka sa kaso. Yes, ma'am. Ang actually na-prepare naman naman ang kaso nga as soon as possible ma-file naman ang kaso kag through inquest proceedings, ma'am. Ano gani, sir, ang mga na-recover sa crime scene, sir? Ang na-recover naman sa crime scene, ma'am, ang isa ka slag ka bala ka 45, isa ka empty shell, cartridge shell sa 45, ma'am. And then 2 empty bottles sa mineral water, isa ka 1 pair of slippers, ma'am. And then other belongings nga ikubag ni Ma'am Chuna ginbilin sa area. Diin, sir, gani, sir, ang igo ni Ma'am Chona, sir? Ang igo ni Ma'am Chuna sa likod nga abaga, ma'am, sa tuo nga bahin. Ang iya nga bata, ya, sir? Ang iya nga bata ni igo ini sa wala nga bahin sa dalom sa kilid sa iya nga ribs bala, ma'am. So, Bombodan, no, ti padayon sa gihapon ang Bombodan? Congratulations sa aton nga La Castellana PNP kay kadasig sa ila yang mag-responder kag nalagas pang ining mga suspitsado. Yes, gani, Bombodan, ti may ara pa sa gihapon sang apat kabilog nga at large ti kung sa diin padayon sa gihapon ang hot pursuit operation nila. Ti amo ni masubo-subo man bala nga insidente, Bombodan, kay padulong ni sila kuntani sa Bacolod para magpa-check up sang 5 months old apang nasalaan ini sila ya nga sila ang turko nga tuyo kuntani nga hold up po na Bombodan apang sila ya ang biktima, Bombodan, sang robbery hold up sa may banwa sang La Castellana. Okay. Sige. Samtang, Bombodan, update sa shooting incident nga nagluntad sa may Mercury Street, Puente Vella, Barangay Takuling sa syudad sang Bacolod kung sa diin ginapaarakan ini sa armas luthang siya Josery Haranilla sa 51 anyos kag isa ka security guard sa Purok Planeta sa nasambit man nga barangay diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. Suno sa pag makigangot sa Police Station 6 sa pamilya sa biktima ti kaagi kuno ini Bombodan nakabaton at pamahog ini nga biktima kung sa diin wala pa naibalaan, Bombodan, kay wala man kuno gapanugid ining biktima sa iyang pamilya kung work related bala ini o kung may nakontra siya, pero kaagi na giningan ni siya, Bombodan, na kabato na sang pamahog sa iyang kabuhi bago ini siya ginluthang sa may barangay Takuling, Bombodan. Ang na-recover sa crime scene hindi magnubo sa 5 ka empty shell nga kalibre o kana pistol kaya 45 pistol kag 9mm pistol man, Bombodan. Ang igo sa nga biktima hindi man magnubo sa 5 ka igo sa armas luthang sa iya mga lawas kung sa diin gientunaan ini sang iya nga kamatayon na, Bombodan. Amo na, Bombodan, nga padayon sa gihapon sa investigasyon sa aton nga Police Station C kag paglantaw man ko sa mga CCTV footages sa area, Bombodan. Amo na ginalantaw nila hindi magnubo sa 2 ka mga persona o kuno suspect ang naghimo sa ining pagpangluthang kagabi, Bombodan, diri sa syudad sang Bacolod. So, Bombodan, yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Captain Dax Santillan, ang office in charge sang Police Station 6. So far, ma'am, ginakasubo tagid ang status ng victim ta. So clear na sa patay sang attending physician. Ang wala pa kita sang physical count sang igo ya sa lawas kay gina-process pa naton kung wala ang pamilya magsugot nga ipatopsy ang lawas, no. May at least may official gid kitang
results ang cause of death. Pero siyempre sa initial na to, no, ang investigara gunshot noon ang initial na kamatayon. Sa term ta siguro gamit ang paramedic. Okay, sige, Bombo Ching. O Bombodan, ginahulat ba ang desisyon sa pamilya kung magapaidalom bala ini sila sang autopsy ti ila na naibambadan desisyon, pero padayon sa gihapon ang pagpangita sa mga ebidensya sa mga kapulisan kag pagkilala o pag-identify sa mga suspetsado sa likod sini sa pagpanglutahang Bombodan sa isa ka security guard. Okay, sige, salamat, Gid. Bombodan na report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Namatayan mga kabinan report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Falapin sa duha ka mga insidente sa pagpanglutang. Ang isa dito sa La Castillana, isa ka robbery hold up, kag isa naman ang pagsanggabi. Ang isa naman ka shooting incident dito sa may barangay Takuling. Kasi din ang biktima isa ka security guard. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa platuntunan Bumbuhanay sa Unto. Danay na makitabuas. Upod sa inyo anchorman, iri si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882, tubtob 1885. Sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00 sa hapon. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules na kita, no? Pet sa 11 na kita karon sa bulan sang Enero 2023. Kamusta ang aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta ang aton si Masuki? By the way, sa sining hapon, without much ado nga may maduro-diretso na lang kita sini mga kabombo kay may mga technical difficulties kita diri, no? May mga problema kita diri technical pero naagapan man no sa aton sini nga technical team. Sa sini nga hapon mga kabombo, no, ang aton sini nga kapon lamang very special kay nga ang aton sini iyang special nga kasaysayan nga dulong sa inyo mga kabombo, no? Isa ini ka kasaysayan, no, kung sa diin gindulong naton 7 years ago. Imagine, no? That was May of 2016, a day before sang Mother's Day, no? That time Saturday, definitely Saturday, kaya ang Mother's Day is it falls on the second Sunday of the month of May every year, mga kabombo, no? So, may ara kita sa espesyal nga bisita sini nga hapon kag sa nasiling ko na part 2 ini sa iya sini nga kasaysayan. Isa ka very special story mga kabombo sang sadto 21-year-old pa lang, no? 21 years old pa lamang sadto mga kabombo ang aton sini iyang guest sa nagligad nga 7 ka tuig diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Special presentation naton to
bespera sang Mother's Day, no? So ang iya sini nga kasaysayan that time, angot ini sa iya sini iya nga maginikanan nga wala niya makitaan samtang nagadako siya, no? Nakitaan niya ang iya sini nga Iloy, pero hindi na siya kadumdum, naka face to face sila sa iya sini Iloy. Kay gimbilin siya sa iya sini Iloy, sa iya sini nga tiya nga magulang sa iya sini nga nanay when she was 3 years old, no? After sa to, nagbisita pa sila sa iya sini nga tita, kaya ang iya sini nga nanay nagkadto sa Mindoro. Pagkatapos sa to, pagbisita nila sa Mindoro, kunta ni ibili na to siya sa isa kuno upod pato kuno isa ka biskwit na balanga lata kay bilang pasalubong dito. Dito pa siya gapulo pungko upod sa kay tita niya, magulang ni mama niya, kag si mama niya, iya sini nga biological mother dito sa Mindoro that time, no? She was 3 years old. Paling kay tido alang-alang siling sang nanay niya, siling niya hindi ko guro masarangan ini siya kay wala sang wala abis sang palangitanan dito sa Mindoro, sinadalaan na lang ng akon bata, no? So nagbalik diri sila sa may Bacolod, mga kabombo. Diri specifically sa may Barangay Singkang Airport, Bacolod City, kabarangay ko pa, no? Nagbalik sila diri hasta nga nagdako siya hasta Subong, mga kabombo, no? Ang aton sinimangin espesyal nga bisita sa sininga hapon, amo si Miss Crisel Lozano, no? Mga kabombo, ining si Crisel Lozano, hindi gid man niya lain sa aton kay nga siya, mga kabombo, nangin active nga bombo volunteer sang The Vote 2016. Rason nga kun nga ang nakahatag siya sa iya sininga true to life story, besperas to sang Mother's Day sang May na second Sunday sang May ang ang Mother's Day. So a day before Saturday, kay Sunday ang Mother's Day. So Saturday to sang nahagaran siya. Kay ako to si grupo to sila sa mga young people nga nangin volunteers naton sa aton sini nga The Vote 2016. Nakapamangkot to suno pa kay Crisel sila nga Miss Just na mangkot ka to that time mo kung sino ang gusto magpaambit sang kasaysayan angot sa mga nanay. So nag-volunteer ining si Miss Crisel Lozano nga amo ang aton si bombo volunteer. Siling niya ako, Miss Just, I have my special story. Ti amo to, wala mga kabombo, no? Nagpagkaudto to sa kahapon lamang bespera sang Mother's Day Special 2016 sang Bombo Radyo Bacolod. Aton siya nga nangin espesyal nga bisita, mga kabombo. Kag parang ma-refresh kita ang akon sining very special guest sa sining hapon, no? Ang iya sining interview sa kahapon lamang, that was 2016, siling nga Miss Just, I have still my recorded interview nga sanggin interview mo ako. Di siling ko baw na shock ako, siling ko wow, 7 years ago. So ginpadala niya diri mga kabombo, ginpamatian ko bag-o lang gid. So mga lapito isa ka oras nga interview, mga 50 minutes. So ari mga kabombo, para nga i-refresh kita antes ko nga iga-welcome ang aton sini nga special guest for the part 2 sa iya sini kasaysayan kay may ara sang happy continuation sa iya sini kasaysayan. That time ti subo kag sa iya sini nga interview ko ginapunggan niya ang iya sini nga paghibi po naghibi gid siya. Pero sa subong mga kabombo, no, ang iya sini nga part 2, no, she will be sharing her happy moments, no, kung bala nakitaan na gidman ni Crisel nga nag-birthday yesterday. Belated happy birthday, Crisel. 27th birthday, am I right, Crisel, no? 27th birthday niya yesterday. So para sa iya, mayara siya sang very special nga ipaambit sa aton sa siningapon. Via Zoom, aton siya nga mangin bisita sa siningapon. But before that, ari anay Bomba Michael no ang aton sini nga mga pictures dira. Kay ari ang aton sini iya nga interview, nag-cut lang ko for mga around 50 minutes sa interview naton sa iya.
7 years ago, nag-cut ako mga 8 minutes. So aton pamatian para ma-refresh kita mga kabombo, samtang nagalantaw kita sa pila ka mga happy moments ni Crisel ang iya sining mga photographs together with her family. Iyali aton pamatian ang aton sa interview sa iya 7 years ago, mga 8 minutes lang ni mga kabombo out of lapit isa ka oras na interview naton sa iya. That was 2016. Aton sila special nga bisita sa siningapon mga kabiyana. Without much ado, ari diri gina-welcome naton si Crisel sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Aton si special nga bisita sa aton sininga Advance Mother's Day special diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Crisel, good afternoon. Yes, Miss Jess, mayong hapon. Kag sa aton mga pinalangga nga tagpalamati. Kag of course, para sa aton special nga selebrasyon para sa buwas, para sa ating mga nanay. Advance Happy Mother's Day. Yes. Sang nagkaedad ka na, aware ka na sa nagakatabo sa imo, especially guro during elementary days. Nagkapamangkot kay Han Crisel sa kay tita mo o kung nag-wonder ka sa imo sa kaugalingon nga to the point ka namangkot kay tita mo, tita nga daw wala kuya nanay kag tatay ha. Crisel? wala gid pinabla ko pamangkot kay tita, miss nga kung nga wala ko yan nanay kag tatay. Ang sakon na lang na may ara to sa isa ka teleserye dito may connection bala sa nga napamangkot ko man at sa dito nga time nakaambaw ko tita ayhan kita pakita ko ni mama ko. Okay. Ang wala na pamangkot ko si Yamis. Tapos ginkadlawan ako ni tita wala sa sabat. Doko joke lang to ako nga bala nga style. Pero amo na to. Unlike sa iba na kabataan nga daw nangita gidya gamay pa kay ti mamba sila nga wala sa may nagapalangga sa akon. That is why gapangita sila diin ang nanay kag tatay ko. Pero on your part daw wala daw nagdako ka nga normal. Oo, miss. Dako normal. Sa akon nga waay sila tuod pero do hindi ko mabatyagan kay ara si tita kay si tito tanan ko nga mga needs kag yung advices do wala unang kulang miss pero amo lang na pero hindi ko japon kung kompleto. So ayhan Crisel ang imo sini nga sitwasyon amo ang nagpabakod pag-isip. Miss amo ginaang nang one of my motivator nga mambal ko na kay siyempre, hindi ko na ni gusto someday balaluat na agyan. So, amo ni sang ginakuha ko strength nga para hindi ko na ni magyan si Dason. Mahimo ko sang akon nga history. Nabalion ko tong chain. Nga gingimo ni mama. Pero subong na, forgive ko na sila. Sila nga daw. Yes. Very good. Ko na lang to i-take positive. Nga amo tong sitwasyon. Nga gimilin ko ni mama, may rason to. Kag kung guro kung nga naging amo ko ni subong pitungod sila kag hindi ko na to dapat pagpaano basta kung kayo kabugat lang malami sa feeling ko kung may ka-affix ka sa isa katao just like kung daw extra baggage na siya kung may unforgiving heart ka. So sa edad mo, sa hubin mo nga edad, na-realisar mo ina? Na-realize, yung ginamiss. Kag makita ko sa mga sitwasyon sa palibot. Ngayon dapat wala ka sa mga quotes na bala permit na may andin sa mga quotes sa mga quotes quotation sabi dara nakapa-realize ako na dapat nang i-forgive mo na wala nang may rason to nga amo to nga inging mo iya kag miss nang nga wala man ko dapat pag nang kakig sila hindi ko na to pagdugayon kay may lang wala ba nang pariwara landas ko wala. Oo. Anong natapusan mo gani, Crisel? Marketing. So bago ka lang nag-graduate, so you have a very bright future ahead of you. And it's because na nakitaan ko kung ano ka ka-strong, no? Abi mo, initanan nga nagakatabo sa aton, hindi na siya palagpat, no? Yes. May mga rason ina.
pamaagi ni sang Dios kung paano kita nga ihubog bala kung sa ano pa ginabaid kita no? Agud nga magmangin matalong kita just like kuno sa isa ka diamond. Ang diamond makita mo katahom-tahom gid gaidlak-idlak gid. Diamonds are forever. Mo silingon grabe gid siya ka precious pero kung lang tawon mo damo sa facets damo siya mga doging cut sa nagkalain-lain nga kilid. It's because nga amo na siya ang nagpatahom sa iya. Ang iya sini nga different facets, iya sini different cuts nga amo ang nagapaidlak-idlak sa iya. Kung nga anangin magwapa, matahom tulokon, kag shining ang diamonds. Just like sa tao, the more kita nga ginabaid sa Dios pinaagi sa mga trials sa aton sinikabuhi, the more kita nga ganami kag nagabakod kita. So Crisel, para sa imo, ang imo sining sitwasyon sa kabuhi, amo gid ana pabakod sa imo. Oo, miss ma'am ba ako ginalin sa una. Tungod sa akon nga situation sa kabuhi ko, naging miss independent. Nangita ko sa akon. Tapos nagpabakod ko, tapos ginamainsa ko ginamiss nga dapat hindi man nato konsuliton nga dapat maghimo ka sang imo na maninguwa ka sang imo. Okay. What about spiritual life? Paano ka gipadako sang tita kay tito? Sa spiritual life nang sinugura na sang high school, tapos nag-graduate ko. In exchange to me, sa gingatag nila nga scholarship. Nag-serve ko until today, up to the present, sa munda nga church, sa parish da naman, sa Singka. Sa Singka. Ga-serve ko da as, sa drama nga pagi, nang dama ko na-realize sa amon ng mga seminars, outings, kag sa everyday nga masas nga ginatinan ko, kag every Sunday. Mga sermon, mga wawali, homily. Kamusta ang imo sining relasyon sa aton sining Father up above? Mambal ko miss nga siya lang gid ang akon nang kung wala ko. Kay siya lang kabalo kung nabatyagan ko. Tapos siya ko lang tanan na bumunot. Kay hindi ko gusto si tita nga mataga problema. So sa ginatago ko na akon wala nga. Kung anong ginabatsyag ko sulod na iyam ako hindi ko napag dugangan pa problema nakita mo. So siya ko na lang ginabulong sa akon nga mga hinanakit or mga hibubunod. Ako sige pamangko at the age of 21, are you still hoping kamakitaan mo si mama mo liwat? Especially si papa mo. Kay bisan picture ni papa mo, wala gid. Yes, miss. Nang dala ko na sa prayer ko nga, biskan sa dali lang nga oras, makapa-thank you, mahag or makiss ko man lang sila. Nga, ay makita, matouch, or siguro kung makakita na, kami na guro, hindi man ko kambal, syempre. Pero, gahop, gid ka na miss ya, wala ko nadulaan sa paglaom nga makita ko gid sila. Waay na tong ang hatred. Waay na. Ang akon, makita ko lang sila. Makita mo lang sila. Biskan, natapos ako sa kalibutan. Basi, wala ka kabalo, ya. Wala man tadi kabalo mo. Yes. Wala na ang akong payo na makita ko lang sila. There you have it, mga kabombo, no? Ang aton siniyang recording, no? Ang gin-share sa aton ni Crisel, mga kabombo, no? Ang iya siniyang interview naton sa iya nga siya mismo ang nag-record sini mga kabombo, no? With Matt, no? Thank you so much sa kay Matt nga nag-share sang ila siniyang sang aton sinuri nga interview sa iya. 7 years ago, mga kabombo. That was 2016, a day before Mother's Day, sang 2016. Without much ado, mga kabombo, ayari, may part 2 kita nga igahatag, no? Sa inyo, live and direct, no? Upod sa kay Miss Crisel Lozano, mga kabombo, nga among aton sinisubong,
nga guest sa sini nga hapon sa pag-share sang iya sini part 2 sa iya sini nga kasaysayan nga kay ang iya sini nga part 2 sa part 1 medyo subo no pero full of inspirations man sa part 2 nga ni baw kasadya gid 6 months ago nakakit-anay sila in person sa iya sini nga biological nanay kag biological nga tatay. Without much ado, yari sa aton sini nga linya, sa aton sini nga Zoom, no? Si Miss Crisile Lozano. Crisile, good afternoon, Crisile. Yes, Bombo Jazz, maayong hapon no sa aton tanan nga nagapamati sa sining kahapon lamang segment sang Bombo Radio Bacolod. Kag sa tanan gid nga avid listeners no kag ang nagatan-aw live subong sang aton nga program. Kag again, Bombo Jazz, salamat gid no sa pag-invite sa aton sa sini. Siguro daw last part na ni sa aton nga program kag finally nagabot naman gid ang time atong hambal ko no. Nagpamati man ko gina kaging review ko man to kagina ang record message nga ginalook forward ko gid nga maabot dito atong time or ang amuni nga time nga maging reunited ako sa akong mga biological parents. Una sa tanan ka pasalamat kita sa aton sini nga upod diri no ang inyo sini nga leader before sa The Vote 2016 si former Bombo Francis Doren Balboa kay siya gini nag-inform sa akon parte sa gin-post mo nga birthday gift nimo no mga kabombo may ara kita dira gani gin-post na bala nga gin-post ni Crisile nga ti for how many months ka mo nakita-anay sa imo sin mga ginikanan in person? Actually, one night lang to gani Bombo Jazz no? Kay plan naman gito abi nga magkita-anay kami mo kay amo ginaunag kung giging pamangkot kay mama sang first video call namon nung sino akon amay kag hambalya ara lang nada sa piyak puro. So, sige ka to, anta kung may kadto na kadi sa Bacolod, makabalik kadi sa Bacolod. So, plan naman gid siya ya. Nga makakita na ka mo. Yes, makakita na ka. By the way, san oto na tabo ang inyo sini nga reunion abi nga tatlo nga ti makita naton dira tatlo gid kamo no in person. Ano to nga bulan? August 7 to siya, Miss Jazz. The day after sa paglubong ni Lola no sa side ni Mama. Okay. So anyway, storya ko lang sa inyo guys ha kung paano kami nagkita ay. So actually that time is June 2022 kaga-prepare kami sang incoming debut sang akon nga pakaisa. So kadto kami to sa piyak balay ni Lola sa kay Mama man nga side nga mahulam kami tani sofa bala nga gamiton sa debut. Kag daw normal lang man nga na-mention ni Lola. So G ako nga ayo mo. Kag amo na ilang ginatawag sa akon. So G, kamusta na to si mama mo? Wala gid kamoy communication Japon no? Mako wala gid la. So bayat naka-mention dayon ang akon isa ka tiya ang bayat. Try mo be search at luwat sa Facebook. Base, bala may ara na siya account, so amo na. So, ako man, pagambaya to kayo uno, actually, search ko na siya, di ba, sa base sa akong audio recorded na 2016 pa lang, dugay, search ko na siya actually sa Facebook. But, so happen, wala gid siya iyang name. May kaparehas siya name, but hindi siya amo. So, that night, ging pati ko lang, ging open kong Facebook, ging search. And yes, may ara, nagduwa na ang signing ni Mama. So, grateful gid ko kay despite hindi ka balo kapit sa Mama cellphone, pag hindi siya techie, hindi siya into social media, ginhimuan siya sang akon nga sister. By the way, Chris, dali lang yes, I'm so sorry. Pwede ka kapalayo-layo sa imo cam para nga okay daw hindi na tuman ka ka-focus, layo-layo lang gid. Tuman gid kalapit. Layo-layo lang gid. Okay, para nga makita man ang imo sin iya
nga ano daw abi daw gusto mo abi. Layo lang gid. Sige. Sige, parang okay ang aton siniya nga ano, para duhata maistoryahan nay dugay-dugay wa. So okay na Mike. Okay. Go ahead, Chris. So amo to siya. So thankful gid ko no sa akon nga stepsister kay aging himuan niya Facebook account si mother tapos despite na nakasal na siya sa iyang husband now, the same apelyido lang siya kundi butang niya kag ang name. So amo to 2019 nakita ko sa Facebook niya 2019 create ang account and makita mo hindi siya online. So, ang ginhimo ko, search ko ang iyang mga mutual friends, kaging message. Nagpakapalmoks na lang ko kag pang-message sila kag amo to lumakot-manggot sila kung kilala nila si Crisanta kag kung diin siya subong. Okay. So, amo na. Ang ngalan mo Crisel. That Yes, Cresil, it's Cresile, Cresil. Siya naman niya Crisanta. Yes, ma'am. Buot silingon iloy mo gid man siya kay ang first 3 abi letters daw amo. Go ahead, Cresil. So amo to siya, ma'am. So after that, though hindi na ako katulog, kay makita ko siya, hala tita, upod ko man to si tita that time, sang nagato kami to kay Lola. Hala tita, nang may-ari same name na ni mama, kag daw parehas kamo tsura. Sila nga duwa. Ang balita, yung pakita ko kay tita ang iyang profile picture nga duwa ni stepsister ng balita. Do hindi manisa. Kay do kalain ko no ang hitsura before ni ma'am. Bako hindi tita ada parehas gid ka mo tapos din confirm ni Lula kag ang tiya ko tong ara man to that time. So that time pagka next morning message ko to yung mga mutual friends niya and na-confirm gid daw do hindi ko to katulog nga i-message dayon sila. Tapos nagambag ako nga, sige lang ta ang message ko nga mutual friends niya nga it so happen tupad balay sila kag daw relative man somehow ng sa side sang bana ni mama ko. So amo na to dito na nag-start amo yung communication kag ako sang pagkabot ko sa balay matawag ko sa inyo ludan tanang kamo para maka-video call, daw ka mo na siya bala mo. So, dito na gid ang amo nga first nga video call. Kaging pagtawag ko tanan, pag-abot naman sa balay on that day, nga ma-video call na kay mama, patawag ko sila ni Lola, tanan gid sila nga makatiyaan ko para i-confirm gid bala nga siya man gid na si Mama Crisanta. Crisanta, anong iya sini apelyido? Subong Contreras na siya, kay nakasal siya sa iyang husband. Okay. Before Crisanta, Legazpi Lozano. Legazpi Lozano. Okay. So, natamaan naman ako, Mike. Buot silingon na Chris, natabo ini last year, 2022. So, ano ang nabatsagan mo, Chris? Kay that time daw na refresh kita sa imo siniya nga balatsagon when you were 21 years old, no, sanggin interview ko ikaw diri sa Kapon lamang, that was 2016. Ngati you were just so hopeful, although ngati siling mo wala ta kabaluson kung ano matabo. 7 years after, am I right? 7 years after nahatagan sang kasulbaran kag na sabat ang imo siniya nga pangamuyo gid, Chris. Yes, Bomboja. So amo to nga day no, amo to nga gabi nga actually ginhatag ko anay ang cellphone kay tita kay do ka in denial pa ko bala sa akon nga part kag ginakulbaan ko nga at the same time excited ginapacheck ko ana kay tita siya man gid bala ni tita. Kasi tita, duwa-duwa man bala ka, syempre, naman, sa social media, damo man spams. Yes. Bala mga datas. So, may yung pang-mention sa mga names, which is correct sa side sa among mga relatives. So, that night, na-confirm man gid namon nga siya man gid ni ang akon nga, or ang dugay na ginapangita nila ni tita, nga uto bilang napalayo sa ila sa Bacolod. So ang imo sini nga
kung nantuon to ang innermost feelings mo, ano gidto ya ang nagapangibabaw sa imo that time? Siyempre, sadya-sadya, gid is just kay, hindi mo gid ma-explain sa words kung anong nabatyagan mo kay finally amo gid na ang isa sa mga ang prayer, number one prayer gid nga muna makita ko lang sila, at least somehow mabuo man ko bala as a person. Aha. By the way, yesterday nag-birthday ka. Yes. Ikapila mo na gani? 28. 28. So, 27 po that time. 27 ka. You were 27 sang na ano ka, na nagkitanay ka mo, nag-call ka mo. Last mo siya nga nakitaan, although nga you were 3 years old. 3 ka tuig, wala pa na iya buot. Buot silingon, from 3 years old to 27 years old ka. No? Mga more or less, mga 24, no? Nga wala ka mo, abi, nagkitanay more than 20 sa abi, wala ka mo nagkitanay. Grabe, no? Grabe, no? Oho. Sang na istorya mo na siya, ano ang imo siniya nga gin istorya sa iya? By that time, actually planned naman gid nga magpulit siya mo August, late in August. Kay may mga gina-consider ka to sa Ila, sa Mindoro. But naalangan ang iya pagpuli na pa-early kay tungod mo na si Mama na bugtuan, si Mamang or si Lola na bugtuan ginhawa. Amo na Ila sini nga Iloy. Yes. Iloy. So happy man ko kay despite wala sila kami personally, but at least naka-storyanay sila virtually sa naka-first video call kami kay sa iya. So but silingon, buhi pa ang imo sini nga lola, ang nanay niya, sang nakakuha ka mo sa communication. It's because nga ang pamangkot na nga wala ka mo naka-communicate for so long, it's because nga si tita mo, nga nagaserbi nimo, nga second mother, nga amo ang kamagulangan, nga utod nila ni mama mo, ang imo si biological mother, nadula ang address, nalipat sang address. Nalipat sang address. Mindoro man ha? Imagine Mindoro man, nadumduman nila nga Mindoro. Kabalo sila si tito, kasi tita, basta somewhere in Mindoro, pag may pagani Galingan mo lang na pala ang reason is that ang financial challenge that time, pag ang wala gid communication, no, kay kung maglakat man to sila, magastuhan gid sila sang sagay pangita nga wala man sila kabalo sa fixed nga location. So actually nag-ambal na nagsuryanay na kami na ni Tito nga kung matapos lang naman ang isabla ka project ang among nga ginahimo, isunod man na ang pagpangita kay mama. So amo lang na very happy gid ko kay wala kami nabudlayan, no, sa pagpangita sa iya kag wala kami gid nagastuhan kay kabalo man guro si Lord nga grabe nang ginagyan mo amo na bala. So hindi ka na dapat mo pagkabudlayan sa imong pangayon. So siguro amo na lang ginatawag nga may rason ang nagakatabo sa aton sini kabuhi. Although nga wala sila nakita-anay ni mama mo personally, sa iya sini nga Iloy abi sang lola mo, nakaistoryahanay sila, no, antes pa man siya abi napatay. Amo to ang rason kun nga ang napadali ang pagkadto diri ni mama mo. Ni mama mo Crisanta. Yes. June kami to communication through Facebook. July nagtaliwan si Mamang. So July 30 exactly nga nagpulit siya sa Bacolod kay ipa-extend pag gani namon ang bala ni mama ang balsamar ang iyang para ma-preserve lang siyang paabot bala kay ginahulat siya abi. Ginahulat siya. Tatlo sila ka magululutod, no? Yes, Miss tatlo sa una nga Sa una na pamilya bana ni mama tatlo sila, so
eldest tita, second si tito, tapos si mama ang ang youngest sa ila. Silingon, tatlo gid siya ang nagbulos bilang nanay kag tatay mo kay ti ang imo sini nga ginakabig nga second mother, ang magulang ni mama mo, amo na si tita mo, no? Ang daw kaangay man nga naging amay mo si tito mo nga manghod ni mama ni manghod ni tita mo. Bali, duwa sila ka mag-utod, ang mga magulang ni mama mo, amo nagserve bilang iloy kag amay sa imo, bilang guardians mo, plus pa, nga may tito kapag nga isa, ang husband ni tita mo. Yes. Aha. At least, siling ko gani, daw wala kaya sang kakulang, abi, no, sa pagpalangga. Kaya that time, sa gin-interview ko, ikaw naghambal ka nga, wala gig kuya problema. Pero, you felt empty, no? Daw as if bala daw wala gidya bala hindi ka complete is because nga ti kabalo ka nga may buhi ang imong siniiya nga iloy kag amay, no? So July, what particular date na nag-abot di siya? July 30. July 30. Kaya ang lubong ni mamang is August 6 mo. So ginpa-extend anay naman para ka allow ka bala sang time, bandi. Pag daw 2 weeks or 3 weeks lang di gani ang ilang stay sa Bacolod kay nag-pulig sila kay because opening na to sang klase man. So need nila magpulig sa sa Mindoro. Samtang nagahilapit ang July 30 ang petsa 30. Ano ang imo sing feelings? Although nga na istorya mo na siya, no? Nakakit-anay na kamo abi virtually. Anong feelings mo kay ti wala gid kamo yan nakakit-anay? You were 3 years old that time. Ti wala ka pagid buot. Anong feelings mo, Cressy? Kay ang amo ginapamangkot man sang iban. Ano na ba tiyagan mo? Nga manog kita ay nakamo ni mama or nagkita ay nakamo ni mama mo. Kag amo na ging sugat man sa namon dito sa my breath ko, no? Kag papuli nila. So pag kita ay namon personally, do wala gid bala as in may nabatyagan miss. Kay doon nasanay lang ko guro balahaw. Pero kay do mga 2 weeks after guro kay may field pa ko mo samtang nga ara pag ginahaya si mama may field work pa ko to. Dito ko na lang na feel nga hala nga do gusto ko gid mag-spend time sa iya kag dito ko lang na felt nga istoryahon pagid sa ano mga reasons siya kag kagi mapasalamat ko siya kay nga nakita ay na kami finally. Saan nagkita-anay ka mo? Saan nagkita-anay mo kamo, Chris? No, ara dito sa Bradco Port. Ano ang nabatyagan mo? Although nga tisiling mo daw wala. Doon kita daw na anad ka balang wala siya. Wala lang. Ako actually, kita ko lang na strong o bala nga daw hindi ko mag-cry. Actually, wala mo ko nag-cry. Pagkita ni mama sa akon, ako first niya aging hug, tapos naghibi siya, tayon si tita, tayon si tito. Tapos siya mismo naghibi, kag sila nga tatlo ang naghilibion. Kay ang pagpagin yung mas priority kung mas sila ang magkita-anay. Kay syempre, dugay naman nila ginalong ang ilang mga utod. So siguro ako daw late na ang effect pala sang sang pagkakitaay namon nga finally do hindi kit kuya magpati mo nga nagkitanay na kami pag amo to nga time in denial pagit kuya nga stage. So do wala ko nang batyagan. Pero amo na after 2 weeks or 3 weeks kag permi ko na ginapanumdum dito ko na feel nga ay nang ara na ginapayo mo press actually upod kami tulog pag during sa haya days ni mama. Kag amo na ginghag ko gid siya kag kay hindi ko man mahambal sa iya nga mga gusto nga mga pamangkot. Ginamatamat ko siya pamangkot na through joke lang kay para hindi kami maging emotional. Obot silingon daw ka natural lang no nga ate ara siya pero ang paghag mo to although nga siling mo do ka okay man lang no lipay ko kag kanami gid pero ang hug siguro the first hugs how many hugs pagkitanay ninyo sang paggabi nagtulog ka mo another hug siguro first few hugs grabe I mean that ang ano bala actually so first night
kupad pa sila ni stepsister ko. Tapos, amo na to ging request si stepsister kag may man siya ga-push mismo sa akon nga mag-ano kamo sis, magtabi kayo magtulog para magka-ano kayo ni mami, magka-banding at mahal yung isa at isa. Nang hambal niya, nahuya lang na siya sa imo. Kaya syempre, muna bala after those years, na gusto yaman magbawi sa imo. So gid ang opportunity, Ma'am Pomoja, sa that time, no, wala mapulit na sila. So, dapat sa remaining days, ma-spend ano ko gini ang moments, mag-quality time dito nila nga din. Okay. May ara kita dala Bongbong Michael, tatlo bala sila kabilog, si Crecil sa tunga, no? May ara kita picture, ang naka-red da si papa mo. What about si papa mo? Kaya we're talking here about your mama. Ato siya sa Mindoro. Suno pa sa imo sini istorya sang go over kung aton sa interview sa imo 7 years ago. Naghambal ka nga bisan iya sini nga ngalan, bisan picture, wala kamo nakaibalo ang imo sa birth certificate, blanco kung sino ang amay mo. So paano mo siya nakilala man abi si papa mo? So, sa kay Papa naman yung case, so si Mama lang gid ang nakabalo mo kung sino ang ako ng amay. So, sa pag-video call namon, nga sa dalayo na namon nga video call, so wala pa sa nakapulit diri sa Bacolod. Ipamangkot ko siya nga do kami na lang baladuwang bestorya na yung nga masin o ako nga amay. Ang bali-ara lang na da sa piyak purok. Kay kami purok 5, si Papa purok 6. But siningon ara lang da siya. Oo, ara lang siya sa piyak. Along the years nga nagdako ka, wala ka mo nakibalo? Yes, wala gid. Wala gid. Si Mama ging tago-tago niya lang gid. Okay. So by the way mga kabombo, Chris, dali lang gid. Amo ni siya medyo zoom out bala Bongbong Michael. Amo ni ang parents, no? Amo ni siya ang biological parents ni Crecil. And we are so happy to share it with you sa part 2. Ang naka-wear blue nga t-shirt, amo na siya si mama niya, Crisanta. Ang imo sini nga papa naga-wear sang red, ikaw sa tunga. What's the name of your papa, by the way, Cres? Ang mention ni mama, first mention niya, pangalan sa papa mo is Paday. Ayo, yan na, si Paday. Si Tagay. Nalana siya sa amon nga puro. Sa may magsungay man kay dira malang na siya. Pero ang totoo yung nga pangalan gi pamakon ko pagina sa iyang wife so John Mark kuno Guillem ang iyang last name. John Mark Guillem. Yes. And he's handsome, your mama is beautiful. Ikaw ang combination ninyo makita ko gid. Kanami man, no, Chris? Balik nag-joke pa gali si mama, hindi man na siya, taas man to siya before. Ako syempre, lahat ang panahon, pag-upan ang sang tao. Oo man, no? San una kamo yan nagpa-picture? San kamo naka-get together sa imo siniiya nga biological parents, mama and papa? Sang August 6, di ba, ginubong si Lola. And then, ginaya nga katuon na mo. And August 7, sa morning, sa adlaw to, nag-incord ko na sila ni Mama, tapos si stepsister, diri sa Bacolod, katong Lagoon, NGC. Kag naglagaw kami, nagkaon kami sa SL. Kag balamon sa gabi, ng istoryahon ta si Papa. Dapat sulungan to na namon tani sa ilang nga balay. Kag ng mga katiyaan nga diri na lang mismo sa balay ni Lola kay By the way, Chris, mabat-in ko kadaw ka curious lang gid ko. Nga pag-abot din ni mama mo, amo pa ang iya sini paghambal kay sino pa sa imo? Si mama lang gid kabalo kung sino ang amay ko. Sino pa sa imo, no? So curious ako nga bali naghambal siya nga ari lang di si papa mo. Paano siya kabalo nga ara da siya gali sa piyak nga purok? Kay bisa iyang storya sa among istorya na nga duwa nang taga-purok size lang tapos before siya ang nakadto kay Papa. So pag ang balya sang name, pag mention niya sang name nga Paday, automatic kabalo sila ni tita kag ni tito kay syempre kilalahan ay malang nada sila. So tapos sa amo na to naglinap ka na ang balita. Pag nag-spread na
hasta na-inform na siya sang iyang amigo nga taga-amon. So, siya ko na mismo, si Papa, grabe man ang kulba nga amo na balang patawag siya sa among mga adlaw sang August 7 sang gabi ito. Tapos, amo na, nagkatto sila together sang iyang duwa ka utod nga babae. So, nag-meet gid kami finally. May pamilya naman siya, Abi, no? Dira sa may magsungay. Oo, may ara na siya pamilya, 4 man iya kabataan. Si Mama, amuhan, 4 man iya kabataan. So, how was the reunion? Counter. Sa moto, as in, ginasunlog-sunlog ko pa sila nga duwa, nga ginapakilig ko sila nga duwa, nga nga tuling ibalik, ano sila. Amo to, grabing kadlaw ni Mama. Kay ako, kay para bala hindi lang maging emotional sa sulod. That was your first time nga nakita mo siya? First time nga, ara mo lang dagali? First time ka mo nakita na Actually, kay sila na ni Mama ang balay ni Lola before. May balay na sa Purok Size. Kagang ila na balay ni Papa, ara nanda sa alagyan. Kung magpakadto ko sa ilan ni Mama. So, hambal, gani sa kasaway alaga, nakita, tagig-tagig ko la before, galbay-labay lang. So, wala, kita ka balo nga, ari lang man digali si Papa. Bako ko gani, bala, tingala ko, ka mag-an man gani sa akon, balang, balatyagon sa piyak na Purok. Okay. Do may something gali dira nga po. Okay, so nagambal si Mama mo, day ara na imo papa ho, amo na? Ay hindi. Sila lang nag-introduce tapos istorya na siya nga, namakos pa nga wala pa man niya nagsugid sa ako. So tani bala or sa ila, tani na bulig-buligan kun siya pagpa-eskwela, amo na bala padako. Nga ayagin tago-tago mo ya. So, sila may ara sila nga own story, love story nila nga daw nalimot na malang to. Importante, ikaw ang continuation, ikaw ang nagpaisa sa ila Abi. With their own families, no, may pamilya na si Mama mo, may pamilya naman siya. Pero ang connection, ikaw gidya, no? Ikaw ang nagpakita sa ila para nga mag-inupdanay ka mo. Chris, no? Since we're running out of time. Pero kung if ever man, Michael, no, kahit i-zoom kita, mga pila na lang kami sa nabilin, pwede ta lang siya guro mahatagan liwat. Okay. Sang link bala, Chris, no, para nga maka-ulo extend kita gamay, kahit nagsugod kita, delayed man. Ang akon siniiya nga pamangkot sa imo, kay kadamo na sang mga pareser diri nga gusto nila makitaan, no? Iban for 30 years, 50 years, 40 years, kag pinaagi man sa bombo, nakakilit-anay kita. For that time, sang 2016, we were not fully digitalized pa ang bombo. That is why nga do ka limited pa to. Although nga dito nagsugod, dito imo iya to Mother's Day special to ya mo. No? So, ano mo lang, share mo lang ang parte sa iloy mo, ang longing sang imo sini nga pagkakita sa ilo mo. This time yati amo ni ang imo siniiya nga sitwasyon. I'm sure damo gid ang makarelate nga damo sila mga himata nga wala nila nakitaan kag pinaagi sa bombo nakakilit-anay man sila. This time diri abya sa Bombo Radyo ipaambit man niya ang imo sini nga luyag. Kay sunod pa sa imo daw hindi mo to that time mahatag, ma-offer or mahambal kay mama mo nga kung ano ang ara sa imo sa luubin kung baga, no? So subong I'm giving you the opportunity since nga fully digitalized ng bombo, makitaan kita dito sa Mindoro, all over the Philippines and all over the world via our Facebook Live and YouTube channel. Chris, like for example, subong Abi, ara gid si mama mo, ang mga wala mo na hambal sa iya. What's your message sa imo singa mama Crescenta? Although nga sa subong may mga may constant na kamo nga communication. Dali lang Chris, kay daw na utoda. Mga kabombo no, maano kita anay sang makadali. Parang makaano kita liwat no kay sa last portion sa aton siniiya nga pag-interview for the part 2 sa True to Life story ni Miss Crescil Lozano. Siya before 21 years old, sa subong 28 years old na siya. Taga Barangay Singkang Airport, Bacolod City. No, mahatag kita sa another pagin nga pila ka minutes para nga
ano kita, no, maka-unwind na kita diri, maka-wind up na kita, samtang naga-unwind kita diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang sa True to Life story, no. Imagine ang aton siniiyang bisita that time, no. Nangin Bombo Radyo Bacolod The Vote 2016 volunteer. Kag graduate na siya, fresh graduate siya sa iya siniiya nga kurso nga marketing, no? Kag ang iya siniiya nga handom nga makatrabaho kag makaulo alibantar sang ila siniiya nga pagpangabuhi kay okay na siya, Bombo Mike. Ate, sige. Liwat, no? Sa kay Miss Crecil. Chris, go ahead. Welcome back. Yes, Bombo Jazz. Thank you again. So I'm giving you the opportunity, no, kung ara subong si mama mo, kung sa ano pa ang mama mo ara subong galantaw gid sa imo, what's your message from your heart? Actually, Bombo Jazz noon na before siya nagpuli diri sa Bacolod. Naka heart to heart talk man kami, no, bisan madali lang ni mama through video call. Kag naghambal ako sa iya kag daw dito yung baka siya nga naintindihan ko gid ang imo rason nga nagpalayo ka diri sa Bacolod. So diri maging prepare na lang ko nga message kasi para ako mag-cry ko. Okay. Para mas at least sa bagay kagina naka-cry na ko while gina-prepare ko ning mga messages. Kita ko ya sa imo sang 2016 sa nag-volunteer ka diriya ang imo siniiyang personalidad, you are that strong, and until now nakitaan ko amo ka magyapon si Kabombo Crecil, Bombo volunteer sang 2016 the vote, very strong. So go ahead, Chris. So anyway, ang ako lang message sa akong ginikanan, especially kay mama and papa. Yes. So dugay ko na sila na napatawad, kay kabalo ko may rason gid tanan nga nagkalatabo ini. So despite wala sa plano ang inyo paghimo sa akon, nagapasalamat ko sa inyo kay ginhatagan niyo ko sang opportunity na ma-experience ang ginatawag nga kabuhi. So sugod sang nakita tanaka mo kabalo na ko kung ano inyong hitsura kag ano inyo nga tag sa sitwasyon. So finally nag-updanay na kita bisan sa madali nga panahon kag nabatsyagan ko man nga somehow naging kompleto ako. So I know may mga tagsa-tagsa na kamo kapamilya, but I'm happy gid nga okay ka mo kag wala gid ka mo nadula sa akong prayers since natubuan ko buo. So especially kay mama, thank you gid, appreciate ko gid ang ginhimo mo nga pagbilin sa akon sa tawo nga yung ginsaligan sa ilang ni tita kag tito nga naintindihan ko gid ang imong rason nga nagpalayo ka diri sa Bacolod. Kag ang pagwala mo pagpabalo sa ilang ni tito kag ni tita kung sino akon nga amay before. So para ka naman kay papa, thank you kay I know wala pakita sa adjustment na stage, but ginatingwaan mo gid currently or recently natin nga mga pagkita ay nga makabanding kita. So hoping pagid ko nga damo pa kita banding moments nga matabok in the near future. Kag ma-message na lang ko sa ilan ni Tito kag tita, no, kabalo ko kung ano gid kay sila gid ni one reason kung ano ang nalabot ko subong kay yes. sa ila. Mabat-in ko, Chris. By the way, mga kabombo, si Crecil sang gin-interview siya naton, fresh graduate to siya that time, 21 years old sa kurso nga marketing. After 7 years, mga kabombo, isa na ini siya ka professional, no? PDO2
sa isa ka project sa DICT area of assignment diri sa Negros Occidental, dira sa may provincial capital. Am I right, Chris? Ano subong imo sini iya nga trabaho dira sa DICT? Oo, Bombojas, tama, gina. So, subong, no, currently affiliated ko sa Department of Information and Communications Technology, designate as Project Development Officer 2, nga ang area ko is sa diri sa Negros. So, kami nagka-facilitate sa mga ICT projects ang atong nga government. Ina bangod sa imo sini iya nga sitwasyon nga wala ka nadulaan sang paglaom. Sa baylo imo iniging gamit bilang imo sini iya nga nangin kung sa ano pa nangin giya nimo, inspiration nimo, no, to make a story nga kung sa diin ti nangin mabakod ikaw kaga I'm so happy for you, Chrissy, knowing nga ti isa na ikaw ka very successful professional, no? Dira nagatrabaho ka na ikaw kaga still single, Chris, no? Yes, but not available. Not available. Oo, tisiga. Bot silingon, ang imo siniiyangan agyan sa kabuhi nangin stepping stones lang ato, no nga mga labot imo siniiyang nga handom sa kabuhi nga magmangin madilagon career-wise. So go ahead for your last message, Chris. So, kay Tito and Tita, kabalogit ko sa inyo nga duwa nga kung ano ako ka-grateful tungod sa inyo mapag-guide sa ako. So, despite kabudlay man sa atong sitwasyon before, gintinguan nyo gid no, nga ihata sa akon ang inyo nga best. Kag I know, happy na sila ni Mama, kag Papang in heaven, nga nakita ay naman, nakita na natin si Mama. Kag sa akon mga relatives nga nag-extend sang ila help, nga makatapos ako eskwela, umat, for being my confidant, dako-dako, giging ang ako ng pagpasalamat. And to my teachers and friends nga nakaupod ko sa sininga journey from childhood to working days, nga na-appreciate ko gid ang inyong effort, comfort and help guys sa sininga journey. So, sa message ko, Guro Bombojas, no, sa ating mga listeners. Yes, go ahead, Chris. So sa mga kabataan, kaginikanan, no, nga konflikto ang pamilya, please guys, i-appreciate nyo din na ang mga moments nga kamuga inupdanay, despite may mga misunderstanding sa sulod sa panimangay. So kabalo man kita, wala gidya perfect, no, nga pamilya. So sa mga parehos ko naman yung kabataan nga pareha sa akong nga case, nga wala na dako pud ilang mga biological parents, please lang, kung pwede pa lang, hindi ka mo mag-rebelde. So I know guys, kung ano gid kabudlay, no, ang mabuhi nga wala guidance sang mismo mga ginikanan. So dapat ang ining nga sitwasyon, himuon nato ni inspirasyon, no, nga maghimakas kag maghimo sa aton nga own history. Nga kita dapat ya ang mag-break sang shame, sang mga not good experiences nga agyan sa ating mga ginikanan kag mismo sa ating mga pamilya. So I swear to you guys nga kanami gidya as in sa feeling nga despite ano ka budlay sa aton naagyan, worth it gid ka fulfilling gid once maging successful ka mo sa ulihin. Kag sa aton nga mga existing and future parents, no, ayo lang ko nga please kung pwede pa lang mag-family planning ka mo kay hindi lang lahong para po ang kabataan. So, Kag and to everyone, no, guys, all I can say nga kung ibutang mo ang imong heart and mind on one thing nga ginadesire nga gidya with prayers, sincerity, humbleness, action, kag hugot nga pagtuo, may kapamati sa babaw, kag i-hear niya gid in your prayers. Amo na gani in His time, you will make it happen gid ya. So hasta subong hindi ko gid ma-explain nga ano ko ka happy kag kanami gid ang pag welcome sa New Year's and Christmas, especially sa ang best gid ni nga birthday gifts ako.
Very Mula well na said. guys, let's continue na mag-inspire sa one another, take it forward for those nga nagakinahanglan. So padayon lang gid kita. So amo Very lang well gid na said. ako ng message Bombo Jazz. Very well said, Chris. In God's perfect time, He will make all things beautiful. Suno pa sa imo. Salamat, gid, Miss Crisel Lozano, no, sang Barangay Singkang Airport. My kabarangay. Wow, I'm so proud of you. Keep it up, Chris, and I'm sure damo gid kita, no, nga na inspire sa imo sa nga true to life story. And thank you so much, no, sa pag-allow nga matapos naton ang imo siniiya nga kasaysayan, although nga ti padayon ikaw sa gihapon. Yes, naka-part 2 kita, no? Finally. Finally. 28 years old, you're Bombo still... Jazz, Yes. sa pagubos nga Bombo Radio family. Thank you for being part of this journey also kay Yes. during that time damo gid ko natunan sa akon nga Bombo volunteer reporter. Yes. Thank you so much and God bless you. Thank you, Gid. Thank you, Okay. God God bless you, bless. everyone. There you have it, mga kabombo. Si Miss Crisel Lozano sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, mga kabombo. Ang aton sining former The Vote 2016 Bombo Volunteer. Imagine, no? Part 2 na sa sining kasaysayan, and I'm sure na-minister kita, no? Nga sang una may mga gusto siyang matabo siya kabuhi bangod sa sini nga dako nga pagtuo sa Dios, ay sini pag-focus, no, butang sang iya sini kaugalingon in order for her to reach her dreams, no, mga kabombo. Wala sang kun anuman nga status da nga kulang iya sini kabuhi ang nakaupang sa pag-reach sang iya sini iya nga handom sa kabuhi. And she's now a very successful professional, no, sa iya sini nga trabaho, no, mga kabombo dira sa may DICT, no, diri sa connected sa may probinsya sang Negros Occidental, no. Crisel, salamat gid kag sa inyo man, mga kabombo, for ang inyo siniiya nga pagpadayon nga pagpadala sa inyo si makasaysayan. And because of that, damo kita nga nahatagan sang inspirasyon, no, nahatagan sang dako nga paglaom nga bisan ano pang matabo, bisan ano pang aton sa sitwasyon, no, makapadayon kita sa pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang importante, may dako kita nga pagtuo sa mahal nga makaako. For there is nothing impossible, no, sa Ginoo, as long as nga ginapangayo ina naton sa iya, no, naga-follow kita sa iya sang iya sini iya nga gusto nga matabo sa aton kabuhi, no? So wala kita sang panahon, mga kabombo. By the way, yari aning aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Antes kita mag-say bye-bye, no, sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpamati sa aton si Masuki. This is taken from the book of 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18. Dira naghambal sa Ingles kapulong. Therefore, we do not lose heart. Though outwardly, we are wasting away. Kung kaisa may mga problema kita, nagakadulaan ta sang paglaom, no? Kag gakaapekto ang aton siniiya nga kabugusan nga pagkatawo. Yet inwardly we are being renewed day by day. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Ini tanan ang nagkatabo sa aton sini kabuhi diri sa kalibutan, temporaryo lang ini mga kabombo, no? But ang importante diri ang aton siniiya nga kabuhi sa pihak nga kinabuhi. Kag ang Dios naton mayara sang kadamo gid sa iya siniiya nga promisa, kaya hindi kita dapat mahadlok, hindi kita dapat malingkang, no, sa aton sining kabuhi sa pihak nga kalibutan because of His so many promises nga siya ang aton siniya nga mangin kaupod sa pagtabok naton sa pihak nga kinabuhi, mga kabombo. That's the positive message for today. Nga sa sining kalibutan, damo kita sa may ginahandom. By God's grace, malabot naton, but
after sina, no, ang aton siniiyang dumdumon man ang aton siniiyang kabuhi kon kuhaon na kita diri sang Dios sa kalibutan. Salamat gid sa inyo sa paupod la kita sang panahon sa gihapon ni ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe ang monkeypox. Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time na 25 minutos na nakalipas sa takna alas 3. 3:25 in the afternoon, mga kabombo, no?
Ako naman pagalawago na aton si isa sa mga winner, second winner for today. January 11, 2023 mga kabombo. Aton si winner sa aton nagapadayon nga 1, 2, panalo, part 21, sang Bombo Radyo ka Star FM promo, araw-araw, balde-baldeng pa premyo na may cash pa with 6 million pesos total prizes. Ginapanghatag naton nationwide mga kabombo. Aton sining winner number 2 for today, nag-usar sang proof of purchase nga Nescafe, no? Taga Barangay Patik Pulupandan, Negros Occidental. Congratulations to Sally E. Etienza. Sally E. Etienza sang Barangay Patik Pulupandan, Negros Occidental. Ikaw ang aton sining winner number 2 for today. No, Sally, ara ka dira sa may Pulupandan, medyo layo-layo pero lapit gyapon na. Basta kinanglan kadto ka diri early, no, para nga makuha mo ang imo sini nga kompleto nga premyo, no? You have only 6 hours, no? 6 hours nga ginalat namon nga panahon para nga ma-claim ang imo sini nga premyo. Kinanglan ari ka diri antes pa man mag-lapse ang aton sini iyang deadline sa imo. 6 hours. So ginalawag ko subong imo sini iyang ngalan. Alas 3:25 mga kabombo. Congratulations once again to Sally E. Etienza. Sally E. Etienza sa Barangay Patik Pulupandan, Negros Occidental. Come on down, Sally. Kagakwaan na diri ang imo sini nga premyo. Bombo Radyo Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi.
Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sino inang si Miguelito? Amo inang bana ko subong nga nagatrabaho sa Saudi. Buna dumduman ko pa sang una. Sang makahibalo si Kulapo nga mapakasal na ako kay Miguelito. Do sa mabuang siya mo. Bati ko. Nagalakat siya kuno nga wala sang dilargo. Ay, ambot Patay na patay gidya sa akon sang una si Kulapo. Kag hindi lang ina. Nagsiling pa siya sa akon nga hindi lang ko kuno mamana kay hindi man siya mga sawa. Pero kung mga sawa gid man siya, ang pangasawon kuno niya nga babayi, inang manugtig-ang kag inang manuglaban niya. ang si Nanay Ika. Ambot Ka? Nangawas ka tig-angang. Kay nagainit tong ulo ya. Namangkot lang ako kung nga wala tinigang. Ginsing kita niya kuya dayon. Inga haw, aris ako ng bugas haw. Ikaw to abi palapit siya Filimon. Sige abi. Hala, si nanay yun. Nagabagot ng unto. Daw sa ito nga gutom. Nay, nano ka? Hoy Filimon, palayo to ha. Kay base kung mahuramintado ako. Ako pa lang siguro ang iloy nga makapatay sang anak. Hala, palayo. Palayo, Filimon. Kay nagainit ba lang ulo ko? Daw mamatay na gid ako sang tawo. Nagwal si nanay. Ika? Nga pulos lago ang akong bayo kag dilargo aw? Nga wala mo paglabhan? Palabheto kay Marian. Oh! Abi mo, wala ako makahibalo. Kung nga pangasawa mo lang ako, Kulapo. Manuglaba lang gali ako kag manugluto.
Nag-ano-ano ka man imo ikayaman? Nagbuang ka na siguro ay. Ikaw siguro ang nagbuang. Kay man, nagalakat ka nga wala sang dilargo. Sinong nagsiling? Ay, hinugay na gani ko lapo. Nagpaisti-isti ka pa. Hoy, sugod ka ron ha? Hindi na ako magtig-ang kag manglaba. Ay, ti, maanon lang kita mapagutom? Ito kakaon kay Marian eh. Maadlaw ka kay Pas. Uy, long time no see, Pedrito. Ba't na sinaw Mano ka? Ma-challenge ka naman? Uy, kabalo ka naman sa muto ko No retreat, no surrender. Ano ginidang nabiliban ko sa imo, Pedrito? Wala ka madudla. Bueno, sugura na naton. Mahapos lang ini, Pedrito. Mahapos mo lang ini, kasabton. Ati, sige sigurin na. Pagkatapos sang sex, ano ang ginahambal sang lovers? Kahapos na. Ano gani? Ang masami ginahambal sa mga lovers sa niyo, I love you. Sala. Ay, tiyan naman gali. Dali ka. Amo niyo, ay, wow, kanami. Sala. Hindi amoy nang ila ginahambal, Pedrito. Paminsan alis yung maayo. Ayos na. Wow, masabaw. Sala. Sa lagapon ka kay Pas? Paminsan sang maayo, Pedrito. Ati, kwa na. Kahapdi. Sala man gihapon. Ati, anong maayo man? Paminsan sang maayo, Pedrito. Ate, amo ni siguro. Amo niyo, hindi anay pagbutunga. May ara pa ko. Sala man gihapon. Abbo na ko Di ano ginahambal pagkatapos nila sang sabi ka kay Pas? Ang ila ginahambal amo ni ay ang trapo. Dali. Hindi bala, Pedrito. Perdi ka naman. Hala, halin na. Kay madamo pa ko lubrahon. Sige na lang gani. Dira ka na lang gani ka kay Pas Adios! Perdi naman ako sa Bakiro nga to. 17 na presidente ang nag-alalagi sa Pilipinas. Pero wala paghihapon ako makabalo sa iya. Pero hindi bali Di ka gin makadtuman. In the long run, China will win. Gabi na, pero ara pa si Barikuson sa iyalang gwerta, Wala siya makaibalo nga nakapauli na ako. Uy! Nakita ko siya nga nagluob sa iya mga tanom mo. Aber. Panilagan ko kung anong ginabuhat sa Barikuson nga ina. Basi bala kung
Gapangitlog sa da. Uy, mga bulat. Magpamula ka mo sang maayo, ha? Uy, Kag ikaw naman kamyas. Magpamukad-kad ka sang maayo. Para nga matahom katulukon. ara naman si Barikuson, no? Ba, ginahambal naman niya ang mga tanom niya nga mga bulak, ko. Lain ulo gining Barikuson nga ini mo. Nagapatigid siya nga tungod kina istorya yung mga bulak, mamulak man. Sis, ikaw ang pinakamatahom sa tanan. Kani ikaw ang ginasaligan ko nga makahatag sa akon sang dungog bilang isa ka maayo nga plantita. Ginahambal niya naman ang iyang aruso. Sa nagligad amo man baula ingid ulo, ari mo ay, kay sabton ko naman ikaw. Uy, sa pamatyago, nakabati ako sang tingog. Nagasabat sa akon nga huo. O ara naman. Kung sa bagay, ako yan nagapati nga ang bulak makabati kag makahangop sa ginahambal sa agalon. Kani kinahanglan ha? Magpamula ka mo sang maayo para mahisa sa akon ang akon kontra nga si Buklan. Ginsulit siya naman. Ari naman, masulit naman ang hitabo ngayon ni karon mo. Bisan diin lang, hisaan gid ako sang Barikuson nga ini. Hisaan kaayo, sabton ko naman siya. Sige. Masaka na ako sa balay. Matulog na ako. Good night, mga Flores de Nobyembre. Ginaistorya ga sa Barikuson ang mga bulak. Ginasulit-sulit sa kadaaga. Asabtong ko naman siya. Good night, man! Ito na siya. Natapos siya na istorya ang mga bulak niya. Huwag ikadudlaan nga Barikuson na. Nagbakal naman bag-o nga mga bulak. Ginhian ko na nimo. Ginawayan pagani na mo ni. Palapitan ko lang mga bulak niya ginpamakal. Na aring mga bulak niyaw. Abaw, mga nami tuod ay mga bulak ko. May rusas, may kamyas. Ginpamakal yan ni Guro sa Don Salvador mo. Aring bugid ay, kay istoryahon ko man bala ang iya mga bulak. Parehas ang pag-istorya ko sang nagligad sa mga bulak niya. Insultuhan ko ang mga bulak. Kaysang nagligad amo man ang ginhimo ko. Kag nagdaog ako, gani subong amo mangyapon ang buhaton ko. O aring rusas o. Hoy, rusas? Dumdum mo gwapa ka? Hindi no? Ikaw yung pinakamalaway sa tanan? Abi mo kung nagtao ka? Laway ka na, Barikuson ka pa. Uy! Nagduko man ang rusas, oh. Nahuya man siguro. Hoy, boss, hindi ka na magpamukadkad, ha? Makita ko gani nga nagapamukadkad ka. Kag kamo man, ha? Kamo nga mga bulak nga aride. Ha?
lapakon ko kamo. Ha? Pagkatapos linason pa. Kag bilang una nga paandam, hian ko kamo subong. Ha? Hian ko kamo. Madamo ba lang nga beer ang nainom ko kagabi. Man nagkadto ako sa beer house. Nagasaba ko to'y asang matahom nga mga babae. Dito ya, ang mga babae dito ya. Wala barikos. Ari ninyo, ari kabla. Hian ko kamo bla. Pagwaong kun man si Dayunyor ko, parehas ang ginhimo ko sang nagligad. Ubahong kong prontong ko. Nan, ara na si Manoy, nagwa na. Hihiang ko naman sila para magkalalaya. Karon na. Kalain sa baho sang ihi ko. Baho beer. Di man. Di kundi basag sila tanan, no? Nabasa sila sa bugto nga ulan. Hoy, mga bulak, tandaan ninyo ini ha. Kung hindi ninyo pagsundan ang akong ginpaandam sa inyo, hiang ko kamuliwat. Gani sundan ninyo. Ha? Parang hindi ko kamo paghihian liwat. Tiyan mo lang na ha. O sige, mapuli na ako. Tanawong ko lang kung anong isiling ni Barikoson buwas sa aga. Aga na gali. Kadtuan ko gali ang akon mga matahom nga mga bulak. Tanawon ko kung nagpamukadkad na sila. Huling! Bugtaw anay! Dali diri! Kag maghanda ka sa pamahaw ha! Kay manaog anay ako! Buksan mong tiyanggi ha! Ay ambot excited na gid ako nga makita ang akon mga bulak. Kag patod, nagapamukad-kad na sila. Kay ti, nagasabat sila sa akon sang huo mo. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams sang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nagpasagot ako sa gusto matabo ni Arnold nga kuwao niya ang ido kag iuli sa tag-iya agod nga hindi maulamid ang akon magulang. Ganiging kasugtan namon nga kon ipamasyal ko ng ido, idiretso ko ini sa lugar nga sa diin, nagahulat na siya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ato na si Arnoldo, kag si Blog, dito sila padulog sa salakyan. Patod nga akigan ko sininimanang mo, kaya nadula si Blog. Pero sige lang balibaran ko lang siya nga inali lang ng dalagan si Blog. Kagula na ako makaibalo kung di siya nagkadto. Ito na. Si Manang Kari, oh. Nakibalo na siguro nga wala na si Blog. Samson! Ara na, Nang! Nang? Samson? Di na si Blog? Ha? Si Blog? Uy, hala. Wala na si Blog? Hinugay na gani, Samson, ha? Nagsiling si nanay, yung ginpamasyar mo si Blog. Kuha, Nang?
Oo, bro. Nagpamasyal kami kay ina. Pero nakaabot na kami kay ina nang. Aralan na sa kay ina, nagakatulog. Nga wala siya diri. Di na siya. Wala, basi nakapalagyo sa nang. Ano? Uy, Samson, pangita ato, dali. Ate, oo, nang. Kuno abi, mangita man ko sa bugos nga barangay. Pero, dito ko yung makadto sila ni Chaminyaya. Mainom ko to ya soft drinks. Naubos ko ng soft drinks. Anak ka mabayad na ko ah. Chaminya, aring bayad oh. Ay, Samson, hindi ka na magbayad. Ha? Wala pa man ko kabayad, Chay? Nabayaran na ni Arnold. Nagsiling siya nga kung magkanto ka diri, hatagan ko ikaw sang soft drink. Hindi ka na magbayad ah. Hindi ko na kuno ikaw pagsukton. Kahit ginbayaran na niya ako sang advance mo. Ha? Ay tuod, Chay? Ate, sige silingan lang siya nga salamat, gid Chay ah. Ati ho ah. Nagsiling si Arnold nga, bisan anong oras kuno, pwede ka makautang dire. Kay bayad na inatanan. Ate, ho ah. Salamat gid eh. Amo na ko, Chay. Ah, sige. Bawa. Wala mo ko kay balo ba? Naging bayaran na nga daang ni Arnold ang akon ilimnon dire. Ate, okay lang. Thank you, Ginolda. Nang wala ko gid makitang ido ta nga si Blog. Basi bala kung gingkawat ato, dasun gid baligya. Pabayin na lang daa. Ang matuod, maayo man gani nga nadula siya mo. Bangon nga nadula ng akon gana sa ido nga ato. Kay man, ginhatag siya sa akon ni Pulis Kiri mo. Sindikato siya galing nga pulis. Makahuluya. Natuntuhan patani ako. Amo gid nang. Nakabato na ko sang tip bagulang. Kami nakasiplat ko no kay Kiri sa lugar nga ini. Apang hindi na siya makapatod. Oh, dalong kasiblog sa bahay nga ini. Apang sa wala pa, ipasinghot ko sa iyang panapton nga ini ni Kiri. Nga nakuha ko sa ilabalay. Kamisita ini nga duag itom. Nasimutan na ni Blog ang panapto ni Kiri. Kagara, nagasimhot ini siya sa duta. Mayo ko na mo. Ato na, naglakat ng ido. Nagaduludalagan ini siya. Nagasimhot sa duta. Sundon ko siya. Nagapadayon siya sa pagdalagan. Apang hindi madasig. Daw dito siya sa building ina nga gupa nagapadulong. Oh, sundon ko siya. Apang hindi lang ako magpakita. Mapatupong lang ako sa mga dipod nga bahin. Likom sa amon ihibalo. Gingamit ni Arnold si Blog agod matultulan si Kiri Pulis kagang upod sini. Sa pagpadayon ko pagid.
Okay na. Nakahingagaw kita sa pag-withdraw sang kwarta sa bangko. Nga mong aton balunon sa aton pagpanago sa iban nga lugar. Ari diri sa akong napsak. Ari diri ang kwarta. Mayo. Pero, nagainit gid ang akong ulo. Nga bala nga wala gid naton mahuna-hunaan. Nga madugay na kita ginapanilagan sang wala sang huya nga si Arnold nga ina. Hindi gali Arnold ang iya matuod nga ngalan, kundi si Narciso Espanyola. Espanyola. Nabatian ko ng ngalan nga ina. Hero na siya sa Marawi. Isa man siya ka-intel dito. Nga nakabulig, agod nga maging madali nga matapos ang inaway dito. Wow, siya karon ang hero nga ginadayaw kag ginatangla sang tanan. Pah! Kag paano ya si Hippie? Arat sa subong sa kustodi sang panguluhan, kag nagahulat sang ilang nga hukom. Kag pagkatapos, dalon sila sa bilibid. Hamak mo ina. Ang tanan naton nga kabudlayan na dula lang sa wala sang pulos. Wanted pa kita. Pah! Wala sang huya nga pakabuhi eh. Labi na gid ko. Ano na lang buhaton ko si Neman? Karon nga nakahibalo na si Marieta. Nga fugitive na kita. Basi kung islan na niya ako? Kagahangang hindi ka niya pag-islan? Kag kinahanglan nga makahalin na kita sa gabi nga ini. May sakaya na ako nga nakontak. Nga mo ang madulong sa aton sa madason nga pulo. Ang buhato naton, malumpat-lumpat kita sa pulo. Hasta nga makalambot kita sa saba. Ba, taghol sang ido. Kag diri nagapakadto. Ito ginapangilala kong taghol ngayon na. Ang ido. Ang ido nga ginhatag ko kay Kari? Ba, nga nakaabot ina diri siya? Nakabuhi siya siguro ay. Ba, siguro no? Hindi ah. Hindi. Malain ini. Malain ini. Nga nakatultol ang ido nga ina diri. Kung wala sa may nagtudo diri sa iya. Si Samson? Abya ni Arnold? Madrigal, maghanda ka. Isa ini katrap. Mahalin kita sumungkid. Oo. Ba, ang ido kire. Nagasunod sa aton. Maupod gid siya. Animal? Ipadakop kita sang animal nga ina. Patyon ko siya. Hindi. Babatian nilang lupok. Kag madulaan kita sang kahigayunan nga makapalagyo. May silencer ini. Hindi dapat ka magsunod sa ato ng animal nga ina. Aringi mo. Hindi. Natumba siya. Inisa mo lang siya ba? Daw sila pa si Kiri. Dahil na, mapadayon kita sa paglakat. Magsunod ka sa akon. Oo. Ang lubid, dala mo? Oo. Ari sa ako na baga. Dito kita maagi sa tiyutang ibintana. Dito kita masubay sa kakahuyan sa tupad sini nga building. Sa sina, wala sa may makakita sa aton. Samtang nga nagapalagyo kita. Okay ah. Kataas man sining bintana nga ginaagyan naton. Malapit talaga kita sa duta. Ari na kita. Ibili lang nato ng pisang ina. Kag madali kita sa paglakat. Pakanto sa gwa. Dali ka. Oo. Kaya na pa ako din nagaulat sa inyo. Ay! Siya? Si Arnold? Patyon mo siya! Hindi ka magulat, Kiri. Kagamo ka man, Mads. Duha na lang kamo ang kulang. Agad nga matakpan ang kaso ngayon eh. Ihorog sa tuta inyong mga pusil. Kiri, kagamo ka man, Mads. Oo. Okay. Ari ang pusas. Ihaboy ko na sa duta. Mads, pulutan ang pusas kaya na.
kag pusasan mo si Kerry. Pagkatapos, ikaw man, pusasan mo imo kaugalingon. Hurag na! Okay ah. Pusas! Sige na! Pero, ani ka bala, Arnold? Iningapsa ko nga puno sang kwarta. Ihatag ko ini sa imo. Basta, pabayaan mo lang kami ni Kerry nga makapalagyo. Baka dugang lang sa mo ngayon, Mads. Nga mo ang pag-bribe sa mga otoridad. Sige na! Maghula ka na! Pusasin na siya! Sige na lang gani. Kasi ka! Tugod na kadali kita! May salakan sa likod sa kahoy ngayon na! Dali ah! Panulay! Panulay din! No sa hindi ako sini makapati, Samson. Hamak mo? Si Pulis Kerry gali. Sindikato? Kag si Arnold iya. Amugid ya gali ang tampad nga pulis. Apa nga ang ginhaboy niya kita sang bato? Silingan nga hindi na siya naghaboy sa bato. Pagwala na yan ni Kerry nga amo nang gapangaboy sa bato para malihis ang matutuod nga istorya. Amo gali, Samson? Oo. Samson, silingan na lang si Pulis Arnold nga pasayluhon na niya ako, ha? Amugid ina yung tao, nagakasala man. Abaw. Ginisla ng hipin sa among lugar. Kag ang nakasala, ginpriso. Si Arnold naman nagbalik sa region. Apang may bes nga ukisa, nagakita ay kami kung magkadto sa diri sa syudad. Ako iya, dali na lang ako makatapos ang akong pag-eskwela sa TISDA. Kag kung makatapos ako, nagaplano ako nga mag-abroad. Tub-tub diri na lang ang akong pagsaysay. Ang tagpasakop, tawga lang kay Samson sang Negros Occidental. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nakadangop si Anbet sa simbahan. Sa bulig ni Joshua, kaginpasalig ini nga buligan siya. Samtang, si Serge naman, ginpalayas na niya si Jovita tungod hindi na niya mapuslan ini. Sa pagpadayon ko pagid. Maglayas ka na diri. Tungod wala na ako sang kinahanglan pa sa imo. Ay, hindi. Hindi, Serge. Hindi ako pagpalayasa. Buhaton ko ang tanan nga gusto mo. Buhaton ko. Sano sa ako nabatian, Serge? Nagapakikita siya kay Padre Joaquin. Kagisugid niya ang tanan. Wala na ako sang labot pa sa imo kag sa imo anak. Basta tinguhaan mo lang nga maglayas ka na diri sa Santo Bernardo. Maglayas ka diri kay kung hindi, patyon ko ikaw nga wala ka sang huya! Hindi, Serge. Hindi. Hindi ako pagtabuga. Maluhay ka, Serge. Hindi. Yuri! Alagay. Animal ka nga babae ka? Hindi!
Hindi na paghawiring din ako. Aragay! Buhi ako! Buhi! Hindi! Hindi, Sarge! Maluoy ka! Wala ako sa katuan! Maluoy ka sa akon! Buhaton kong tanan nga gusto mo! Aliyog! Ha? Ano siri mo? Ha? Buhaton kong tanan, Sarge! Buhaton kong tanan! Kinasirigan ka ka, buhi ako! Tikman! Kung di insakto ka lang ang magligid-ligid dira sa idalom, nan! Amo ng bagay sa imong babae ka. Ano ay halang madasol nga buhaton sa ako ni Hepe? Animal gid! Madulaan ako sa isang trabaho! O ano? Nakita mo na ba si Anbit? Ha? Nakaibalo ka na kung diin siya makita? Nagpangayo sa sambudi sa kay Padre Joaquin. Ano? Kag ano ang ginsiling sa isang pari nga to? Hindi ka na magpanibog, Victor. Wala may hinambitan ang ngalan mo dito. Ako lang na hinambitan dito. Animal. Animal! Ah! Ay! Oh. Nagalaom gid ako nga makabalos na sa wala sang huya nga babae nga to. Siya pa lang nakahimo sini sa akon. Siya pa lang! Apang subong, malayo na nga matabo ina. Malayo na! Ibalik sa ako ng kwarta ko, Sarge. Ibalik, subong gid. Nagasto ko ng kwarta nga to, Victor. Oh. Kag isa na lang kalibo ang nabilin. Kada ko sa nagasto ko sa kay Anbit nga to, nag-arkila pa ako sang balay para sa iya. Apang sa ano ko pa ito mabawi. Pating ilo niya ginpalayas ko na. Ginpalayas mo ang iya, Iloy? Oh. Siya bala tong nakita ko nga nagalakat, kag daw hubog siya? Oo, siya to. Magali. Daw sa lula na niyang babae nga to. Amo ato yung iloy niya. Ginpalayas ko. Tungod wala naman sa sampuno sa akon. Gani. Arabi sa imo kung magkumbuya ka sa akon sa negosyo. Kung sugot ka, mahapos kang makakuha sa mga babae nga magustuhan mo. Makapili ka pa. No, sige. Paminsaron ko ina. Hatagi lang ako sang tion nga makapaminsa sa mayo. Pero sa subong, mapulian ni ako. Nagahulat ng akon sa lakyan sa gwa. Oo. Kung amusin na gusto mo. Sige, pagkikitain lang ako. Shit! Di malas. Sa ano ako sinimakabalos kay Anbit? Nakakita sa isang tao nga makapangapin sa iya. Pero maayo man kay wala niya ako ginhinambit. May babae nga nagpatunga sa dalan. Nagpapara siya. Manika. Ano siyang tigulang nga suno kay Serge, iloy ni Anbit Padulugan ko siya. Sir, hatagi man ko sang limos ay. Nagutom na gid ako. Sir, lipayon ko ikaw bilang bayad. Abe! Ay! Hindi ako pagtagtuga. Kabaho sa imo sang whiskey. Karon paibtan ko ikaw nga tunta ka. Ay, sige na sir ay. Buksing sa lakyan mo. Pasudla ako dira. Sir! Ni malo. Ginatok-tok niyang kristal sa salakyan ko.
Ari mo giday, kay panaugan ko ikaw. Ay, sir, nagapangako ako sa imo Lipayon ko ikaw. Abi! Nagsiling na ako nga hindi mo akong pagdangtugon. Kung nangilad ako sa imo. Ay! Di man! Ulitin kaya ka nga kapulog ka? Bay, kasakit sa akong lawas. Kasakit-kit kaayo. Gisipa mo ako. Malain ka. Wala ka sa kaluoy. Amo gali ng rason. Kung nga ang aking sa imong anak ko kasi Anpet. Amo gali na. Kung nga nagpalagyo siya. Kung nga nagpalagyo sa imo ang akong anak. Ari ay, abuyon ko ikaw sang bato. Karagay! Karagay! Ginaboy mo ako sang bato? Nigo ka ko sa agtang? Animal ka nga klase sa babae! Amoy ng bagay sa imo! Sapat ka! Animal ka ha? Ari mo giday, kuwaong ko salsalon sa auto ko. Ari, kuwaong kong tubo nga ini. Damit! Sakit no! Sakit ha? Mapalapit ako sa iya. Amo ining bagay sa imo. Di man, natumba sa liwat. Ari pagid, ha? Di man, kung di nagkapalit mo nga dugo. Sapat ka. Ginpaakig mo gid ako. Ginpaakig mo gid ako nga maldita ka. Di man, kung di nagabarikutot ka nilang dira. Pamatsyag ko daw sa lalaki gid ako. Hindi na kinanglan niya mangin dako ka o kung mataas ka nga tao para mangin isa ka katunay nga lalaki. Tuman na nga mapakita mo sa isa ka babae kung sino ang ilaagalon. Di man, kung di naglinong ka man. Ba? Ang isa niya katilo, gahulag? Ari mo giday, kisipaon ko. Ara na. Wala na nagahulag ang tiil niya. Ano ka? Hindi. Basi patay na ini? Ginsakit ni Victor si Jovita. Naakig man si Jovita, gani nagbalos ini, kaginhaboy niya sang bato si Victor. Sa kaakig ni Victor, ginkuha niya ang tubo sa iyang auto, kaginlampusan si Jovita, tubtob nga nalipong ini. Sa pagpadayon ko pagin. Hoy! Tidyo ka na! Pwede ka na makalin? Hoy! Ginbilinan ko pa ikaw sa juta nga ginawa, ha? Agod nga makakamang ka pa palayo dire. Hulag na! Ba? Wala na siya nagahulag, oh? Nagapapatay-patay lang siguro ini ay para untatan ko siya sa pagkastigo. Hoy! Hulag na da! Kamang na! Hindi. Dulag siya gahulag, oh. Wala siya nagasabat. Nagahapa lang siya, oh. Ano ka? Pakayon ko siya. Ara na. Nagakaya na siya. Hindi. Nagamurarat ang iya mata. Apang wala na ini nagahulag, oh.
Hindi. Patay na siya? Napatay ko siya? Animal. Wala ko paghungdang pagpatay sa iya. Wala. Anika, mahalin ako, Dre. Basi ko may makakita sa akong, Dre. Ang akong tubo nga ginbakol sa iya. Ihaboy ko ini sa malayo. Total wala masang dugo ang akong bayo. Wala sang palatandaan nga akong nagpatay sa babae nga ini. Mahalin ako, Dre, sa bunggid. Mahalin ako. Salamat. Wala sang tao sa salas. Nagakatulog na siguro ang tanan. Wala na siyang mangusisa sa akon sini. Victor, ikaw ina? Si Tita Marta. Ari pang isa ka buisit nga tigulang. Ay, ikaw matuod. Anong natabo sa imo? Nagabukol ang agtang mo? Ay, anong natabo sa imo? Nakakita ka bala sang away? Wala. Wala, tita. Kwan, ginhold up ako, tita. Ano? Ginhold up ka? O Diyos ko. Pahibal ang amay mo. Hindi na lang, tita. Hindi na lang. Wala yun isang kaso. Nakapalagyo man ako sa hold upper nga to. Tita, hindi na lang pagpahibala si Papa sini, ha? Ibasi kung mabalaka sila. Hipsan na lang natin ini. Okay? Ati, oo. Kung amo ina ang gusto mo. Salamat kay Tita Marta, ha? At sige ta, matulog na ako. Ato na siya. May dako siya nga bukol sa agtang. Kag mahig ko ang sidsid sa iya nga pantalon. Ay, hindi ako makatulog mo. Ano pa, naisipan ko nga magwa. Kag nadumduman ko si Anpit. Ano na ayan ang natabo sa iya? Oh, makaluluoy man siya. Gusto ko siya nga kuhaon. Apang may malain nga tuyo si Victor sa iya. Kani hindi ko mabuhat, ina. O Diyos ko, nakahalin na bala siya sa Santo Bernardo? Oh, kabay pakuntani nga nakahalin na lang siya. Kag makapalayo sa kay Serge. Nga nagahandom sa pagbuhat sa iya nga waitress sa iya nga diskuhan. Pasalig na si Padre Joaquin. Nga buligan kaniya nga hindi mahilabtan ni Sarge. Bay, matuod Joshua? Oh, buligan ka ni Padre Joaquin. Gani, hindi ka maghadlok. Inpasalig niya ako. Isa pa, hindi ko ikaw pagpabayanan, Bet. Salamat kay Joshua. Iluway ka diri sa kumbento. Buhaton ni Padre Joaquin ang iya mabuhat, agad nga mabuligan ka. Ipahamtang mo lang ang buot mo dire, Anbet, ha? Tungod wala sang matabo nga malain sa imo dire. Oo, Joshua. Sige. Mapaulay na ako. Pero mabalik ako dire bukas. Oo. Sige. Ato na siya. Wala matuod niya ako ginpabayan. Ginbuligan niya ako. Kag nalipay gid ako. Nalipay ako nga si Joshua ang nagbulig sa akon. Kag hindi ang iban. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga Bombo Negros Occidental. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sa Miyerkules petsa 11 sa bulan sa Enero tuig 2023. Sa kakaroon nito na kita sa ato sa ring nga mga headlines, landslide record sa Negros Occidental kadungan sa mabaskog nga pag-ulan. Klase sa 29 ka LGUs ginsuspende man kaina. Presyo sang kada kilo sang Bombay sa Libertad Public Market nagdangat sa 480 pesos. Fire incidents na record sa Bacolod City sang tuig 2022 nagsaka sa 8% kung ikumparar sa tuig 2021. Security guard nga ginluthang patay sa Barangay Singkang Airport kagabi may nabaton nga pagpamahog antes ang insidente. Rescue kag swimming instructor patay matapos malumos sa isa ka diving resort sa syudad sang Sipalay. Kakaroon mga kabombo, lito na kita sa madetalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Pon si Espino. Ginpaydalom kay na sa Blue Alert level ang tanan ng disaster teams sa bukas sa probinsya sa Negros Occidental karungan sa wala nag-auntad nga pagtupa sang ulan. Hubalin pa kahapon kag kaina gindeklarar ang mga orange rainfall warning sa probinsya. Suno sa kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o Program Division Head Dr. Sifar Gerhard Kailian ang Blue Alert level kung sa rin naka-heightened alert ang mga disaster team sa bilog nga probinsya bagod pila ka adlaw na ang pag-ulan kag nagahumok na ang duta. Ginabantayan man ang mga water level sa Suba kay iban pa nga mga waterways kag ginabisuhan ng publiko nga bangin alerto. Wala man sa record nga nag-evacuate bangod sa pabaskog kon pagbaskog sa ulan. Ginabisuhan man ang mga residente nga magpadagan sa preemptive evacuation kung kinanglano na bagod sa paglain sa panahon. 27 ka LGS ang nagsuspend sa klase nga ginakipan sa syudad sa Bacolod, San Carlos, Manapla, Silay City, Cadiz City, Sagay City, La Carlota City, Valladolid, Salvador Benedicto, Victoria City, Himamelan City, Isabela, Ibay Magalona, Pontevedra, Escalante City, Morcia, Binalbagan, Cabean, Hinigaran, Bago City, Ilog, La Casiliana, Talisay City, Pulapandan, Calatrava, Cag, Cabancalan City, bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Blue alert level to heighten the preparedness ng province because of continuous rain brought about by the LPA and the shear line sa aton nga panahon. But then nakita naman natin nga intermittent ang aton pag-ulan, light to moderate, at times heavy. So again, pag-ululigmat sa aton nga mga pumunuyo. Si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Sipar Gerhard Kailian. Samtang kaina nagpatigayon sa paghinunano ng pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa kaina sang aga kagang City Council, kaupod ang Vice Alcalde sa syudad sa Bacolod matapos ang ginpaydalo mini sa orange rainfall warning santo sa advisory sa pag-asa agod isuspend ang klase. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Laarni Pornan, ginatag sini nga wala gilayon makadeklarar sang suspension sang klase ang alkalde sa Bacolod City. Bangod kaina nga alas 5 ang takna sang aga, yellow warning pa lang ginpagwa sang pag-asa. Gani antes mag alas 8 ang takna kaina sang aga nagpagwa na ang pag-asa sang orange rainfall warning. Gani nagmeeting gilayon ang syudad kag ginrekomendar sang CDRRMO nga class suspension santo man sa memorandum sang DepEd nga kun orange rainfall warning na automatic wala na sang klase. Ginpahayag man ni Pornan nga ang orange rainfall warning ang preparedness samtang ang red rainfall warning ang kinahanglan nga magresponde na sa komunidad. Bangod sa mabaskog nga pagbukbo sang ulan, naka-eksperyensya man sang pagbaha ang pila ka bahin sang syudad kag isa na diri ang Barangay 4. Mga 5 o'clock, we are only yellow. Yellow, okay. So by ang actual nga time nga nagpadala sila sa orange rainfall warning is 7:57. Okay. So hindi man tayo kadali-dali tayo ng bala. Although nga there is a memorandum sa iya ka DepEd nga once mag-orange rainfall, automatic na. Nabatian si Dr. Laarni Pornan, ang pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Nagdangatalang sa 480 pesos ang kilo sa Bombay sa Libertad Market sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Marvin Gustilo, nagabaligya sang Bombay ang mabago nga stock ang nag-abot ang nabalik o kung ginabaligya na lang sa 480 pesos apang
Mayroon man sila sa ginabliga nga 500 pesos kada kilo. Amin na naman ini nga mas bakal ang barato nga Bombay bangod amo naman ini ang ginahulat sa matawo. Suro kay Gustilo, nakadepende man sa size ang Bombay ang presyo sini kun sirin magbakal sa bilog nga tag 5 ka pesos ang bilog kag 480 pesos ang kilo. Samtang napulo ka pesos naman ang bilog sang tag 500 pesos ang kilo. Samtang wala naman sang nagabliga sang puti nga Bombay bangod ang isa ka bag ang nagabili sang 4,200 pesos. Depende sa depende sa customer. May arap man tag 5. Amo na pinakatas ang 5 pero may arap po iban nga per bag ilang gusto kay makasave sila blaw. Kay kung magkinilo ka ano mo retail mo medyo mahal-mahal gid sa kay retail man. Sa per bag 4,600. Kuha na sa 10 kilos lang. Ang kabayan sa paag ni Marvin Gustilo, isa sa mga nagbaligya sang Bombay sa Libertad Public Market. Ginakabig sang Anay Provincial Agriculturist sang Negros Occidental ang pag-import sang Bombay. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Japheth Masculino, dapat wala gintuon sa nagilapit nga harvest season sang Bombay bangod mapierde na ang onion farmers. Suno kay Masculino nga kulang ang projection sang Department of Agriculture. Suno sa iya bangod sa importation sang Bombay, mayara naman sang manipulation sa presyo sa farm gate price sini. Suno pa dire sa karon medyo mataas ang farm gate price sang Bombay bangod mainit ang supply pang ginalantaw nga magnubo sa tion nga mag-harvest season na. Ginpahayag man sini nga nangin kaladlawan man subong nga agricultural country kay ikalima nga may pinakalaba nga coastline ng Pilipinas apang naga-import pa sang bugas, Bombay, isda kag asin. Nga pananaw ginaduso naman karon sa gobyerno nga ang solusyon. Why? Sige na lang. Sa ibarbay naton sa ring mga balita, nagsaka sang 8% ang fire incidence na nagluntad sa syudad sa Bacolod sa tuig 2022 sa kumparar sa tuig 2021. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Fire Officer 1 Paul Serbano sa Bacolod Fire Station, sang 2022 na-record sang 376 kakaso samtang ang 2021 naman meron sa 333 kung sariin makita ang 8%. Sunog kay Serbano, kalabanan sa ginalinan sa kalayo nga nagtugas ang sunog sa electrical ang residential kag grass fire. Ang Bacolod Fire Station naka-record sa electric coast fire sang tuig 2022 kon 22 kon sang 133. Samtang sa tuig 2021 naman naka-record ini sang 102. Ang grass fire, sugarcane fire ang isa ka kato sa record sang 2021. Samtang sang 2022 naman meron sang 88. Kag sa structural o residential fire sang tuig 2021 naka-record lamang sila sang 45. Samtang sang tuig 2022 naglabot ini sa 76 ka kaso. Samtang sa injuries naman sang 2021 naka-record sila sang 7. Samtang sang 2022 sila ang naka-record sang 17. Pero kay Serbano, opisar nga may na-record nga mga injuries, wala sa na-record nga serious injuries kundi mga minor injuries lamang. Ginpasalamatan man ni Serbano nga wala sang casualty sa mga nagluntad nga sunog. Ginantaw man sa Bacolod Fire Station na nagsaka ang fire incident sa tuig 2022 ikumpara sa tuig 2021 bagod kalabanan sa mga pumuluyo ang nakagwa na kag nagbalik na sa trabaho ini kaangay sa tuig 2021 nga limitado ang paggiho sa mga pumuluyo bangod sa COVID-19 pandemic. Nagpanugyan man sa Serbano nga kung maghalin sa puluyan dapat siguruhon nga wala sang nakasaksak nga mga appliances o kung mas maayo nga patio na lang ang main switch kasugman ang LPG tank sa good manikawan ang sunog. Importante man nga i-practice ang kampanya sa Bureau of Fire Protection nga kalimutan si Marites isipin si Edith o kon Edith Trill in the home bangod tuman kay importante nga rakabalo ang tagsa ka membro sa balay kung sariin ang mga ini makagwa sa tion nga magluntad ang wala ginapangay nga sunog. Nagakarapat man nga i-practice sa balay ang fire safety adaw-adaw. Ginakabig man ni Serbano ang mga contact numbers nga mahimo tawagan sa tion nga may sunog agad nga marespondihan. Galon ini sa numero 034-434-5022 034-434-5023 para sa telepono kag cellphone number nga 0921-3417-002. Bilog nga presidential fires ang 2021 kag 76 naman sang 2022. So sa injuries naman nga naton Bombo Grace, para sa tuig 2021, we have a total of 7. No? At sa 2022 naman niya, may 17 kita nga mga injuries. And it is very important to note nga wala isang fatalities. No? So usually, ang mga injuries na ang mga paso sa kamot, mga napilasan sa ulo, pero mga makonsider man natin sa mga minor, hindi sila nga mga injuries. No?
si Fire Officer Juan Paul Servano. Ginpahayag sang abogado sa syudad sa Bacolod nga dapat resolbahan sang presidente sa mas madali nga tinion ang mga nagatuhaw nga mga issues agod nga malikawan nga matabo ang kudita o kon destabilisasyon sa mga militar sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz, ginalantaw sini nga wala masunod ang nagakaigo nga proseso sa pag-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines. Suno kay Ortiz ang problema nga nakita sini ang human relation bango dinali nga nag-appoint lamang nga sang bag-o nga Chief of Staff sang AFP nga wala ginpahibalo ang Secretary sang National Defense. Suno sa abogado ang AFP ang isa ka bureau sang Department of National Defense gani nagakadapat kuntani nga ginpahibaloan ay ang Secretary sang nasambit nga ahensya antes pa man ang appointment. Suno kay Ortiz kung wala paging palayag sa media, wala nakahibalo si retired General Jose Faustino Jr. nga ginislanan ni General Andres Centino ang Chief of Staff sang AFP. Wala man sang ginpatigayon nga rights antes ang pagpanumpa ni Centino agud magpungko bilang Chief of Staff sang AFP. Sunod diri nagakadapat lamang nga solusyonan sang presidente ang sensitive nga issues nga nagatuhaw agud nga malikawan ang destabilization plot. Ginpahayag man sining importante ang mga militar bangod sila ang part and parcel sang gobyerno. Suno kay Ortiz, dapat nga magwa sa publiko ang presidente agod nga ipathag ang hinali nga pag-appoint sini sang bag-o nga Chief of Staff sang AFP. Something is wrong, Bomberlin. Incidentally, kinanglan ma-explica rin na iya dapat. He should go out publicly, si President Bongbong, in a nationwide nga televised interview. He should explain to the public as to why there was that sudden change of command and as to why the OIC sa National Defense wala ginpaybalo. There is the need of explanation. Nabatian si Attorney Jomax Ortiz. Ginpahayag sang Station Commander sa Bacolod Police Station number 6 nga mera sang pamahog nga nabaton ang biktima antes pa man natabo ang pagtiro patay sa iya kagabi. Madumduman nga patay isa ka security guard matapos ginutang sa wala pa makilalan nga persona sa Purok Paho, Barangay Takuling, Bacolod City kagabi. Ginkala na biktima kay Jose Ray Haranilla, 51 anyos, isa ka security guard kag nagaduty sa Bredco area. Nakangkon sa pilastuga sa pagpangutang sa nagkalanan nga bahin sang ilawas. Si Haranilla kag ginangagaw padala sa ospital apang wala na inyo natabangan. Na-recover sa crime scene ang hindi magdubo sa 5 ka empty shells sang ginahibalo pa sa karon nga sahi sang armas utang. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Captain Dax Santillan, may ginpahayag ang asawa sa biktima sang ini ang istorya nila personal nga may pamahog nga nabaton ang biktima apang wala gid nagsaysay sang bana sini kuno pamahog ang nabaton. Kag sunod diri kay Santillan ang background sa biktima amo nga isa ka security guard sa Bredco kay isa man sa to ka reserve nga Air Force. Wala man sang nakita nga involvement sa illegal nga droga ang mga kapulisan. Wala pa man ka-desisyon ang asawa ko ipadalom sa autopsy ang bangkay sa biktima. Work-related nga motibo ang ginatutukan sa investigasyon sa mga kapulisan sa kamatayon sini. Ina nga mga pamahog no nang wala gid masaysay masyado sang iyabana sa iyang asawa pero isa lang kuno ang suspitsa nilang kundi ang parte sa iyang trabaho bilang security guard. So, ang atong biktima, kuha siya ng security guard sa Bredco Port. No? So, para mo man ang aton nga, amo man ang ginsaysa sa aton sa asawa niya, na security guard sa kiti dati kuno sa una, do reserve ni siya ang Air Force. Ang kamay sa pahayag ni Police Captain Dax Santillan, Station Commander sa Bacolod Police Station number 6. Dead on arrival sa Sipalay City Health Office ang isa ka rescue kag swimming instructor matapos iniyang malumos sa isa ka diving resort sa Barangay 4 Syudad sang Sipalay alas 2:47 kainas ang hapon. Ang biktima ang kilala kay Henry Aguilion Jr., 57 anyos, kasado kag pumuluyo sa Himamaylan City. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nag-scuba diving ang biktima upod sa 4 ka mga personnel sang Philippine Life Saving Society sang ini ang naipit sa Coral Reef kag nalumos. Nagakasubo naman nakakilala kay Aguilon ilabi na ang rescue kag life saving community bangod sa hinali sini nga pagkadula. Arestado na ang duwa sa 6 ka masuspetsado sa pag-hold up sa job order casual akon worker sa Banwa sa Lakasilera kag mga kaupod sininga sa kaya sa isa ka Toyota Innova sa sitio Lapak sa Barangay Robles kapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Staff Sergeant Andrew Nico Tribaco, ang investigador sa nasabit nga kaso sa Lakasilera Police Station matapos ang nabato nila nga tawag gikan sa concerned citizen agud mag-report nga may nagluntad nga pag-hold up sa sitio Lapak.
sa Barangay Robles. Galon ini nga ginrespondihan. Sa katibako na dakpan nila ang duha sa mga sospek. Kilala nga sa Agosto Tubong Banwa Jr., 39 anyos, kag Green Boy Abrico, 45 anyos, Lonsay, residente sa Senda Wawa sa Barangay Pandanon Silos sa Banaw sa Morsha. Si Agosto Tubong Banwa Jr., 32 anyos, kag subong man si Green Boy Abrico, 45 anyos, ang residente naman sa Senda Wawa sa nasambit nga barangay. Na-recover sa mga kapulisan sa duwa ang 5 million pesos sa cash. Karagpadayon ang ilang investigasyon kung ano pa ang nakuha sa crime incident. Kipagman sa nga santo sa ilang kapag-investigar sa mga suspect nga ilang nadakpan na salaan sang may ini ang mga turko nga ilang tinutuyo nga o kung tuyo nga holdapon apang ginsakyan sa mga biktima bagod pareho ang salakyan. Parayon nga ginabulong sa ospital ang biktima nga sanday Shaim Huba Galimba, 34 anyos, samtang Iloy Sini, amos si Chona Galimba sa 60 anyos, isa ka retired teacher. Nakuha man sa crime scene ang pares ang chinilas, isa ka slag sang 45 caliber pistol, isa ka cartridge shell sang 45 caliber pistol, 2 ka empty bottle sa mineral water, kag eco bag sang retired teacher. Parayon man ang investigasyon sa mga kapulisan sa nasambit nga insidente. Panamon ma'am, duha ka suspetsado ma'am sa Hacienda Isabel, Barangay Sagaang ma'am. Yes ma'am, with regard sa identity nila ma'am, nasilala namon ini sila nga siya, isa ka suspect nga si Rene Boy Abrico Y. Espino, 45 years old, married, resident of Hacienda Wawa, Barangay Pandanon, Silos, Morsha. And then ang ikaduha nga suspect nga nadakpan is Agosto Tubong Banwa Jr. Y. Dadol, 39 years old, married, resident of Hacienda Wawa, Barangay Pandanon, Silos, Morsha ma'am. Si Police Staff Sergeant Andronico Tribaco ang investigador sa Lakasanan Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita sa ating news, temprano pa nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod ang isa ka daily winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Suno kay Samuel Magbanwa sang Hervias 2, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod, ang 500 pesos na cash ang ibakal niya sang dugang nga entries kag ginpasalamatan man sini ang 500 pesos nga balor sang gift pack. Nagpasalamat man ini sa Bombo Radyo kag Star FM, kasubong man sa mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Nagpangagda man ini sa iban nga mga nagapamating ang magpasakop man sa promo, agod sila ang magdaugman. Una nga hatag, 100. Ikaduha nga hatag, 200. Ikatatlo nga hatag, 300. Ikapat nga hatag, 400. Kag ang pinakaulihi, 500. Yara na sa kamot ni Sir Samuel ang 500 pesos nga cash naton. Pe magluwas dira. Namatian si Samuel Magbanwa sang Hervias 2, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod ang daily winner. Wala nagauyang sang panahon ang daily winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radyo kag Star FM nga si Ivy Muley sang Barangay Masilingan, Syudad sang Bacolod. Kaga ginbaton ng 500 pesos nga cash, kaga suno sa iya ini gabakal sang dugang kinanglanon sa eskwelahan, kasubong man ang bugas, kag dako nga bulig ang 500 pesos nga worth sang gift pack. Nagpasalamat man ni sa Bombo Radyo kag Star FM, kasubong man sa mga sponsors nga nagpatigayon sang promo. Nagpangagda man ni sa ibang mga nagapamating nga magpasakop man sa promo, agod sila ang magdaugman. Unang hatag, 100. Ikaduha, 200. Ikatatlo, 300. Ikaapat, 400. Ikalima, 500 pesos. 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So Ma'am Ivy, pag-aanon mo ang 500 pesos cash? Nang baka bugas sa balay, kag ano pa nga mga kinanglan. Ano pa? Nabatian si Ivy Muley sang Barangay Masilingan, Syudad sang Bacolod ang daily winner. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligan sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo inyor batian. Ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga adlaw sang Miyerkules, petsa 11 sa bulan sang Enero tuig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Nagapasalamat sa papoda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis. Kaginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo Ghost Employees. Kung matuod ang ginpagwa nga informasyon sang aton mayor nga lang doon, kapinsan 900 ka mga job order casual sa syudad, ang mga ghost employees sang administrasyon nga nagligad. Samo sini kadamuon, hindi man hamak nga milyon ang ginpagwa nga pundo naton, agod sa sweldo sila makabaton. Kung aton pagasumahon sa isa ka tuig nga sweldo nga ila ginbaton,
Ginpagwa nga kwarta sang kaban naton masubra man sa 100 milyon. Ila mga ngalan yara sa listahan kag matudto dinhi nga mga katawhan ugaling sang ginusisa kun diin nga departamento ginpahamtang wala sang may makatumod kay sila ang kaangay sang ghost gid lamang. Halin pa man sang una uso na ang ghosting. Mga trabahante sang gobyerno nga ang trabaho naga-waiting. Sang pizza sa bulan nga ginarelease ang sweldo, kay dira lang kag makita mo ang ila nga anino. Kanugon sa dako nga pundo, makadto pa kun tani ini sa mga maayo nga proyekto, mga katawhan magkabenepisyo, hindi kay ang pilalang nga ginpaboran sa mga politiko. Ang ini nga panguna-una pananaw na ginpadala ni Arman Javier sang barangay Alihis, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad stock na ang alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinas pagpalagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules edisyon si Platuntunan, pizza 11 sa bulan niya sang Enero. Maulanon, mabugnaw, mabahaon nga panahon. Ang aton eksperyensyahan karon diya sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bangod sining epekto sang low pressure area kag ning gitawag nga share line o kon amihan mga kabinan. Nung, of course, na welcome naman mga kauto natin nga nagatutok na sa atos na FBK YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila na makita anong batin natin palagad sining hapon niyo Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo dyan sining hapon Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton ni Balon, balita ang aton gadpatamod sa mga nagapauna natin yung mabalita lokal, isa ka diver patay matapos malumos dito iya sa may syudad ya sa Sipalay.
Samtang Sugalaw Festival sang Banwa sa Ibi Magalona nga supposed to be patigayon siniya nga hapon ginkansilar bangod sang malain nga panahon. 29 na ka mga local government units diri sa probinsya sa Negros Oriental alakip ng siyudad sa Bacolod ang nagkansilar sa ilas ni klase sining adlaw bangod ya sang hindi man manami nga lakad karon niya sang panahon. Of course, isa ka landslide dito sa may barangay Kabatangan, siyudad sa Santa Lisa, isa ka puluyan ang apektado. May isa ka 8 years old nga bata ang na-wounded kag ginabulong karon sa ospital. Sa mga nagapauna natin nga mga balita national, mga senior officials ng Department of National Defense ang magapabilin sa pwesto no, sa piyak sang pagpungko na karon ni Carleto Galvez na bilang acting nga Defense Secretary. Kagabiyahe sa mga local nga mga scheduled flights sa mga replano ang kansilado man sining adlaw bangod ya sang malain nga tiyempo. Sa balita nato niya sa gwa sang pungsod, balita iya sa pungsod pero isa ka membro sa nga pulis ang ginsunog nga buhi sang mga akig nga mga anti-government demonstrator. Sa muna mga balita nga to ni Balon, balita to ni Maymayon sining hapon, pagpangalagad siya pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. At isa tututukan ko ng palibot sa siyudad sa Bacolod kang probinsya sa Negros Oriental, di kita na makabena sa aton na naman, isa ka winner subong adlaw nga mag-claim naman sa iya sining premyo, magakuha naman sa iya sining padya, di sa ato sining paday nga pagpanagtag sa pa-premyo, nga panagtag sa regalo, panagtag sa kasiyahan sa Want to Panalo Part 21 promo. Paunta sa Studio B, si Bombo Jaire de los Reyes sa iya sining pag-award sa aton isa sa mga winner. Sa Studio B, Bombo Jerry, may hapon kamin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri subong sa may Studio B. Kung sa diin kaupod naman naton Bombo Dennis, no, ang isa naman ka maswerte nga tagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. So naging agaw gid Bombo Dennis ang aton nga winner sini nga hapon, no, straight from Banwa sang Pulupandan, specifically Bombo Dennis sa Barangay Patik sa Banwa sang Pulupandan, si Ma'am Sally Ichensa. Nalawagan kay ina Bombo Dennis si Ma'am Sally mga alas 3 no sang hapon. Gilayon ni nga nagpadulong diri sa istasyon kag ang iyang proof of purchase is Nescafe. So Ma'am Sally, maayong hapon. Maayong hapon man. Kamusta Ma'am? Okay lang. Happy. So kaina Ma'am, ano ang imo nga ginahimo samtang na nalawagan ka sa radyo? Primero nagahigda-higda ako kay katugnaw. Pamati ko sang kwani drama ni Bumbunjas. Kahapon lamang. Oo. After sa tosling kumaygor mga peko. Kana ko mamagwa. Yan sa barangay Patik. Oh, lingko ba si ako na guro? Nagkadtugin ko, nagplakpak lingko dayon eh. Wow, so nagpalakpak yun Bombo Dennis, no? Si Ma'am Sally sa nga nabatian niya ang iyang pangalan, especially pag pabati ang barangay Patik. So Ma'am, permigi ka magpamati sang Bombo Radio? Ay, sign on, kag sign off. Wala na napatay-patay ang akong nga radyo. Wow. Wala na iya patay. Ang sa Banwa, sang Pulupandan nga daan, Ma'am, no? Bombo Radio, ginadaan nga ginapamatian. So Ma'am Sally, pila ng aton nga edad? 72. Wow, 72 pero pag stick pa, no? Ayun sa Pulupandan. Nagsaka din sa station si Ma'am Sally. Ako na jutay. 72 years old ka, Ma'am. Yan ka mga kabataan. Mo isa lang kabilo mo na siya. Apod mo ang imong nga bata diri sa istasyon. May mga apo ka man, Ma'am? May apo ko duha kabilog. Duha imo nga mga apo. So ano subong mo mga imo ginakalingawan? Ni Flotiangge nga gamay. Amo lang na. So may Tianggis si Ma'am. Amo man naman imo ginakuhaan sa imo nga mga proof of purchase, Ma'am, no? Oo eh. So may ka magpangape, Ma'am? Oo. Sige, so ready ka na, Ma'am, magbaton sa imo nga 500 pesos nga cash? Siyempre. Yes, ready na kanina para si Ma'am Sally nga magbaton sa iyang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift box. So Bombo Dennis, hindi ta na ini pagpadugayon pa. Ato na ihatag ang cash prize ni Ma'am Sally. Ma'am Sally, unang hatag 100. Ikaduha 200. Ikatatlo nga hatag 300. Ikaapat 400. kag ikalima nga hatag
Tag. 500 pesos. Ay, nasa kamot ni Ma'am Sally ang 500 pesos nga cash kag hindi lang 500 pesos nga cash, Ma'am Sally, mayara pagkikita sang 500 pesos nga worth sang gift pack nga nasulod sa balde sang Orocari gahatag maninamon sa imo, Ma'am. Okay. So ano na to, Ma'am, ang 500 pesos nga cash nga to nadagaan? Baka ko pa sa iban nga mga proof of purchase naman. Kag maintenance. Ano may mga ginabatsyag ka naman, Ma'am? Ano yung mga ginabatsyag? Siyempre sa katigulan, kami apo-apo jutay. So makabuligin, Ma'am, ng ibakal sang maintenance. Sige, Ma'am, basta miyara ka, Ma'am, sang pagpasalamat diri sa Bombo Radio kag pagpangagdaman sa mga tagpalamati. Okay, ako nagapasalamat gid ko nga siling ko may jutay ka nga grasya, dapat mapasalamat ka sa Ginoo kag kung sino man da ang tupad balay mga kaupod ko. Kabayan ka kamo mag-intraman sa ng promo sa Bombo Radio kay wa gid sa may madula sa inyo ng padigbinas lang na. Kag nagpasalamat man ako nga nakabatong man ako sang grasya. So, sa Bombo Radio, sa staff, kag sa Nescafe, nga ako nga promo nga ginhulog dire. So, basta Bombo Radio. Basta radyo. Basta Radio. Bombo. Number 1. Okay. RFM. Congratulations kay Ma'am Sally Echansa, no? Ang ato nga tagdaog subong sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio. Bombo Dennis? Yes, salamat kid, Bombo Jaire. Ano ba tayo mo kabi natin sining isa man sa mga winners subong adlaw from Pulo Pandan, no? Purti naging agaw ito padulong diri sa atong studio sa pag-claim sa iya siniyang premyo. Di direct from Pulo Pandan ng agaw. Mabalik pa karon si Ma'am dito sa Pulo Pandan. So kamudra intra man padala man sa iyong interest sa Panalo Part 21 promo. 45 minutos na nakalikan sa na alas 5 sa hapon mangagaw tabing linya ni Dr. Shifard Kailan Head sa atos MPD, no? Hibalon tayo ng dugang ma-update dira. Ino ko ikinati isang ugto, no? May mga dugang pa nga mga banwa, no? As of pinaka-latest sa 4 sining hapon, 29 na ka mga LGUs, lakip na sunod sa Bacolod, ang nag-declare ya sang suspension of classes subong adlaw, no? Ibanto ti until further notice, depende ko may pa rin chimpota, makabalik baka bukas luwat or balik buwas sa eskwelahan nato sila nga mga estudyante kag may ara sang lansay ginatabo dito ya sa may barangay Kabatangan syudad ya sa Talisay may isa ka menor de edad nga na-wounded matapos ila sila nga balay ining hayob-hayob lang alini ang na labot sa pagtipag no sing magamay man lang bulyom sang duta dito ya sa may area ini sang sitio Panlok Kasan Barangay Kabatangan, Syudad Yasang Talisay, no? Na damage ni balay nila. Tapos ining 8 years old nga lalaki ang ara karon ginabulong na sa may regional hospital, na bangod sang pilas nga yan kon ang another nga member of the family do ara na karon niya naka-relocate na temporaryo sa may barangay ho kuno sa may barangay Concepcion of course natagaan naman sila sa nga nagigo nga pag-atipan no sa DSWD sa syudad sa Talisay pratikamente ang ila sining makinlanon immediate needs ang pagkaon kag shelter matapos nga na damage ila sining balay sang matipagan ini no sang porsyon sang duta no nga nag mabugod man sing maulano natong tiyempo since pasing tinilikdan ng minadlaw ti naghumo ko rin duta o skilledging ila balay rason nga natipag ang porsyon sa duta so na damage nagubag ila balay naglakas nga top porsyon sa ilaling din nagkalahulab nga mo nga may isa sa mga membro nila nga na pilasan makiabinan so ano pinakalitis nato na Dr. Shifard Kilian kuan tabi sa pekalinya nga ato sinihid sang PDPD sa probinsya si Dr. Shifard Kilian Doc Shifard mayong hapon live dito sa Bumbuanay Bombo Report sa afternoon edition Bombo Dennis on the line Doc Shifard. Yes, Bombo Dennis, mayong hapon, kaming hapon sa tanan nagbalamati isang Bombo Radio. Yes, ano pinaka-latest na report sa aton si DPMD PD? May to confirm ining landslide sa may barangay Kabatangan, Doc Shifard?
Yes, Sir Dennis, no, ang ari na ang report diri sa aton sang ang Talisay City DRMO dito na yun sa San Fernando, no. Insakto to sir ang imo nga kuno nga may isa ka bata nga nag-sustain some injuries, no, kag subong treated naman siya, no. Ang ini siya, no, sa 8 ka individual ang ilang ang apektado, no. Kag may isa ka balay nga na damage or totally damaged kid. So amo na, no, and then also may ara man kita landslide na monitor dito sa Sagay, no. Amo ini ang ara sa may diversion road, no. Dira sa may Barangay Paraiso, no, nga nagatithagman but yung clearing operation na to sa ating nga Sagay DRMO kag Sagay City, no, engineering na clearing na nila kadina sa hapon. Ang atong nga LGUs kadina naga-declare sang suspension of classes, no. 27 ini sila as of 1:30 PM. Ang Ibi Magalona, Silay, Pontevedra, Isabela, La Carlota, Escalante, Binalbagan, Sagay, Valladolid, Salvador Benedicto, Murcia, Himamaylan, Manapla, Hinigaran, Kawayan, San Enrique, Moises Padilla, San Carlos, La Castellana, Calatrava, Bago, Pulupandan, Ilog, Victorias, Cadiz, Candoni, Cagaan, Talisay. No, may ara man kita kanina ng cancellation of trips, no, sa mga vessels coming from the Port of San Carlos to the Port of Toledo. Alinining information from our San Carlos DRRMO. Ang ato naman nga may mga ara kita nga flooding incidents nga na monitor, no. Ang Cadiz may ara 5 ka barangay nga apektado, no, ang Barangay Daga, Barangay Cabahog, Barangay Tinampaan, Barangay Luna, kag Barangay Burgos nga may ara isang 61 families affected kag 212 individuals. Samtang ang Bago City ang aton nga ari ng report nila, no, ang Barangay Dulao, no, nga may ara isang 17 families kag 56 individuals. Amo pa lang inisumong ang aton nga na kuha or submitted nga mga situational reports coming from the DRRM offices sa nagkakalain-lain nga mga city and municipalities sa bilog nga province of Negros Occidental. So, ining mga nagkala-afektuhan sa baha, sir, ano na, evacuate na sa evacuation center o ala sila balay? Yes, ang iba na sa ila may ara nga outside evacuation center, may ara man inside, no. So ang aton sini ang diri sang Cadiz, so temporarily ara sa may evacuation center sang Paraon, no, may ara sila temporary evacuation center. Ang Bago wala nakabutang kundi in sa Barangay Dulao, but siguro sa ila sini nga mga barangay hall, no, or may ara sila nga evacuation center. So wala pa natin ang iban nga mga reports if there is kay subong hulaw-hulaw naman gamay ang ulan, no. But then again, no, hindi lang kita maghatag sang sang hindi lang kita maging complacent, no, nga basi maghulaw na kay tungod ara pa ang LPA, no, sa aton sa Mindanao na yan. Okay. So ang mga suba ta sir like sing Malugo, Imbang, ang di sa Bago kay pila pangadlag ko naton nga mga suba sa Kabuykaran na so far kamusta monitoring ta pinaka-latest Sir Shifard? Yes, kagina, no, gina pa monitor natin ang mga suba, but ang amon gani nga nga advice is kay kagina daw hindi gid pa dako-dako ang tubig. Subong mga alas 3 kagina medyo gasaka na ang tubig kasi siyempre siguro panaog naman ang ulan. Anyways, no, salamat lang kita kay ang ating nga high tide wala hindi na timing sa gabi, no. Kagbuwas pa sa aga ang kuno atong 1.5 na high tide. So pero magaulualigmat kita gyapon based sa aton monitoring ang level sa aton mga waterways, no. Manageable pa man pero ara na siya nagamatamat na sila saka. So ang mga DRM offices also are monitoring the respective, no, na mga suba no river system as advised naton. Kag sa blue alert natin nga status, they are required to do so, no, nga mag-monitor sa ilang mga waterways. So ang baha ni sir reported sa Bago kag Cadiz so far di magini taas ang volume sa nga tubig. Ang sa pictures, no, may ara mga tagahawak, no, sa aton sa may Cadiz area, no. Ang Bago wala abi mga pictures pa na tagka aton.
So but again no, hindi gid man ano dako-dako gid nga palang lapaw gid sa balay. Correct. So manageable pa man siguro ang ang aton nga areas no. But then again no, hindi lang kita maghatag sang hindi lang kita maghatag complacency, hindi lang kita basi magpabaya bala. Again, reminders ang hambal ni Gov permi sa aton, let us pray for the safety of the province. Let us prepare no, ang preparedness naton sa individual, sa pamilya no, kag sa komunidad nga ang komunidad is very important, especially sa mga flood prone areas, and also be proactive in our preparedness. Amo nang mensahe sa aton permi sa ating gobernador ug PDRMC chairman ang siya gid ang nag-message sa aton to raise the preparedness actions or preparedness level of our emergency operations center kagina sa aga to blue alert status. Okay, so gabay pang mag-subside na lang no? Hindi mag-bunok kaya ng ulan, no? Kaya daw mas damol-damol ang ulan sa Northern Negros kumpara mo sa Southern Negros, sir? Yes, may ara nga subong na naga-report ang aton nga Escalante nga heavy rain sila at times light to moderate, at times heavy no. So amo na sige natin nga pag monitoring no sang areas naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang iba naga-light range na lang no, naga-tahaw-tahaw na ang ulan, but then again no, nagalantaw man kami di sang precipitation nga napakita sang satellite image sang Pag-asa no, kag may medyo damol-damol pa man at least no kagina sang alas 2 no gihin pa idalom na sa yellow alert or yellow rainfall warning ang probinsya, kay kagina para sa aga orange alert warning kita ka-orange. So downgrade nila to yellow. Paano natin hulaton natin para nga madula ang aton nga rainfall alert or ma-terminate ang rainfall alert level natin sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, Dr. Shifard Kailan, sir, madamong salamat sa tiyempo kag impormasyon. Mayong hapon, sir. Yes, mayong hapon sa tanan salamat kag mayong hapon sa tanan pagpalamati sang Bombo Radio. Salamat kid Sir Shifard. Namatay pa kayo na pinaka-latest na sa ato si PDMPD Division sang probinsya, Dr. Shifard Kailan. So may duwa ka ma-reported na officially ka pagbaha sa Cadiz no kay sulod sa Bago. Isa ka landslide incident sa may area sa Talisay, sa minor de edad ang napilasan. Kagatong sasagay nga sa Deber sunod to minor man to, gamay man to nga porsyon to sa do bato-bato balas to na rumpag no sa may dalan pero na clearing naman sa aton sining mga autoridad. So alerto na tagapon despite nga nagtahaw na ulan, nagsanag-sarag na palibot ta kina sa late sining hapon, pero hindi pa tayo magsalig no kay sa gapon apektado pakita din sa low pressure area. Despite nga from orange rainfall alert, kagina sa ugto, sing aga sa ugto, subong i-downgrade na kita sa yellow, hindi na tagapon magsalig kiti ang tubig mula sa bukid. Sining ko basi gaos-os pa na iya pa idalom. Kag basi magulpe bala, pero galing kiti mayo man nga balita kiti low tide man kita, naubuwas pa ang high tide, na maning kakulbaan dagid la basi magsugata ang high tide kag ang tubig halin sa bukid. Ti natural makuan ginaya, mapundo ginaya sa kuan sa dalom sa tunga sa Banwa o sa syudad. Bantay lang tagapon ulo aligmat kita sa ato sining panahon sining matinion bago kita mapaktan kay arapa siguro apektado pa kita sa low pressure area dito iya sa May Mindanao. Kung kuan nyo mo amat-amat lang para maka-safety. Kung doon nakita lang sitwasyon, pwede ka mo magka-evacuate volunteer. Kadto ka mo sa pinaka-latest evacuation center or sa inyo siniya nga mga barangay officials. Lang nagro si Bombo Gracelyn, Bombo Gracelyn doon lang na tempo ta education center naton masulod na. So manisin nato na alert lang kitagapon. Bantay lang kitagapon sa atong sitwasyon karon diri sa probinsya sa Negros Occidental, praktikamente kung nara kada malapit sa mga flood prone area or makabing hazard area. Alerto gid no. Kundo 5 mo advice ako na lang temprano pa magkadto na sa mga evacuation center para at least magka-safe ikaw no kay budlay na bala madulom. Budlay na kung gabi, mabudlay na iya giho ikaw.
again magkalipat, magkontakid, mag-coordinate yung mga barangay officials sa ini o anuman nga mga emerhensya sa inyo siniya nga lugar. Sa 59 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa hapon sa Bayan ng Kamas News Center sa ating mga Bombo Network News. Madalag ko man yung mga na national news. Patikamente galuntad karon nga daw may ara sa demoralisasyon sa bayan sa Department of National Defense. Sa atong sini Armed Forces. Kabay pambalik na mas stable ini mga updates ini. Bantayan nyo sa ato na Bombo Network News sa News Center. Makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1970. Magandang gabi Pilipinas! Sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition na 11 na ho ng Enero 2023, araw ngayon ng Miyerkules. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Marcos iniutos ang pagsasagawa ng assessment doon sa mga nasirang bahay ng kalamidad dyan ho sa Misamis Oriental. Ang Malacanang ipinag-utos na rin ang patuloy na paghahatid ng tulong at ayuda sa mga biktima ng baha sa may Northern Mindanao region. Mahigit 70 milyong Pilipino fully vaccinated na raw ang magandang balitang dala ng Department of Health. Landslide na itala naman doon sa bahagi ng Negros Occidental kasabay ng malakas na pag-ulan. Klase naman sa 29 na mga local government units suspendido na rin. At sa ating balitang palakasan, finals ng Philippine Basketball Association Commissioners Cup, naging trending sa mainland China. Sa international news naman, ang Brazil ipinag-utos ang pag-aresto sa top officials matapos na lusubin ng mga protester ang mga gusali ng gobyerno. At ngayon sa ating mga detalye, pinatitingnan na ho mga kabombo, mga ka-Star Nation, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga bahay na nasa kategorya ng partially damaged at totally damaged kaugnay pa rin ang nagdaang kalamidad sa Misamis Oriental nitong nakalipas na mga araw, partikular ho nung kasagsagan ng Kapaskuhan at sa kanyang pagbisita
Sinabi ng Pangulo na tiningnan niya ang mga apektadong residente sa Hingog City. Sinabi nitong nais niyang malaman kung ilang kabahayan talagang bahagyang nawasak at ilan din ang completely damaged. Kung kakayanin niya, muling may tatayo, sabi ng Pangulo, ang mga tahanang nasira ay magdadala ang pamahalaan ng rebuilding material. Subalit kung hindi na talaga uubra, ay titingnan nila kung maipagpapatayo ng panibagong mga bahay. Option din niya ang pagdadala sa resettlement area doon sa mga residenteng tuluyan ng nawalan ng kanilang tahanan at para may mababalikan o may mauuwian ng mga ito sa pagtatapos po ng pananatili doon sa mga evacuation centers at hahatiran din ng tulong ng National Housing Authority at pagtitiyak pa ng punong ehekutibo siguraduhin ng gobyerno na may bibigay ang lahat ng pangangailangan doon sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha at landslide sa Misamis Oriental. Bunsod pa rin ng walang humpay na malakas na pag-ulan nitong nakaraang Pasko. Kaugnay pa ng balitang yan na ang Pangulong Marcos ipinag-utos na rin ang patuloy na paghahatid ng tulong at ayuda para sa mga biktima ng baha doon naman sa Northern Mindanao Region. Makibalita tayo mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Ipinag-utos ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi pababayaan ang mga pamilya na matinding naapektuhan dulot ng shoreline dahilan na nagdulot ng malawakang pagbaha sa ilang bahagi ng Northern Mindanao noong kasagsagan ng Kapaskuhan dito sa bansa. Inilahat ito ni Marcos nang makaharap ito ang nasa 1,500 na pamilya na bahagi lamang ng higit 18,000 pamilya na apektado sa Misamis Oriental kaugnay sa nabanggit na kalamidad noong Disyembre 2022. Inihayag ng Pangulo na gobyerno muna ang bahala sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga biktima, partikular sa mga pamilya na hindi pa nakaalis sa magkaibang evacuation centers dito sa Mindanao. Mahigit 20 milyong piso na cash assistance at food packs ang naibigay ng Pangulo habang binisita nito ang mga apektadong pamilya sa Misamis Occidental at Misamis Oriental nitong araw. Tinitiyak namin na lahat kayo na hindi pa makauwi sa inyong mga tahanan at nandito pa sa mga evacuation center ay nasusuportahan, naaalagaan, meron kayong kinakain, meron kayong tinutulugan at sa lalong madaling panahon gagawin namin yung mga partially damaged. Pag pwede nang balikan, magdadala rin kami ng rebuilding material para naman maayos ninyo yung mga bahay. Yung mga completely destroyed na bahay ay titignan natin kung pwede pang magpagawa ng bago o idadali na namin sa resettlement center para makatira doon sa ating mga resettlement areas. Mula sa impila ng Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! 4 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Dito naman tayo mga kabombo sa pagsasali ng liderato ng Department of National Defense. Naging maayos naman daw yung mga opisyal na naghain ng kanilang resignation ay mananatili naman sa pwesto. May loyalty check dyan sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na sinasabing hindi naman kailangan. Pati na ho yung mga aksyon ng Department of National Defense bilang sila din ho ay nakatuon ang atensyon dyan sa mga kalamidad sa Mindanao. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Naging maayos ang pagsali ng liderato ng Department of National Defense sa pagitan ni dating Senior Undersecretary Jose Faustino at Secretary Carlito Galvez. Kinumpirma naman ni Defense Undersecretary Angelito De Leon na nagkasundo ang mga matataas na opisyal ng kagawaran na manatili sa pwesto. Kasunod na rin ang panawagan ni Defense Secretary Carlito Galvez na manatili ang mga ito. Una na kasing iniulat na nagbitiw sa pwesto ang nasa 7 hanggang 9 na opisyal ng kagawaran matapos magbitiw si Faustino sa kanyang pwesto. Inihayag naman ni Secretary Galvez na wala siyang natanggap na resignation papers mula sa mga opisyal ng kagawaran. Piniguro naman ni De Leon na intact ang Department of National Defense sa ngayon at nagpapatuloy ang normal routine sa iba't ibang departamento. Binigyan din naman ni De Leon na hindi na kailangang magsagawa pa ng loyalty check sa mga tauhan ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines
kasunod ng pagpalit ng liderato sa kabila ng usap-usapang destabilization plan. Kanina isinagawa ang Joint AFP o Armed Forces of the Philippines Department of National Defense New Year's Call na pinangunahan ni Armed Forces of the Philippines sa Chief of Staff General Andres Centino. Lahat ng mga major commanders dumalo sa nasabing traditional na aktibidad. Hindi naman nakasama si Galvez sa New Year's Call dahil sinamahan nito ang Pangulong Bongbong Marcos sa Misamis Occidental para personal alamin ang kalagayan ng mga kababayan natin na nasa lanta ng masamang panahon. Inihayag naman ni De Leon na ang napag-usapan sa executive meeting kahapon ng bagong talagang Defense Secretary Galvez, papalitan ito ni retired General Faustino ay maayos na paglilipat ng programa at aktibidad sa kagawaran. Sumentro din ang pulong sa kautusan ni Galvez na lahat ay manatili sa pwesto. Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Miguel Aguilar, walang irregularidad sa pagsalin sa liderato ng Department of National Defense. Samantala, inatasan naman ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highway na bilisan ang rehabilitasyon sa mga nasirang infrastructure sa nangyaring flash floods sa Misamis Occidental maging sa ibang bahagi ng Visayas at Luzon. Ayon sa Presidential Communication Office, iminungkahi ni Pangulong Marcos na humiling ng tulong sa Japan na may sapat na experience at may expertise sa pagtugon sa mga baha. Isinusulong din ng mga local na opisyal doon sa may Misamis ang magtayo ng infrastruktura para i-divert ang tubig baha. Inatasan din ng Pangulo ang National Housing Authority na magtayo ng resettlement area para doon sa mga bahay na nasira dahil sa malawakang pagbaha. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Okay, so the infrastructures that also the provinces, ito mga damage, titignan din natin. Meron kayong mga example dito from Talisayan, Salay, Pinawangan, Adubihit, Balingasag, Bedinan. Yun, the same thing will happen. The public works will assess, see how much the damage is, what will we do to repair it, and we will immediately try as soon as possible. The weather permitting yan. Minsan yung weather permitting yung mga ganyang klase, lalo na pag maglalagay tayo ng permanent structures. But never mind, we will do it as quickly as ito yung seawall sa National High School sa Medina. Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nasa mahigit 73 milyong mga Pilipino na ang fully vaccinated kontra si COVID-19 ayon sa ulat ng Department of Health. Sa latest data noong Enero 8 ng taong kasalukuyan, nasa 6.9 milyong senior citizens na ang bakunado. Nasa 10 milyon naman sa mga kabataan at 5.4 milyon naman sa mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang, at inuulat din ng Department of Health na nasa halos 21.2 milyong individual na ang nakatanggap ng unang booster dose at nasa halos 3.8 milyon naman ng mga Pilipino ang naturukan na ng ikalawang booster shots. Nagpaalala naman ng Department of Health sa publiko na makakatulong pa rin para maprotektahan ang ating mga sarili laban sa viral disease sa pamamagitan niya ng patuloy pa rin na pag-obserba ng minimum public health standards. Samantala, iniulat naman ngayong araw ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na patuloy na bumababa na ang kaso ng COVID-19 dito sa ating bansa. Malaki ang may tutulong umano ng digitalization sa pagpupursige ng Administrasyong Marcos upang mahigitan pa ang koleksyon ng Bureau of Customs, yung target nila na para sa taong 2023 at ganun din yung data mula sa 2022.
Sinabi ni Customs spokesperson Arnaldo del Torre na malaking bagay ang patuloy na ipinapatupad na modernization effort sa ahensya, lalo't kasabay nito ay nalalabanan din ang katiwalian at korupsyon. Saklaw ng modernization program ang pagpapataas o upgrading ng kanilang mga kagamitan, ganun din ang pagpapatupad ng proseso sa pamamagitan ng digitalization. Nakatulong din anya kaya itong pagkakaroon ng mas malakas na ekonomiya mula ho sa pagbangon natin sa pandemya na nagresulta naman sa mas mataas na volume ng importation sa ating bansa. Kinilala din ng Bureau ang anilay collective effort ng 17 mga collection district offices ng kanilang tanggapan. Dahilan upang malagpasan ang target collection ng Bureau of Customs ng nakalipas na taon na napag-alamang Nobyembre pa lamang ay lagpas na doon sa target ng naturang kawanihan na makakolekta ng 721.52 billion pesos. Ganun din yung nabanggit sa buwan ho na sumunod ay nasa 745.50 billion pesos. Ang nakolekta ho nila ay tumaso ng 3.27% mula sa dating data. Samantala, kumuha pa tayo ng mga karagdagang balita mula sa probinsya. Landslide ang naitala naman sa May Negros Occidental kasabayan ng malakas na pag-ulan at ilang klase din ay sinuspindi na rin. Alamin natin ang detalye pa ng balitang yan mula sa Bombo Radio Bacolod. Isinailalim kanina sa Blue Alert level ang lahat ng mga disaster teams sa buong lalawigan ng Negros Occidental kasabay ng walang tigil na pagulan simula pa kahapon at kanina ay idineklara ang orange rainfall warning sa lalawigan. Ayon kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zifard Kailian, ang Blue Alert level ay nangangahulugang nasa heightened alert ang mga disaster teams sa buong lalawigan dahil ilang araw na ang pagulan at malambot na ang lupa. Binabantayan din ang mga water level sa ilog at iba pang waterways at inabisuhan ang publiko na maging alerto. Kaninang tanghali, isang landslide ang naitala sa diversion road sa Cruising Agustin, Barangay Paraiso, Sagay City, ngunit madadaanan pa naman ang isang bahagi ng daan. Pinalikas din ang mga residente sa sitio Tanaw, Barangay Poblasyon 2, Sagay City dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig. Kinansela rin kanina ang lahat ng biyahe ng mga barko mula sa port ng San Carlos papuntang Port of Toledo sa Cebu dahil sa mataas na alon. Ngayong hapon, sinuspende ang klase sa Bacolod City, San Carlos, Manapla, Silay City, Cadiz City, Sagay City, La Carlota City, Valladolid, Salvador Benedicto at Victoria City dahil sa malakas na pagulan. Nagdeklara rin ng class suspension ng Mamaylan City, Isabela, Ibi, Magalona, Pontevedra, Escalante City, Murcia, Binalbagan, Kawayan, Hinigaran, Bago, Ilog, La Castillana, Talisay City, Pulupandan, Calatrava at Kabangkalan City. Sinuspindi rin ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ngayong araw ang trabaho ng lahat ng mga empleyado ng probinsya mula alas 4 ng hapon dahil sa walang tigil na pagulan at yellow rainfall warning sa Negros Occidental. Raising of blue alert level to heighten the preparedness ng province because of continuous rain brought about by the LPA and the shear line sa aton nga panahon. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod, to si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Alam nyo mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung finals ng Philippine Basketball Association Commissioner's Cup naging trending topic pala doon sa mainland China. Alamin ho natin kung bakit may kabuuang pag-uulat ang Star FM Bacolod. Mas nag-expand pa ang popularidad ng PBA sa nagpapatuloy na finals ng PBA Commissioner's Cup sa gitna ng Barangay Ginebra at guest team na Bay Area Dragons dahil sa ito'y inaabangan at pinapanood din sa kabuang mainland China. Ang popularidad na ito ay dahil kay East Asia Super League ASLCO Matt Bayer na nag-disclose ng Best of 7 series kung saan pinapalabas din sa China na naging popular sa mga Chinese basketball fans dahil sa Hong Kong-based Dragons kung saan ang ibang players nila ay naglalaro na sa CBA o Chinese Basketball Association. Sa eksklusibong panayam naman ng Star FM Bacolod kay dating PBA coach Chris Gavina, kayang-kaya ng Ginebra na talunin ang Dragons ngunit hindi ito magiging madali. Lakas talaga yung Bay Area. Coach Yang said it right where they have so many advantages. They have no salary cap, they have unlimited access to imports compared to some of our local teams.
I applauded Coach Yang for, really saying those things. Sa ngayon ay abot kamay na ng Barangay Ginebra ang Corona sa standing na 3-2 laban sa Dragon sa Best of 7 series. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Samantala sa ibang mga balita, bilang ng mga nagpaparehistro para sa barangay at sangguniang kabataan elections, unti-unti nang nadaragdagan ngayong tapos na ang holiday season. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo JC Galvez. Unti-unti nang nadaragdagan ang bilang ng mga nagpaparehistro sa bansa para sa barangay at sangguniang kabataan elections ngayong tapos na ang holiday season. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney George Erwin Garcia, kasalukuyang chairman ng Commission on Elections, tapat siya na naging mabagal ang naging takbo at proseso ng registration noong Disyembre, kung saan ang opisina ng ahensya kabilang ang mga voter registration sites sa bansa ay nilalangaw dahil na rin ang publiko ay nakatuon pa sa holiday break. Ngunit pagtiyak ni Garcia na ngayong tapos na ang holiday season, ang publiko ay unti-unti nang nagtutungo sa malapit na registration sites upang makapagparehistro na. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney George Erwin Garcia sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Unfortunately, nilalangaw ang ating mga opisina ng COMELEC. Yung ating mga mall, hindi ganun kadami ang mga pumupunta mga kababayan natin. Pero siguro after nga nitong holiday, medyo may panahon na sila. Medyo wala na yung holiday atmosphere. Kaya po sila ngayon ay pumupunta na sa opisina ng ating mga local COMELEC at the same time sa mga mall. Napapansin po natin, unti-unti na pong tumataas ang bilang ng mga nagpaparehistro. As of kahapon po, mahigit mga 400,000 na ang nagpaparehistro natin simula ng December 12. Maliit pa po yun kumpara sa ni-expect natin na 1.5 million to 2 million na mga botante. Ano nga po, mapupuntahan at makaya ng COMELEC na makapunta sa lahat para lang po ma-highlight. Kasi po siyempre kapag pumunta ang chairman ng COMELEC, ang mga commissioners ng COMELEC, ay at least mapapakita natin na ganun tayo kasidhi ang interest na magparehistro ng ating mga kababayan. So, yung po sa mga malalayong lugar, darating pong panahon, mapupuntahan po natin yan. Nagbibigay lang po tayo ng mga sample. At in fact po, sa darating na Sabado, sa pagpunta namin sa Kalayaan, ay baka po tayo pala rin na makakasama din natin ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, si General Centenio, at ang Director General ng Philippine National Police, si General Asurin, upang ma-highlight na naandyan ang ating mga partner agency katulad ng AFP at PNP sa pagpoprotekta ng ating mga kababayan sa kanilang karapatan na magparehistro at makaboto sa mga darating na panahon. Kaugnay niyan sa nagpapatuloy na registration ngayon para sa October 2023 barangay at sangguniang kabataan election sa kawanihan ng mga bilangguan sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City, inaasahang mahigit 2,000 persons deprived of liberty ang magpaparehistro ngayong araw. Kasabay ng special satellite registration sa New Bilibid Prison, hinihikayat din ni Attorney Garcia ang publiko na magparehistro na sa lalong madaling panahon. Pakinggan pa natin ang tinig ni Attorney George Erwin Garcia sa panayam ng Bombo Radio. Naku, sa ating mga kababayan, kung nakakapunta nga po kayo sa mga mall, kung tayo nga po yung nakakapaggala-gala, kapag lalo na kapag Sabado o kaya Linggo, tatandaan po natin ang pagpaparehistro ay isang obligasyon. Pagboto, isang karapatan yan. Pero dapat din natin tatandaan, ang COMELEC ay bukas mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Sabado. Sa local COMELEC po yan. At the same time, sa inyo pong mga malls. At iyan ang bahagi ng payag ni Attorney George Erwin Garcia sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Ang voter registration sa bansa ay magtatapos sa 31 ng Enero sa kasalukuyang panahon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 20 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Mamaya may mga update pa ho tayo mga kabombo hinggil ho dyan sa voter registration. At syempre dahil nga dumayo ang Commission on Elections dun sa National Penitentiary ay nagpatala yung kahit yung mga high profile inmates. Mamaya meron pa ho tayo mga pasilip hinggil dyan sa naturang mga aktibidad. Samantala, target na maipasa sa Senado ang panukalang batas na maglilimita sa saklaw ho ng 3-year fixed term para sa Armed Forces of the Philippines sa loob ng unang quarter ng 2023.
Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri na nais nilang maamyendahan ang Republic Act 11709 na nagagawad ng 3 taong fixed term para sa mga Chief of Staff at iba pang senior military officers ng Armed Forces of the Philippines. Yan ay nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bago matapos ang kanyang termino. Sinabi din ng Senate President na nakausap na niya si Senator Jinggoy Estrada na tumatayong pinuno ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace and Unification and Reconciliation. At nakaburaw sila ng Technical Working Group para pag-aralan ang naturang panukala. Anya, makakatulong ang amendments para sa stability sa hanay ng militar at pag-establish na rin sa gitna ng agam-agam na unrest doon sa mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines. Nakatakda naman na talakayin ng Senado sa susunod na linggo ang panukalang batas na maglilimita sa coverage ng 3-year fixed term para sa 4 na high-ranking military officials. Una nang nag-certify si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng bersyon doon ho sa panig ng Kamara. Ito yung House Bill 6517 na may layuning amyendahan ang Republic Act 11709. At ayon nga sa Pangulo, ang panukalang batas ay magpapaganda ng mga pulisiya at inisyatibo tungo sa pagpapanatili ng isang responsive at professional na mga personnel ng Armed Forces of the Philippines. Samantala, sa iba pang mga balita, si General Palparan, isa sa mga persons of deprived of liberty sa Bilibid na nagparehistro para makaboto sa barangay at sangguniang kabataan elections. Narito pa, pakinggan natin ang mga naging pahayag naman niya ni General Palparan sa naging eksklusibong panayam ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Everly, bukod sa mga ordinaryong bilanggo sa iba't ibang detention facilities sa buong Pilipinas, ay kabilang ang ilang high-profile inmates sa mga nabigyan ng pantay na karapatan at kalayaan sa pagpili at pagboto para sa mga gaganaping barangay at sangguniang kabataan election sa taong ito. Isa si retired Army Major General Jovito Palparan Jr. sa mga itinuturing na high-profile inmates na nakiisa sa pagsisimula ng inulunsad na Special Satellite Voter Registration ng Commission on Elections ngayong araw sa New Bilibid Prison para sa mga kabayan nating person deprived of liberty na maaari nang muling makaboto. Taong 2018 nang ilipat sa Bilibid si Palparan mula sa military detention at ngayon muling naging kwalipikado na makapagparehistro ng maghain ito ng kanyang apela sa inihatol na guilty laban sa kanya ng Malolos Court dahil sa kasong kidnapping at serious illegal detention dahil sa pagkawala ng 2 UP students noong taong 2006. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ng isa sa mga bilanggo sa nasabing piita na si alias John na ikinagagalak niya ang ginawang hakbang na ito ng Commission on Elections na ilapit sa kanila ang voter registration. Dahil sa kabilaan niya ng kanilang pagkakakulong ay ramdaman niya nila na kasama pa rin sila sa mga aktibidad ng pamahalaan para sa lahat ng mga Pilipino. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng ating panayam kay alias John, isa sa mga bilanggo sa New Bilibid Prison. Parang siyempre magaan kasi dito kasi parang nasa loob kami. Paramdam namin, hindi na kami paramdam namin kasi pag nasa loob ka, hindi ka nakabilang doon sa mga activities ng tao sa labas. Ngayon, napagbigyan kami na exercise ulit yung pagboto. Yung paramdam namin na kasama pa rin kami rin sa mga nasa labas. Magaan sa Yan ang bahagi ng ating panayam kay alias June, isa sa mga bilanggo sa New Bilibid Prison. Samantala sa pagkatanong naman ng Bombo Radio Philippines sa ipinahayag ni Commission on Elections Executive Director Teopisto Elnas na sa ngayon inaayos pa ng komisyon ang magiging campaign rules sa loob ng mga jail facilities sa bansa. Hanggang sa kasalukuyan kasi ay nananatiling palaisipan para sa marami kung paano malalaman ng mga person deprived of liberty ang mga plataforma ng mga kandidatong tatakbo sa nasabing halalan, gayong ang mga ito ay nakabilanggo sa loob ng mga piitan. Ayon kay Elnas, patuloy ang kanilang paghimok sa mga kandidato na makipag-ugnayan sa jail management upang makapagpaskil sila ng kanilang mga campaign materials sa loob ng mga detention facilities. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Executive Director Teopisto Elnas sa pagkatanong naman yan ng Bombo Radio Philippines. In-encourage natin yung mga
kandidato natin through our election officers na mag-post, mag-display ng kanilang campaign materials dito, of course in coordination with the jail management, no, kasi mayroon tayong security issue, no. So we will be finalizing, no, part ng campaign rules natin specifically dito within the jail facility on how to inform yung mga botante natin kung sino, ano yung mga qualifications, ano yung plataforma de gobyerno ng bawat kandidato, no? So, ifa-finalize natin yan, yung rules natin on campaign within the jail facilities through the BSO natin, yung vulnerable sector, in coordination with the jail management, no? So, definitely, magkakaroon dito ng display of campaign materials, no? Of course, papaalam natin in coordination with the jail facilities, plus kung mamarapatin candidates, no, kung i-allow ng jail facilities management, candidates might be allowed to get inside the jail facility then conduct their campaign, no. So ipa-finalize muna natin yung campaign rules natin dyan, especially sa barangay elections. Yan ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Executive Director Teopisto Elnas. Kung maalala, una nang nilinaw ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi lahat ng mga persons deprived of liberty ay makakaboto o mapapayagang magparehistro ngayon ngang voters registration. Hindi daw kasi ito sa pilitan at tanging ang mga bilanggo na wala pang final conviction ang kanilang pinahihintulutan na makapagparehistro para bumoto. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, so sa kabuuan na Bombo Marlene, ilang araw yung itinakda na pagpaparehistro para doon sa mga bilanggo? Ngayon lang ba yan o meron pa bukas o sa mga susunod na araw? Actually, Bombo Dennis, ngayong araw yung pagsisimula ng kanilang voters registration para doon sa mga bilanggo, sa mga piitan nga dito sa Pilipinas. Ngunit kung kailan ang itatagal, yan ng ating aabangan dahil ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, nakadepende daw kasi ito sa dami ng mga botante o sa dami ng mga magpaparehistro ng mga bilanggo sa bawat piitan, Bombo Dennis. So sa mga susunod na araw, posible pa itong masundan itong aktibidad na ito, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya sa ating international news, yung Brazil government ay pinag-utos yung pag-aresto sa ilang top officials matapos na lusubin na nagpuprotesta yung gobyerno o gusali ng kanilang gobyerno. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN! It's obviously butternut BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN! Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naghahanda ang Department of Agriculture na palawakin pa ang produksyon ng durian sa iba pang mga high-value crops sa bansa. Kasunod na rin ng state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan nakakuha ito ng $2 billion na fruit
import-export deal sa China. Ayon kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, isa sa mga focal point ng talakayan ay ang durian imports ng China sa buong mundo. Anya, tinutukoy ang Pilipinas na isa sa mga pinagkukunan na gustong pakinabangan ng China at naglaan sila ng paunang $260 million upang simulan ang proyekto mula sa ating bansa. Una na rito upang matugunan at mapanatili ang hinihingi ng merkado ng China para sa sariwang durian, tinalakay ni Undersecretary Panganiban at ni Assistant Secretary for Operations Arnel de Mesa ang mga kinakailangang hakbang kasama ang mga kinauukulang Regional Executive Director at mga opisyal ng Bureau of Plant Industry noong Enero 9 ng kasalukuyang taon. Samantala, hiniling ngayon ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco sa lahat ng mga concerned agencies na may kaugnayan doon sa airport operations na magtulungan para maresolba ang mahabang airport lines na naitatala sa mga paliparan. Ginawa ho ni Tansinco ang naturang statement matapos matanggap ang ulat na mayroong mga mahabang pila sa mga immigration na area kasunod ho ng post-New Year glitch na naitala sa paliparan sa bansa. Anya, lahat naman ng counters ay mayroong nagmamando pero mahaba pa rin ang pila. Kaya naman, ito ang nais na maresolba sa kasalukuyan dahil para mapabilis daw yung pagproseso sa mga pasahero at mas marami silang maserbisyuhan. Naniniwala naman ang immigration chief na mapapaganda pa nila ang sitwasyon sa mga airport. Kaugnay pa rin ng naturang usapin. Kasabay nito ay inihayag din ni Tansinco na suportado nila ang decongestion effort sa Ninoy Aquino International Airport sa pamamagitan ho ng pagbubukas pa ng mga bagong paliparan. Ito ay bilang paghahanda na rin sa inaasahang pagbuhos pa ng mga turista dahil nga sa pagbubukas na ng borders ng ating bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil kabi-kabila pa rin ho yung mga pagbuhos ng ulan at nakakapagtala ng mga pagbaha at kinakailangan ho itong tugunan ng ating pamahalaan. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Siya, mga kabombo, ay Information and Communications Affair government agencies na iba't iba ay hinahawakan niya mula pa ho noong 2017. Meron ho siyang specialization sa social media management at internal information management. At ito ho, dati rin ho siyang humawak ng overseas dun sa information and communication requirements ng public and senior government officials, kaugnay pa rin ng active disaster and calamities dito ho sa Pilipinas. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon itong spokesman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, si Ginoong Diego Mariano. At welcome to the program. At kumusta na po ay yung sitwasyon sa ating mga kababayan na apektado nitong epekto ng low pressure area at iba pang dahilan ng mga pagbaha dyan sa Visayas at Mindanao? Opo, sa ngayong datos po mula ngayong araw po, meron po tayong 69,308 na pamilya po na apektado, no? At ang katumbas po niya na ito, 191,826 na katao po ang apektado po, no? Sa numero pong yan, meron pong 784 na pamilya po ang na-displaced or nasa loob ng mga evacuation centers or nakikitira sa kanilang mga kaibigan or kamag-anak. At katumbas po niyan ay nasa 3,224 na individual ang na-displace o yun nga nasa loob ng evacuation centers or mga nakikituloy sa kanilang mga kamag-anak or kaibigan. At sa kasamaang palad po, no, meron din po tayong naitalang mga casualties or mga namatay po, no. Meron po tayong total na 10 nasawi po. 5 po dyan ay sa Region 5, isa po sa Region 11 at 4 po sa Region 10. So sa ngayon po, meron po tayong naitalang 10 namatay po dulot nga po nitong LPA po na nito. Bago ho ako magpatuloy doon sa iba ko pang katanungan, ay nais ko pong ipukul muna yung pagkakataon para sa aking katandem, Ginoong Mariano, para sa kanyang mga katanungan. Si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Sir Diego, nabanggit niyo po na meron pong 10 reported casualties. Ilan na po dito ang validated, Sir Diego? Wala akong exact na numero, no?
Pero karamihan pa dito or halos lahat pa dito is for validation pa rin, no? So inaalam pa rin natin yung mismong sanhi na kanilang pagkamatay or kung ito ba ay may kinalaman sa LPA nga, no? Pero meron na tayong body count at or mismong bangkay or cadaver. Ang inintay na lang natin is yung official na report mula sa police o ang death certificate na magpapatunay nga na ito ay may kinalaman sa LPA or mismong sanhi ng kanilang pagkamatay po. Okay, so kahit na 10 katao lang po yan, malaking bilang pa rin po yan na nawala kung sakali. May mga napaulat din po ba, Sir Diego, na mga missing po sa kasalukuyan? Kung pag-uusapan po natin yung low pressure area nitong nakarang araw, mabuti naman po at wala po tayong nawawala. At yun nga po, nawala pong reports na sa ngayon ay nawawala po dulot po ng LPA po. Okay, dito naman sa akin, Ginoong Mariano, pagdating dun sa sektor ng agrikultura, nadagdagan po ba yung mga sinasabing mga pinsala o mga apektado ng mga pagbaha dito ho sa mga lugar na ito, Ginoong Mariano? Opo, para po sa sektor ng agrikultura po, no, meron na po naitala o nai-report po sa amin na 111,738,324 po na worth of cost of damages sa ating sektor na agrikultura, no? At ang mga karamihan po dyan dun pa rin po, no, sa Region 6 na meron po 38 million na mahigit na worth of cost of damage para sa sektor po ng agrikultura. Okay, base ho dito sa data, saan po yung mga, may tatawag natin, Ginoong Mariano, na most affected areas, ika nga, Opo, ang pinaka naapektuhan talaga ng nitong LPA is ang itong Region 6 o Region 6, ang Region 8, saka ang Mimaropa, pati ang Region 11. So dito kasi yung meron tayong matataas na numero ng naapektuhan nating kababayan, no? Kasi nga dito sa Region 6, meron pa tayong 5,291 families. Sa Region 8, meron tayong 13,000 na mahigit na pamilya. Sa Mimaropa, 24,000 mahigit na pamilya. At sa Region 11 na may 13,000 na mahigit na pamilya. So sila yung matataas na may reports na matataas na numero ng affected population or apektadong kababayan po natin. Okay, si Pangulong Marcos din po ay bumisita din sa ating pong mga kababayan na naapektuhan nito pong kalamidad. Ano na po ang mga assistance na naibigay naman ng ating pamahalaan sa ating pong mga kababayan, Ginoong Mariano? Opo, no? Kasalukuyan nga po, pumunta nga po ang ating Pangulong Ferdinand Marcos, no? Diyan sa bandang Misamis at nagbigay ng kasama po niya ay ang mga tulong galing sa national government, ang mga food packs or iba pang essential na items para sa ating mga kababayan. At din naman habang nandun siya, inalam din niya ano pa yung mga pangangailangan ng mga naapektuhan, no? So pinulong niya mga local chief executives ng area yun, kasama ng OCD, nandun din kami, para alamin ko ano pa yung mga pangangailangan na urgent na kailangan ng area na yun, no? So sa ngayon, meron na tayong naitalang 11,931,334 worth of assistance provided dito nga po sa mga naapektuhan nitong LPA or nitong nakaraang pag-uulan po. Okay, sa kasalukuyan po, kamustahin na rin po namin, may mga nagpapatuloy pa rin po bang rescue operations sa mga natrap dahil sa mga pagbaha dyan po sa mga affected areas? Opo, no, patuloy pa rin po ang conduct ng search and rescue operations, no, para po sa ating mga kababayang natrap nitong pag-uulan, no, dahil meron pa nga tayong lugar na lubog pa rin sa baha at meron pa pong kababayang na natrap o naipit nitong pag-uulan. So sa pangunguna po ng ating AFP, BFP, PCG at PNP, pati na po yung mga local DRRMOs natin, sila po nangunguna para sa pag-rescue dito sa ating mga kababayang naipit o natrap nitong
tubig baha na dala nga po nitong LPA po. Okay, yung assurance na lang po siguro, ano, mapaalala sa ating mga kababayan o kaya naman panawagan na rin sa mga nais na magpaabot ng kanilang tulong para dun sa ating mga kababayan, Ginoong Mariano. Opo, no, para sa ating mga kababayan po, no, nandito po ang tulong mula sa pamahalaan, hindi po kayo pababayaan ng ating pamahalaan. Ito po ang katastasang utos ng ating Pangulong Bongbong Marcos na huwag pabayaan ang ating mga kababayang nasa distress or mga kababayang naapektuhan nitong mga pag-uulan na to, no? So yun ang niya, no, mabilin. Yun ang pinaka-importante niyang bilin sa amin, no? Huwag pababayaan ang ating mga kababayan. Kaya itong mga tulong na po, ituloy-tuloy lang po ang pagdating ng tulong, no? Buhat nga po ng ating LGUs, dala ng kanya-kanyang local chief executives, pati na rin po nitong dala ng national government, dala ng DSWD, OCD at iba pang member agencies ng NDRC. Patuloy po ang pagbuhos ng tulong po mula po sa pamahalaan, no, para hindi namin pababayaan itong mga kababayan po natin, no. At habang patuloy naman po ang pag-uulan, no, para po sa ating mga ibang kababayan, no, ang payo lang po namin is kung ang mga local government officials po natin ay nag-ikot at nagsabing kailangan na pong lumikas dahil meron mga po napipintong malakas na pag-ulan o malakas na pagbaha. Naway sumunod po tayo para makaiusap po tayo sa anumang dagdag na sakuna na dala nitong LPA na ba to or iba pong pag-uulan at kalamidad na po. No? So maraming salamat. Okay. Mga kabombo, nakausap po natin tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, Ginoong Diego Mariano. Samantala, kuha muna tayo ng mga pag-uulat doon mismo sa mga lugar na naapektuhan ng mga pag-ulan at baha. No? Kuha tayo ng update dyan sa Eastern Visayas. Sila ho ay kabilang doon sa mga apektado nito. May pag-uulat ang Bombo Radio Tacloban. Bombo Dennis at Bombo Ever, na buong araw na nakaranas ang Eastern Visayas ng pag-uulan na nagdulot naman ng kabi-kabilang pagbaha at landslide sa iba't ibang panig ng Eastern Visayas ngayong araw. Base naman sa pinakahuling datos na nakalap ng Leyte PDRRMO ngayong hapon ay nasa 5,185 families ang naitala nilang apektado ng pagbaha at landslide sa probinsya ng Leyte. At sa ngayon naman, para malaman natin ang pinakahuling datos at update sa kabuuan ng Region 8 ay makakasama natin ang Information Officer ng Office of Civil Defense Region 8 na si Ms. Sher Saisas. Magandang hapon, magandang gabi po, Mama. Nasa News Center po sa Makati, sina Bombo Ever at si Bombo Dennis. Kumusta ba yung sitwasyon dito sa Region 8? Magandang gabi po sa ating lahat. Right now po, nasa heavy rainfall pa rin po ang ating region. Nasa red rainfall warning pa rin po ang ilan po sa mga probinsya dito sa Region 8. As well as mayroon din po tayong probinsya nasa Southern Leyte na nasa orange rainfall warning po. So patuloy pa rin po yung pag-ulan dito sa atin. Kumusta po yung ginagawa ng Office of Civil Defense? Nagkakaroon ba tayo ng continuous na monitoring? Yes po, as of now po, we have been continuously activating our Regional Emergency Operations Center. Ito po yung pinaka-coordination hub, center hub po namin for report generation, coordination, and kung ano po yung mga pangangailangan po ng ating mga local government units. Ito po ay patuloy lamang po doon po sa ating EOC na inactivate po natin since December 23 nung nakakaranas po tayo ng shear line, effect ng shear line. And also because with the Regional Emergency Operations Center, naka-alert din po tayo, naka-raise po tayo sa blue alert status. So yun po yung ating situation. Ma'am, may casualties ba tayo o wala pa? As of now, as of reporting date, sir, wala pa po kaming validated. Although we have received reports na meron po casualties in some areas in the region. Dalawa po ito. Pero hindi pa po natin ito validated since meron po tayong sinusunod na protocol sa mga agencies concerned, especially po sa management of the dead and missing. Bombo Dennis at Bombo Ever, baka po may katanungan pa kayo para kay Mama Saises. Okay. Madam Saises, nais lamang po, isang maikling tanong lamang po ito. Kumusta naman ang ugnayan ng inyong pong tanggapan sa national government para ma-assure yung matatanggap na tulong ng ating mga kababayan?
Yes po, maraming salamat po dyan sa katanungan na yan. Right now po, ang ating local government units po ay isa sa mga first responders po talaga when it comes to emergencies or disasters. However, right now, because of the magnitude po nung effect nung LPA, ay meron na rin pong agarang tulong na naibigay yung ating tanggapan. Gayon din yung mga iba't ibang agencies po na parte ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council or RDRMC 8. So bukod po doon sa ginagawa pong agarang tulong na ng local government units, ay tumulong na rin po ang ating RDRMC sa pagbigay po ng mga non-food items such as hygiene kits, malongs, dun sa mga naapektuhan po. And yung DSWD po ay patuloy din po sa kanilang pagbibigay ng ayuda, lalo na po sa mga food items. So, yung ginagawa po namin coordination po with the regional and the local government units actually is very smooth flowing naman po. So, kung kailangan po ng ating local government unit ng assistance or augmentation, ay handa po ang ating regional council para tumulong. Yep, maraming salamat po at balik sa ating team dyan. Thank you so much. Ingat kayo. At yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang balita, mga tindera ng sibuyas naman positibo ang naging reaksyon sa desisyon ng Department of Agriculture na mag-angkat ng nasa 21 metrikong tonelada ng dilaw at pulang sibuyas. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Victor Liantino. Positibo ang naging reaksyon ng ilang tinder ng sibuyas tungkol sa desisyon ng Kagawaran ng Agrikultura na mag-angkat ng 21,060 metric tons ng sariwang puti at pulang sibuyas. Ang desisyon na ito ng ehensya ay bunsod pa rin na mataas na inflation rate at pagtaas ng demand ng sibuyas sa ating bansa. Ayon kay Charmaine Ubas, isang tindera ng sibuyas, naniniwala ito na kapag marami ang supply ay patuloy na bababa ang presyo nito. Sinabi pa niya na ang mga middleman ang dahilan kung bakit patuloy na tumataas ang presyo ng sibuyas. Naniniwala naman ang tinderong si Brian Torrecampo na malaking tulong ang pag-aangkat para sa mga mahihirap na Pilipino. Pakinggan natin ang kanilang magkasunurang tinig sa panayam ng Bombo Radyo. Ngayon bumaba siya ng 450, dati siyang 600. Dati before magtaas, 80 pesos. Marami kasing stock nun eh. Ay maganda. Kasi alam mo bakit? Kasi kung Philippine onion lang, mataas talaga bigayan nila kasi nga ang isip nila ay wala tayong pagkukunan ng ibang supply. Eh kung may kalaban yung mga Philippine onion, mga imported, di bababa din sila. Kasi yun eh, nasa middleman yan sila yung nagpapresyo. So, naapektuhan tayo kung sila lang talaga. Eh, kung may kalaban na imported, kahit saan naman pag may imported, mas bababa sila. Mas maganda, mas makakatulong sa mga mamamayang Pilipino. Okay lang din naman. Kasi, hindi naman porket nag-harvest sila, i-direct agad nila sa mga public market o kaya kung saan mang pamilihan, diba? Nilalagay pa naman nila sa mga storage nila yan eh. Doon tayo sa pag-focus sila dapat sa mga gumigitna ng mga product, sa mga middleman. Kasi sila yung nag-hoard eh. So, bibilihan nila na mura sa farmer, tapos bibenta nila ng mahal, diba? E di, magiging kasalanan naman ng gobyerno, kahit hindi naman, diba? Kasi kung wala naman nag-hoard, sana hindi mataas ang sibuyas, diba? Tsaka marami naman supply, hindi naman na buwawalan ng sibuyas. Kasi kung nawawala ng sibuyas, di sana wala kami tinda ngayon, diba? Ang dami-daming palengke sa mundo, diba? Kung mag-aangkat sila na pwedeng bumaba, bakit hindi po? Kasi mas maganda po yun para sa sa mga mahirap po. Kasi yung iba umaangal po sa sa taas po talaga ng sibuyas. Rin pa rin naman yung price niyan. So diba, mas mataas yung puhunan niyan. Mas mahirap ibenta. Kasi mas matagal yung process. Kasi pag maliit yung presyo po niyan, mas mabilis po na yung paikot-ikot po niyan. Kung magana sila ng facilities ng mga ganun, pwede para ma-maintain yung buhay ng sibuyas para tumagal po.
Sa ngayon, ang presyo ng sibuyas ay naglalaro na lamang sa 400 hanggang 450 pesos kada kilo kung ikukumpara noong holiday season kung saan sumipa ang presyo nito sa 500 hanggang 750 pesos kada kilo. Una namang sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Rex Estoperez na ang pag-angkat ng sibuyas ay magbibigay proteksyon sa mga lokal na magsasaka ng sibuyas lalo na't papalapit na ang peak harvest season sa kalagitnaan ng Pebrero at magpapatuloy nga ito hanggang sa buwan ng Mayo. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nakibalita naman ho tayo dyan sa mga aktibidad kaugnay dun sa Ati-Atihan Festival. Dyan ho ito sa bahagi ng Kalibo. Ano na kaya mga preparasyon? Alamin natin sa ulat ng Bombo Radio, Kalibo. Bombo Dennis, Bombo Everly, nagpapatuloy na sa ngayon ang mga aktibidades sa week-long celebration ng Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2023. Sa katunayan, dagsa na ngayon ang libo-libong at mga turista sa bayan ng Kalibo upang masaksihan ang iba't ibang event at kompetisyon na inorganisa ng lokal na gobyerno. Punuan na rin sa ngayon ang mga hotels, apartment at inn dahil sa dami ng mga bookings na nagsimula pa noong nakaraang taon. Noong araw ng Lunes, nasaksihan ang performance ng iba't ibang grupo na nakilahok sa Balik-Patik Battle of Ati-Atihan Bands na kinabibilangan ito ng 11-5, Hotshots Band, Vigilance, Kamikasin, Conforme, Whatever at Aklanon Troopers. Dito nasaksihan ang mga orihinal na pagpatik o tunog ng ati-atihan kung saan todo effort rin ang bawat grupo sa kanilang suot na costume at dance step. Samantala, kinuranahan na kagabi ang kauna-unahang binibining Kalibo Ati-Atihan 2023 na si Avery Mariana Sukyang. First runner-up naman itong si Rowan Maris at second runner-up si Joella K. Riquiro. Naroon din sa ginanap na koronasyon ang mga artistang sina Sanya Lopez at Paul Salas. Sa kabilang dako, kaninang umaga ay nagpakitang gilas naman ang mga guro mula sa 19 na district offices ng Department of Education o DepEd Aklan para makilahok sa taunang sinaot sa kalye. Kanya-kanyang pakolorin ang mga guro sa kanilang dance performance at costume sa ground ng Kalibo Pastrada Park. May ilan rin sa kanila nagdala ng imahe ng Santo Niño upang ipakita ang kanilang debosyon. Ngayong gabi at sa susunod na mga araw ay asahan naman ang kaliwat kanang mga performance ng iba't ibang banda, rapper, artista at K-pop star na WAO mula sa South Korea upang magbigay ng dagdag na kasiyahan sa kabuuan ng selebrasyon. Bombo Dennis, Bombo Elber, sa ngayon ay may kabuuang 33 mga tribo o itong participating tribes ang makikilahok sa contest proper ng Ati-Atihan Festival na kung saan makikita ito sa araw ng Sabado at sa araw naman ng hanggang araw ng Linggo. Sa Linggo, sa mismong pista ng Senior Santo Niño de Kalibo ay binabantayan din itong Pilgrims Mass na kung saan libo-libong katao at deboto ang pumupunta at ang taunang prosesyon ng Senior Santo Niño de Kalibo. How's that, Bombo Dennis? Ay sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Michael. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kalibo para sa Bombo Network News. Ito naman si Bombo Michael Michaelano para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Samantala, presyo naman ng isda sa ilang pamilya ng Metro Manila. Alamin natin kung magkano na. May report si Bombo Chilem Prido. Malaking demand ang nakikitang dahilan kung bakit mas tumaas pa ang presyo ng isda sa mga palengke pagpasok pa lamang ng taong 2023. Una rito, kasalukuyan pa rin tayong umaangkat ng isda dahil sa kakulangan ng supply bunsod sa malamig na panahon. Una nang sinabi ng Grupong Pambansang Lakas Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Palamakaya na dapat nang wakasan o itigil ng pamahalaan ng importasyon ng isda sapagkat sobra nang naaapektuhan ang sektor ng pangingisda sa bansa. Ayon nga sa ilang tendera dito sa Pasay Public Market, mataas pa rin ang presyo ng mga isda lalo na ngayon. Hindi man daw nila mapigilan ng pag-angat ng presyo, ginagawan daw nila ng paraan para mapagbigyan ng hinaing ng mga mamimili. Narito at pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Gracia Rabias, 6 na taong nagtitinda ng isda sa merkado. Okay naman nung una, pero nung mga months na nagtaasan lahat.
Siguro nag-ano rin sila, yung sinasamantala yung government. Kaya ganon. Galunggong, iwas, matambaka, tulingan, torsilyo, salay-salay, yun, yellowfin. Yung galunggong po, 260 ang kilo hanggang 240. Ano na yun? Yung matambaka, 300. Torsilyo, 340. Iwas, 240. Ano pa ba? Yellowfin, 340 kilo. Sa ngayon, parang kulang yung supply ng isda kasi konti lang. Siguro po mataas kasi kulang yung isda. Kulang ng supply. Samantala, itong si Ate Rose Kagiwat, aminado na kulang na ang isdang dumadating sa kanilang tindahan. Mahina na nga daw ang kita nila dahil wala ng halos isda na maibenta. Pakinggan naman natin na naging bahagi ng pahayag ni Ate Rose Kagiwat. Wala walang dating, konti lang. Walang dating ngayon kasi malamig ang panahon. Sobrang taas. Yung lahat ng isda, mataas. Galunggong, salmon, tsaka tulingan, puro frozen yan. Walang sariwa ngayon. Oo. Diverse supply. Walang daong ng lancha, walang daong ng bangka. Kaya mataas ang isda. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon patuloy pa rin ang pag-angkat ng Pilipinas sa bansang China, Vietnam at Taiwan. Nakikiusap pa rin ng ibang grupo na sana'y tulungan din ang mga lokal na mangingisda dito sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang pamunuan naman ng Basilica Minor del Santo Niño may contingency plan sakaling sumama ang lagay ng panahon sa araw mismo ng Fluvial Procession. Narito ang report ng Star FM Cebu. Meron na ngayong contingency plan ang pamunuan ng Basilica Minor del Santo Niño sakaling magkaroon ng masamang lagay ng panahon sa araw ng Fluvial Procession para sa Fiesta Senior ngayong Sabado, Enero 14 na magsisimula sa Naval Forces Central Port sa Barangay Looc, Lapu-Lapu City hanggang Pier 1 nitong lungsod ng Cebu. Ito ang inihayag ni Father John Ayon Miranda sa isinagawang dry run nitong Miyerkules kasama ang iba pang opisyal ng simbahan sa pakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard at Naval Forces Central. Sinabi ni Miranda na target nilang matapos ang Fluvial Procession sa loob ng 2 oras upang hindi maapektuhan ang iba pang aktibidad sa araw na iyon. Dagdag pa na bukas, i-evaluate nila ang assessment ng traslasyon at Fluvial Procession dry run. Ayon pa nito, naghahanda na sila ng contingency plan sakaling magkaroon ng masamang lagay ng panahon sa araw ng Sabado at ito ay ang pagsasagawa ng motorcade para ibalik ang mga imahe ng Señor Santo Niño at Our Lady of Guadalupe sa Basilica na idadaan sa Cebu-Cordova Link Expressway or CCLEX. Samantala, ilan pa sa mga relihiyosong mga aktibidad na nakahanay ay ang mga novena masses at ang penitential walk with Mary sa Biyernes na susundan ng traslasyon mass. Yes, this is one of the Coast Guard. If ever a Coast Guard will tell us that because of the weather, ang Atlantis, CCLX. So, the same sa last January. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabangho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 54 pesos 80 centavos katumbas ng isang US dollar. Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 02 centavos. Yung Singaporean dollar 41 pesos 20 centavos. Habang yung Saudi Arabian rial ay 14 pesos 62 centavos at yung euro 58 pesos and 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death
restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Para mo gid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligid sa taktak alas 7 sa gabi. Mayang gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan nagaplag na ang zona libre. Karon nga daw sang Miyerkules sa petsa 11 sa bahin sa bulan sang Enero, tuig 2023. Sa atong sining nga makautarang kag sa aton nga matag parmanti sa makabombo naton. Sa gihapon diri kita sa bahin sang sining maulanon nga panahon. Kay na daw nagsinala-sala ang aton sining nga makautarang especially ang aton nga estudyante. Naga-atras abante, no? Kung bala ini sila iya makabanan ang magakuan, no? Maga-eskwela o kung hindi. Ma-eskwela o kung ma-absent. Ma-eskwela o kung ma-absent. Kaya kung may naghuni lang nga tuko kay inasang aga to, no? So, kung tayo man tagitani mo, no? Kada huni niya bala, toko, ma-eskwela, toko, hindi. Toko, asa mag-untat pala ang kuan, mag-untat pala ang tawag sa gini, ang huni sang toko. Pero wala gina. Di ang ginapaabot naton niya makabanan, no? Ang signal iya sang alkalde, sang syudad iya sang Bacolod kag mismo, no? Sabay man sa aton sing Department of Education o kung sa aton niya makabanan nga DepEd. Pero daw ay gid, no? Di mala sige na kay isang tuko nga naghuni. Di napilitan gid, no? Ang aton sing mga kwan, ang aton sing mga estudyante nga magkadto sa bahin sang tagsa ka mga eskwelahan. Pagka alas 10 iya makabanan sang aga, may declaration nga ginpagwa, no? Ang Facebook page. So, diri na lang kita ho. Kaya daw ay matalauman sa na makabanan nga tingog sang mayor. Sa syudad iya sa Bacolod, o dira mo lang iya ko hindi iya Facebook page, no? Ang kuan ang Facebook page sa makabanan sang kuan sang iyang PIO. O PIO diri sa bahin niya sang kuan, no? Sa syudad iya sa Bacolod. Di nag-declare sang wala sang klase pero ang mga estudyante ato na to sa mga eskwelahan. Di ang mga ginikana na mga iloy ka may sa puloyan nagasala-sala naman, no? Kag ti parang sugaton ang ila sining tagsa ka mga kabataan sa eskwelahan. Ti ang NDRMC, no? Nagpadalaman sang mga warning alert, no? Ang ato sining NDRMC, no? Kay pahayag nga wala iya makabanan sang kuan, no? Wala sang klase o kunara sa orange rainfall warning
sa diri ang syudad Yasang Bacolod. So that's why, no, sa diding ati sa ato sa ring mga at the same time sa ato sa ring mga kabombo, no, wala sang klase kakaina. Pero ang mga estudyante, no, ara na sa bahin sang ila si tagsa ka mga eskwelahan. Next time bala, no, so balaan ta nga daan bisan pa nga inulan na o pagbugtaw to sa aga, no, kag kung gabi pa lang monitoron ta na, no, kag hibaloon ti kagabi nga daan waswas naman to ang ulan. Pero ti anon mo kay paano makabatyag si Mayor Benitez ang ulan kay ara saya sa kwan, ara saya sa isa ka hotel des Lacson, no? Nag-attend to sang birthday party. Sang kuno man congressman makuno ini. Di naburawan siguro base ko tubattles pa to si Mayor Benitez to. That's why nga why sa kabugtaw rin sang aga sang gabubo ang ulan. Alas 3, alas 4 kagahong gabubo ng ulan hasta mag alas 6 hasta mag alas 8. Nagabinubo ang ulan pero daw ay kikita sang na-expectar sa di makabanan nga kuana, no? Declaration. Wala iya sang klase. So ti sa mga taga-parbati nato at the same time sa ato sa ring mga kabombo, mayo na lang at least ti kay nagin pa kuan ini, no? Gin pa alinton, no, sa dipagi sa aton nga Sierra Remo, sang syudad Yasang Bacolod, no, basta gani nga mag-orange rainfall warning na, automatic ang mayor o kung ang DepEd pwede na makakansilar sang klase, no, sa ato sa tagsa ka mga lugar. Ti mayo matuligad to nga nag-inulan to nga perting inulan to, nag-record mo lang sa CS ning cellphone now. Ko diin to siya nga kuana, diin to siya nga lugar, no, nag-record kag nag-post sa iya sining kuana, no, nga Facebook page. Ti ato ya daw magindayaw tato pero subong ti division na ulihin naman. Kado damo naman kita guro ginasakuan, no? So ti nagbinaha pag ina ang pila ka mga lugar, especially sa mga mabukid, aga porson niya sang syudad Yasang Bacolod. Pero sige lang, next time, no, hindi lang sila ngati hulaton ta pa ang kunano dira, no? Okay naman lang kay may prerogative naman lang, no, aton sa ring local chief executive kag ti ina mayor sang syudad Yasang Bacolod sa declaration niya, no, kay ti sa iya man lang nakasalalay ang tanan, no, naton sa ring makauturan niya diri sa bahin sang siring declaration, no, wala iya sang klase, no, sa abay sa ato sa ring makauturan at the same time sa ato sa ring makabombo. So ti ginapangita ko dibla ang DepEd memorandum order nga automatic iya makabanan, no, basta nga magtinupa ang ulan, no, wala na iya sang klase. Sige, pila pa ka malugar ka inaman, no, nga nag-inulan ba, ti pila mga naglabot iya makabanan sa kapin sa 27 kami LGUs ang nag-suspend sang ila sa nga klase. Mansig pinamagkutanay kay ina mo, siya may klase kung wala o papulion tanim na estudyante kung hindi. No, so may mga eskwelahan pa kita nga daan subong nga nagatinulo pa. Tibot sungo kung nagatinulo pa may eskwelahan aton subong ay pamakayo until now, no, matik iya makabanan ti disturbo ang klase sang aton sini nga mga estudyante. May dugang kita na karon nga assessment iya makabanan sa bahin sa ato sini nga mataga paramatik at the same time sa aton nga mga kabombo. Ang aton nga mga assessment ya sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya ginapahayag diri makabanan sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental kay ina ti may mga pagtaas ang tubig baha, no, dala sa madamol nga pagtupa sang ulan. Partikularmente sa bahin sa area, no, sang norte ang porsyon sang aton sa iyang probinsya. May mga pagkanselar pa sang biyahe, no, sa Southern Negros, sa bahin sang sa biyahe sa mga sakayan pandagat. Ini pagod man iya makabanan sa sining mabaskog, no, ngangin kag siyempre mabalod ang aton sini iyang mga kadagatan. No, so delikado nga maglayag dira ang aton sini nga mga sakayan pandagat, no, kung sa bagay ti okay man na
no? So ti balaon nato ni karon, no, kung bala ti buwas, ha, may ara pa bala sang suspension sang klase o kung matik balik na kita. May kaupod nato ni karon nga mga kabanan ang CDRMO head, no, sang syudad sa Bacolod. Ini base man sa report ni Bombo Ansindo Sorilla. Para mapalinto naton sa temprano pa lang sa mga naga pinamangkot, no, arigalio, no, DEP Ed Order number 37 nga nagahambal yung mga kabanan nga automatic makakanselar sang klase ang mga LGU, no, nga nadala sa orange warning, no. So di dapat wala na kita makabasa sa klase, no. So ang NDRRMC dapat kwanon man, no, nang dasig-dasigon man o sang NDRRMC hindi nga igo man niya paligan sang alert ya makabanan ng NDRRMC, no, kay automatic na sa system na iya makabanan sang sang NTC. So maraging ring na ang imo sa ring kwan, no, maraging ring na ang imo sa ring telepono. Pero ti kwan gali ito, no, alert ya gali sang NDRRMC. Kay na kay pahayag at ara kita na bilong, no, sa mga kabanan sa bahin sang orange rainfall warning. Sa bulan tanay dugang nga assessment karon diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Sining nga gabi do nagtahaw-tahaw naman o sining hapon, no, nagtahaw naman ang mga pag-ulan. So ti ang ginapakali-ali tay mga kabaran kag mismong kulo kay okay na tabon-tabunan talang to blang nga buslot sa atop ta daw nagkala kwan man, no, na naglulusot man ang tubig daw natingala hinadlokan man ta. Sige, no, so muna karon aton nga PDRMO with Dr. Sifard Gerhard Kailian, ang aton sa mga kabaran nga CDRMO, no, with Dr. Ana Maria Laardi Pornan, ang aton man sa nga mga katapo sang Coast Guard. Buloon naton diri sa aton sa nga palatuntunan. Samtang duga pa sa diri nga babalita may ko interview naton karon chairman sa Committee on Energy sa bahin sa City Council, Councilor Calao Pentebella. Iti dumduman nyo to, no, ang pahayag naton iya mga interview ta, no, sa kay kuan, no, sa kay tawag sa rin no, sa kay Westawini Sancho, ang convenor sa di makabanan sang kuan, no, convenor sang Power Watch, no, diri sa Negros Occidental. Ating katingalan niya to tinano ini, no, ang Central Negros Electric Cooperative iling na kay ti in the sense nga iling iya because kuno nga ti lain-lain ang manager nga nagapungko subong, no, bisan sino na lang ang ipadala diri sa National Electrification Administration, no, kon sang niya. No, so ti siyempre ang mga konsumidores nagakangawa man ti kun iling ng siniko ti dapat yang salbaron ta ini. May mga other means pa kita dira, no, parang makuha naton, no, salbar naton ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. Hindi ang ti propabayan talang kag ti makibot kita sa plak adlaw, no, bangkarote na gali ang Seneco. Kag at the same time iya makabananti dunduman nyo man, no, kay nagsulat ang alkalde sa syudad sa Bacolod sa Energy Regulatory Commission o kon ang ARC, no, para iya makabanan sa sa explanasyon sa sining mga kontrata gagin sudlan sa Seneco nga lain-lain ang mga presyo sine. Pero daw isa man lang ini kuno ka kwan, isa man lang ini ka kontrata, puti nga ang isa man lang ka source, no, nga ang lain-lain kuno ang mapresyo. Ti nagligad nga adlaw gipasabat nila to ang OIC German kag finance officer, no, finance head ya sang Seneco nga si Atty. Chuchi Distrisa. Kay si Alfaro ambot din ang mga buho ng kadto to. Magamo ni nga ti daw ginapropabayan na lang gikitas ni, dapat seryosohon tani. No, kay kabudlay, ha, sa di makabanan kay ti hindi man ta gusto sa privatization. Hindi man ta gusto sang kuanda privatization kay ti magkaladula ang trabaho ang mga empleyado dira. Ti ano ang the most? No, so depende ini, no, sto sa kunano ang resolusyon ang makamaap diri makabanan sa City Council kung balati urging, no, resolution urging Mayor Alfredo Benitez, no,
to take action abi no sa siring status karon sa Seneko kay ti basi makibot kita pila ka adlaw no why na yasang hulagon nga kwarta ang Seneko bisan pang sweldo ta sa aton siring nga mga empleyado dira hindi naton masweldohan. Ti mangita kina sa other means na other alternatives no so hindi ta gusto sa privatization base sa joint venture do okay kita kaway man lang sa problema no ang importante nga maariglo kag ti siyempre makayo ang ang aton sa makabanan nga kooperatiba. 18 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa pagpalagad banpay karon nga mabalita no kag mga impormasyon diri sa aton sa paratuntunan ang aton man sa pagdiskusyonan no so ti subong makabanan no sa mga kautoran sa matag paramati naton no importante nga ti may mga kita no take action ti mahilo gani kay daw hindi tanto gid kadamol ang ulan kano ko nagdinamol ni ang lugar especially diri sa Lacson siguro basi magbinaha naman. Hindi nyo paglahog-lahogan. Speaking sa baha, ti daw kuan man lang kita, no? Daw hindi man ta iya siling nagapreparar gid kay since nga nagpungko ang ining administrasyon, no? Administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Daw ni isa ka kalog daw ay kita sa may limpyuhan mayoraw. Daw ni isa ka tamburong daw ay kita sa may ginlubong nga tamburong sa sa madalanon naton kay ti gagmay man bla aton sa ring matamburong ti militing to mo opisyalis ang syudad sa Bacolod ang benchmarking nyo to sa bahin sang Baguio City when yung pangkot ang flood control project to sa Baguio City kung na paano nila i-address tong ilang baha to o bukid ganito no sa Baguio. So hili ina no pero galit tay tubig pa na pero ti delikado manas gapong kalento sa babaw manaog dapat may kuan man may ara man sa eksakto nga drainage may eksakto nga alagyan ang tubig hindi makaluluoy man ang didto iya sa dalom no di ba ti sa aton di sa Bacolod kay flat kita diri gani no so ti isa man sa mga nabatian naton ni sa sining administrasyon sa meeting nila sa baha kaya daw may mga lugar kita diri nga mga catch basin no ang mga lugar ta diri sa sudad sang Bacolod subot singo nagatipon dira no ang tubig nga nagataas kag nagahatag sa disturbo sa aton sa ring mga kauturan nga magluntad ang baha di paro na sitwasyon sa Singkang sa bahin sang Bansilingan no sa bahin sang Pahanukoy no diri sa area makabanan sa Mandalagan no diri sa area sang Bata nga masami nga nagabaha no ang mga lugar naton ti ano na no Mayor Alfredo Benitez may nahulog na kita nga isa la kabilog nga tamburong daw ay gidaw ti upod mo to sa meeting to pero bisita to ang ining number 12 councilor nga nagdaog no bata sang napatay nga nay councilor si Councilor Pausi kay daw siya kuno nang in charge siya makabanan sa kwan no sa disaster agwa tagid ni disaster gid ni no so muni balaway man sa siling paghikay kunando pero ti sa mga solusyon agiliil gitak tama amo na ng problema nga nakita nyo di sa Bacolod no sang hana pa lang kamo nga magsulod di sa Bacolod no ang baha gina-issue na sa previous administration sang kamo na gani iya gali ang nagpungko no wala man daw ay man kita ni isa ka tamburo nga ginlubong gali ti dumayo lang kita iya maglantaw sang kwan sang sala sang iban pero ti kung kita na gani do hindi man tagali ka isrut daw ay magli kita sa hinimuan ay nano sige lang anad naman ang Bacolod nun sa Papugi Points no kung problema man sa GO ti pasinsanay lang tanong sabat no ni Mayor Benitez sa GO hindi na mahal subong kay perting Papugi Points sa numero sa GO nya ti pasinsanay lang ta kay way kamo iya madala pero ini nga mga tawo no asto sa considering sa sige tawaga ka political accommodation no bidi amak man kag bira-bira man ang kampanya nila sini and they're expecting no sa diri nga ti kon magdaog ang ila mayor nga kampanyahan kay ti gusto nila sa pagbag-o no ti makaubra sila
bisan pa paano, no? So ti kabalo bala kamo nga ang Bacolod subong, no, sa didi makabanan in terms sa bahin sang unemployment rate bala. Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod do kadako gid bala sang ginatawag iya makabanan, no, ginatawag nga unemployment rate sa subong. Kay damo subong wala sang trabaho, no, nga mga kauturan naton. Ti iban sini, no, wala na iya makabanan, no, wala na iya na tagan sa trabaho kung nakabalik sa ila sini nga sa ila sini iya nga trabaho. No, so ti pasensya na lang kamo no, ti pagka-eleksyon baklon mo Japon di bla, baklon kamo to sa pihak, baklon man kamo sa bihak. Naamo na siya, no, sa didi makabananti. Samtang nga sinadya yang aton nga mga elected public officials, no, ang mapumuloyo naman yang apektado sang mga pagbaha, no, ti nagaantos lang. Ti anon yun na, no, balos na lang galing kamo ya kung mag-eleksyon naman. Pero galing amo na base ko pag-abot sang eleksyon, balaklon man kamo kag subong, nagay kamo kumod. Nagay, yun na kami Sige, 24 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa atong siring nga pagpalagad. Dirman sa bahin sa atong siring para tuntunan. Pabalik naton, no? Para temprano nato announcement 3 makabanan, no? Upon sa kay Bongbong Ansido Sorilla from CDRRMO. Ang syudad ya sa Bacolod, no? Kung bala balik na kita sa klase buwas. Kay may cancellation kay na, no? Sa preschool, elementary kag high school. Para at least, no, matulog kita tempano para fresh na fresh kita pagbugtaw naton buwas sa aton siri nga mga hilikoton man, no, sa aton nga mga kabombo, no, kabaka Star Nation. Magata kita na sa pila ka mapanumdom, balik kay kita pagkatapos gilamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Balik na naman kabaran sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 40 minutos na ang nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Check na to na si Bombo Ansidor Sorilla. Unang report and then kung man naton, no? Check man naton aton sa ring PDRRMO. Kung PDMPD naton. Diri sa bayan niya sa probinsya sa Negros Occidental, no? So may mga cancellation of classes. So ibalon naton kay paklaro ta. Kaya na wait and see man Japon ang aton nga maginikanan kay estudyante. Kung balati may klase bala buwas nga adlaw o kung wala. So amo na nga aton iya makabran nga ibalon, no? Diri sa bayan sa aton sa pagalagad, no? So kay ti dito kung downgrade na ang atong sa ring orange alert warning, no, kaina after nga ti may kwan diri sang warning sa NTC, no, nga gipangsend, no, sa isa tagsa ka isa sa aton sa more or less mga 80 million subscribers ang mga networks, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Tignaton si Bombo Ansidor Sorilla, no, ang status sa syudad sa Bacolod nga daw balik klase na bala kita o kung wala pa. Bombo An, sa report please kamin. Bombo Pons, nag-yellow warning na ang syudad sa Bacolod, including ang probinsya sa Negros Occidental, sa pinaka-latest ng heavy rainfall warning number 6 na ginpagwa sang Visayas sang pag-asa Bombo Pons ining rainfall warning. So in short, kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, bago lang gid nakapag-iangot kita, Bombo Pons to mag-yellow warning, meaning to say why na suspension of classes, no? So sa subong ha, ginaklaro naton sa mga kauturan ta, kung magsigi ni nga yellow warning kita, syempre, balik na sa klase. May klase na buwas nga adlaw. Pero, ginklaro sa aton Bombo Pons ni Dr. Pornan nga subject to change ni siya, ma-announce pagid sila by 4 a.m. tomorrow. Kahit yellow kita mo, kahit iway naman, gabi naman, no? Hapon naman, gabi naman. So, yellow kita, di may klase na. So, Bombo Pons, dependent, gid sila yung gihapon sa weather forecast bala ni pag-asa. Kag ang rainfall naton, ning ang kadamulon sa ulan, no? Kay ti, kung orange siya Bombo Pons, no? Hindi man aamo na iya ka, dako ang ulan, no? Community awareness na. Kung orange siya, kung yellow, kung orange siya, community preparedness, kag kung red, community response naman ina, no? So, ang bali Dr. Pornan, alerto man sila sa CDRRMO, may mga development lang sila anytime today nga ipagwa or subong nga gabi tubtub karon las 4 sa kagaon. So in short, ni mabantay man ang mga kauturan ta ino. Ako na matabo kay basta yellow ya Bombo Pons ya, warning ya, may klase gid na by tomorrow. Kay kaina ginklaro man ina sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Bombo Pons nga pag orange warning sang pagka alas 8 ti amo na tong nakapagwa sila abi sang sang ginahambal sang CDRRMO nga may suspension of classes ang ila sining announcement, no? So amo na ang status subong diri sa Bacolod, not so much man ang pagtaas ang tubig, may mga areas lang, may mga rivers nga nagtaas ya Bombo Pons sa Punta Taytay, may isa at didto ka pamilya nga evacuate. Amo pa lang na so far ang report kay automatic naman na ya Bombo Pons, no? Magkadto sila sa ila sining mga barangay hall sa mga kauturan naton, no, para sa possible gidya nga mga evacuation, pero so far wala pa man gid, no. Kay sang hapon ni Bombo Anti daw tahaw naman ang ulan. Gani amo na, that's why siya nagsaka gidya ang tubig, no, kay nagtahaw-tahaw na gid man ang ulan, amo nang nag-yellow warning na lang kita. So in short, sa mga kauturan naton, why na suspension of classes. Pero again ha, bantay lang sila driya sa aton sa Bombo Radio kay ma-announce man kita sa kaagahon Bombo Pons. Dependent kita sa announcement naman sa City Disaster Risk Reduction and Management. Yes, Bombo Pons. Ano oras buwas ang announcement? Kaya nga ba ni Dr. Pornan, subong pa lang, why na suspension of classes? Pero hambal na, kung mag-orange warning by tomorrow sa 4 a.m., ma-announce sila yain nga may suspension. So in short, mabalik gidya klase.
nan. So, amo na hambal niya sa aton. Kaya actually, hambal niya mag-get back man siya, pero wala na so far. So, amo nang gina-presume na ton nga yellow warning na gid man subong. So, balik na gid sa normal. Kaya damo nga lang nga ginikanan nga nagapamangkot, Bombo Pons, no? Hambal ni Dr. Pornan, naka-dependent sila sa sining forecast ni Pag-asa. Basta subong yellow warning kita, in short, may klase ang mga kabataan kung masustain ini until tomorrow. Bombo, kung hindi sila makapagwa, no, sang announcement, Bombo Pons, no, kay mapagwa man na ang CDRRMO sa dugang iyang announcement. Pamatiyan tabala ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Ana Maria Laar ni Pornan, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office Head sang siyudad sa Bacolod. Doc, ang suspension of classes must stay lang gyapon. Tomorrow, ano lang gyapon? Actually, kagina na, na sa downgrade sa yellow alert, no? Yellow rainfall alert. Pero, si Mayor, pagka-monitor sa amin at sa buwan, kasi ito ang balaan. So, what 4 o'clock, mapagwa kami guro, kung silingon pang 4 a.m.? 4 a.m., monitor kami kung may ara. Sila advisory ang pag-asa ba na. Kung mag-orange naman siya. Pero early, nakamo buwas, Doc, ma-announce? Kung may ara, sila advisory earlier Oo. Pero subong niya, kay yellow siya, wala na most likely, wala na niya suspension of classes. Yes. So, based na sa ilang nga, sa DFS. So, once nga mag-maintain na ya ang yellow, lift na dayon ang suspension of classes, Doc? Yes. Oo. Kahit wala na siya, lang siya, light to moderate na ng rain. All right. Depende man sa area. For example, yung area mo sinabal to moderate or yellow, pero grabe ulan. Oo. Oo. Doc, bali, anong monitoring nyo subong, Doc? Ano nga mga areas nga ginbaha kag may evacuation kita? May isa kita sa evacuation kung tatay, pero isa mo lang sa family. Okay. Bumuan? Yes, no. So punta Taytay, may isa ka family, amo pa lang na so far nagsulod sa CDRRMO, no, nga evacuate. Si baloon pa lang bubukon sa dugang pang development sa announcement sang syudad sa Bacolod. Basta amo na why naman sa may mga pagsaka sang tubig iya sa aton sa syudad. Amo lang na kay inaya na blang ginatrabaho, dablas barangay 4 na Bombo Pons, no. Ginatrabaho na ang dalan. No, so gasaka ang tubig kiti syempre non-functional ang drainage, no, kay ginakayo. So pero why man gid siya nga nagdalom gid, no, so do nag-okay naman ang gani sang hapon nag-subside naman iya ang tubig. So maski diri sa mga bangga Korean pero may ginabaha bla sa Carvic, not so much naman, no. Hindi naman na why naman iya nagsaka iyang tubig nag-functional naman ang aton iyang mga drainage system, no. So, Bombo Pons, amo ni so far ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, maraming salamat kay Bombo Ann Sindol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa nakaligid sa takdang alas 7 sa gabi. So kati-ari na kita sa yellow rainfall alert, no? So buot silingon may klase na, may opisina sa gyapon. Pagka daw klase mga ginaging pangkanselar, no? Sa mga eskwelahan o diri sa may bahinsang syudad ya sa Bacolod. Oh, so bantayan tayo buwas, no? Kay kung wala lang sa pagbag-o kag maglinong na, no? Bagay akong gurutan sa si buwas kita na saring adlaw para makapawayway naman kita, no? Sang pila ka adlaw na nga pag-inulan diri sa aton, no? So kag magmalamala naman ang aton sining magadalanon. Kay nabla may nag-awas tong salakyan auto sa may Salvador Benedicto, no? Sobra kadanlog sang dalan, umawas lumumpat sa highway. Away ba karon sa reported nga kuana, no? Nga mga injured, no? So luwas man to ang mga nakasakay dito sa nasambit sa ning auto. Di wala na, no? So medyo kuan magid, basta ulan niya daw kuan magid, no? Nang medyo mas limitado ang gihot kung maulan, no? Ang aton sa ning panahon, no? Diri sa sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kabilog nga pungsod Pilipinas. So klaro man na siguro na, no? Klaro na ang nagbalik na gid man kita after sang orange rainfall alert kay nga perti itong buo isang ulan.
No, so from orange to yellow na, no? So amo man lang na. So dapat yata ni kung mag-orange, no, matik bala, no? Kung early pa magpakuan ang NDRRMC, amo na natani bala, no? Gusto to mabatian niya sa mga kuan naton sa DepEd officials naton diri sa Bacolod, sa local chief executive naton, no, nga ti matik na iya mo, no? No need na sang kuan na kay ti tanan kita ginapadalaan man sa mga warning na sang NTC. Ako sa National Telecommunications Commission, no, sang warning alert. No, nga ti once nga ni mag-orange, din inyo na pagpalakta ang inyo sa mga kabataan sa bayan sa tagsa ka mga eskwela. Pero galing kay ti mo na dependent pero Japon sa advisories kay base bilang ti mamainusan man ang bata mo hindi ka eskwela. Why kita basihan ti ulaton tagid ang declaration ni mayor, ulaton tagid ang declaration sang DepEd. Pero usually, no, matter of communication nam lang ina from local chief executive tawagan nam lang ng DepEd nga ma-declare sang klase. Palapta, no, sa all forms of media platforms, no, so radio, newsprint, no, sa social media. Pero ti sa mga bulubagyo ni may masaligan niya ang social media kaya may tendency kung isa nga ti madula ang signal, but ang radio, no, sa dirba ka radyo may battery ka lang ya, why punaw. Sige, no? So, makabara oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ara na sa to, nakasanbay na sa. Sige, next na si Dr. si Pard Kahilian, ha? Marata na no? Sa piyakalinya si Councilor Calao Pentemelia, ang chairman sa Committee on Energy, no? Committee on Health, no? Sabay sa City Council sa siyudad sa Bacolod. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons, no? Mayong gabi sa aton tagpalamati kag salamat nga madamo sa tinion kag maka-explicar ta sa aton nga mga kauturan, no? Halong ang tanan kay sado katugnaw sang tinion. Mayong gabi sa tanan. Yes, oo, Councilor, no? San paggalubag mo sang gripo mo, pero tugnaw-tugnaw, no? Sang tubig, no? Halin sang naligad pa nga may adlaw. But anyway, Councilor, no? Sa mula nung panahon mayugid, no? At least may mapanugyan ka man sa aton nga mga pulo diri sa syudad, no? Sa main concern naton, Councilor, kay gusto naman ko ang reaction with regards sa inquiry ni Mayor Benitez Albi, no, sa ARC sa contract kin sudlan sang Seneco nga lain-lain ang presyo. Sa ano imo paglantaw sini sa chairman sang Committee on Energy sa City Council? Yes, Bombo Pons, no? Upod kita sa query, no, sa panamangkutanon sa aton alkalde when it comes to excuse medyo lain man magtanda. When it comes to ano, no, sa aton Central Negros Electric Cooperative, no, kay nakita naton nga sang November 2022 ang rates, no, naging sukot sa aton mga kauturan sa Bacolod, no, sa ang gina-cover sa Seneco, duwa ang rates nga nakita nato, no. That's why upod kita sa alkalde sa pagpamangkot kag gina-expectar nato, no, ang Seneco board, no, or Seneco management, ang bag-o nga manager maghatag sang ila sabat, no. Ang letter nga ginpadala ni Mayor, duwa ka letter Bombo Pons, no. Ang isa sa Central Negros Electric Cooperative, ang isa sa ERC, no, Energy Regulatory Commission, no, sa Manila. Kay mas mayo, no, mahibaluan naton straight from the horse's mouth kung ano ang natabo, no, ang presyo nga nahatag sa tuong bulan sa November duwa, no. Kinahanglan ma-clarify Manila kay sa tuod sang December meeting man kita, no, na tambungan taman para sa mga consumers kung sa diin gin pangunahan man kaginupdan sang aton alkalde. Oo, mamagani, no, kay tikon di tani pagpadalman bagay aton isa bilang isa ka local consumer, no, sang Seneco, hindi lang siling while lang sang brownout nga matabo okay na kita, no, but mas mayon nang nga at least maging transparent kita. Anyway, tikon ano man ma-explain na sang ARC, bato naman anaton, Councilor. Naton, but kilanlan medyo maintindihan naton kag maayo man pag-explikan nila, no, kay
at the end of the day, ang mga konsumidor, amo yung mga stakeholders ng Central Negros Electric Cooperative. Hindi man pwede nga batunon ta na lang, labi na kung libagon or kiwi ang pag-explikar, kay at the end of the day, pila na kabulan, no? Ang ginapaninguha sa aton komitiba, sa aton alkalde, nga mapapanaog ang rate, no? Sa aton nga kurente diri sa syudad sa Bacolod. Di kun masarangan man lang gali, kag kung pwede man lang, ano ang rason nga why tagin papanaog right away, kag anong rason, no? Na dugayan pa, kag maaprobahan man lang, no? That's why they owe it to the people to nga i-explicar nila sa insakto. Kay sa ginambal naton, ang konsumidor amo ni ang stakeholders, no, sa aton Central Negros Electric Cooperative. Oo, okay, no? So ti other than that, ano nga ti may iban paginada, no? Kamo nga gusto ipa speaker sa Seneko kag ti in fact ang mga hearings gani, no? Councilor, sa imong committee ba nagakandak ikaw sini? Yes, Bombo Pons, no? Halin nagligad tuig pagkapunggo ta pa lang paninguha na kita, no? Labuton ang halin sa performance, meaning ang mga brownouts nga nagkalatabo nagligad tuig, actually abi ko nag-improve na, no? Pag-attend na to sang ila forum, abi ta na balansi na kag nagmayo ng ila performance, pero naibaluan naton nga paglabot sang Disyembre, manong Pasko agad, madako gyapon, no, ang aton nga na-experiencehan nga mga brownout sa syudad sa Bacolod, no? But nonetheless, ang importante diri sa aton while abot sa ila performance nga we have to get to the bottom, no? Ang presyo nga ginareklamo sa pumuluyo nga syado kataas, no? So subong nakita naton nga may ara dutay gali, no, tsansa nga makapanaog man lang, kinahanglan na padalman tagid busi-sion ta o sisaon naton kay at the end of the day we have to protect, no, the interest of the general public, which is the consumers sa syudad sa Bacolod. Oho. So amo nang ginasilingta nga kuan, no, ng reasonable nga rates, no, Councilor? Yes, reasonable rates, and kailangan ma-explain man nila sa insakto. Kaya at the end of the day, pwede man lang gali nga medyo nubo-nubo nga ang ginabayran ta halin sang nagliligad nga mga binulan sa dugid kataas, no? So dira ta mahulat, no? Dira ta ma-react, dira ta mabasi sang next step naton kung anong mahimo ta dason after makahatag reply, no, ang ERC kag ang Central Negros Electric Cooperative kay being the chairman committee on energy, i-furnish man ta nila, no? Nag-inquire man ta, nagbawangkot man ta, i-furnish man ta nila sa kopya once they have an official statement and reply to the mayor. All right, no, sige. Councilor, kaduha nga punto, no, ano to ko na notice mo man ini ang latest na sitwasyon karon sa Seneko for how many or sa sulod sa isa ka tuig, no, tagduha ang nagapungko nga GM, no, tangan karon ilis, no, sang General Manager sang Seneko, so iba niya gani gasilingtin ano, financially capable pa bala ang Seneko, tawag sini ano na ailing na ang Seneko nga it needs sang kuandra sang isa ka tika nga para nga maka-recover, no, nga mapabangon naton, no, somehow daw mo na bala, no, kasunod dito anong imo observation sa sining lain-lain nga mga GM karon sang Seneko? Insakto gid ina nga palamang ko tanon Bombo Pons, no. In fact, sa primero ta pa lang nga hearing, no, sa aton nga mga management sa Seneko nga nag-attend. Kag of course ang iban nga mga power watch kag mga lain-lain nga grupo nga nagtambong. Yes. Amo ginatisa ta sa pinakadako nga pamangkot, no. Kay digto naton nahibaluan nga may loan sila, no, nga wala na deklarar or wala na openly pahibalo sa pamuluyo. So meaning kung may loan, meaning may dutay nga problema in terms of finances. That's why dito ta ginmangkot gin pa-explicar sa ila kung bala ano gid ang status, no, kung strongly as capable pa sila magpadlagan sa highly urbanized nga syudad, no. Of course ang mga banwa
Dito ta sila gyud pa-explicar, no? Galing kay amo nang ambala to, no? At the end of the day, may approval sila sang ERC, no? Ang ginatudlo nila pirme nga ang mga tika nga ginahimo sang board may approval, no, sa national nga agency which is ERC, no? So amo na nga ton nga ginambal gani nga mas mayo gid to, no? Nagligad nga may nabatian kita nga congressional inquiry kay ginakaangay naman gid, no, nga mapamangkot ang mga national agencies kiti nga ginaaprubahan nila sila ang naghahatag direksyon sa mga energy mga Seneco, no, nga sa aton nga syudad, no, mga management, no? So we expect, no, ang ERC will also reply kay ti ang amo nang ginapamangkot naton kun bala kapabli pa man gid, no, kag makasarang pa, no, ang magpagpadagan sa aton nga syudad kag sa iban nga mga banwa nga gina-cover sa Seneco Bombo Ponds. Oo. Amo magani, no? So ti basi kung maglabot man sa punto, no, nga ti makapasar ikaw sa resolusyon dira, no? Calling the attention sa Seneco to explain sang status kidya bala, no, Councilor, so that it is sa temprano pa, no, makadihon na bala kita sang maayo nga mga solusyon bala para dira, para nga iti hindi ta na mapabayaan pa nga maglupay-ang na lang na iabla, Councilor, ang Seneco. Yes, actually napa-explicar naman sila gani nga why sila nagpa-member, no, sa mga consumers group sa Philippines, no. Upod sa aton nga mga kaupdanan sa sanggunian, nagpasar kita sang resolusyon, kag amo na ang ilang explicar nga mas halin ko na sa una, do amo na nang ginagrihan, no, being stakeholders sang Central Negros Cooperative ang aton nga syudad, no. But sudyohan ta na mayo Bombo Ponds kag sa ginambal naton, once we receive, no, a copy of the reply sang ERC kag sang Seneco, buligan tagit, no, para malabutan ta ang rason kun nga pwede man lang gali magnubo-nubo ang rates kag ngaway nila gin apply, no, sa aton nga syudad kay dugay ta nang ginatinguan, no, ginapaninguan nga mapanubo-nubo ang balayran sa aton nga kuryente. Okay, no, so dapat ang tanan involved diri, no, pero mo nang siling nila two heads are better than one. Si Seneco alone hindi lang makatindog without the consumers and the consuming public, Councilor. Yes, being the stakeholders of the cooperative, no, dapat ang ginambal naton ever since, no, consistent kita nga dapat bukas sila, no, bukas sila labi na kung may mga transactions ipahibaluon gid ang pumuluyo para insakto, no, ang serbisyo nga mabaton kag ginahatag nila. So nami pagidya bala, no, nga ting assign bilang general manager niya bala nga makarelate na bala sang sitwasyon diri sa Seneco, hindi nga tagaan kita naman nga mga Tagalog di nga kung saan lang kita bisitahan dire, kag kung saan lang gusto nila nga magtener dire sa Seneco, no, Councilor, ti damo man naglalabay nga mga GM diri nga taga diri man niya gani, ti okay man. Actually nag-agree kita sa imo masindemento Bombo Ponds kag I think mas ka ng aton alkalde, Luyag Yamantali, no, nga taga diri gid ang ibutang, no, as manager, no, kay siyempre ang gakalatabo kag ang sitwasyon ari diya sa aton, no. But again, wala kita control kay ang ERC gid nang gadesider, but amo na, no, makaayo lang kita, no, makaayo lang kita unless tani may kusog gid nga maduso, no, kag masigi ayo, no, sa Manila nga ang mapungko diri as manager dapat taga Bacolod gid. ARC and NIA, no, Councilor. NIA, correct. Okay, Councilor, thank you again sa saring time and good evening sa imo. Salamat nga madamo Bombo Ponds, no, sa aton dagbalamati, rest assured nga ang aton nga Committee on Energy paningwa gid nga mabuligan labi na in terms of energy crisis nato, no, kuryente nga ginasuryan. Salamat mayong gabi tanan. Sige, Councilor Calao Pentabella, Chairman sa Committee on Energy sa City Council.
sa palamangkotanon, no, nga ti lain-lain ang mga GM dira nga ginapastar karon sa Seneco. Ti gusto talang hibaloon, no, kag sa Seneco kati mangin transparent ako bala ti financially capable pa bala kita o kon hindi na. No, muna bala, no? So ang balaan ko basta lain-lain manager yan naga-struggle na mo. Struggle sa ano? Struggle in all forms of aspects, no? Gati amo nagpalibot iya makabanan sa sa Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. No, so ti balon naton the next day or the next week kung maka-reply na ang kuan ano ang GM karon sino na si Attorney Alfaro. Sinong hala niya ni gani ang iya first name, no, si kuan si Attorney Vic Alfaro. NEA Project Supervisor ni sa dito ni sa NEA pero acting general manager sa isang Seneco. Sus Moriones de Garapon. Kung makasabat ang NEA sa time nga ti makadihon na sa resolusyon ng aton nga chairman sa Committee on Energy sa bayan sa City Council. Ikaw, natawon mo, no? Hindi naton mainsendihan kung nga ang ti amo ini, no, ang kwandra, no, ang kalanabo sa Seneco. Di nagpresscom sa tuod sang ligad adlaw sabat, no? Bilang sabat sa sulat ni Mayor Alfredo Benitez sa ARC, pero tayo nagatubang to ay si GM naman. Or acting GM kay TY naman ng project supervisor sang NEA, no? Di mo na kita mabakulod doon, kita ma-consumer sang kwan, sang Seneco, hindi tayo pagpasugtan, Dapat gusto tayo nga manager hands-on, no? Nga ari, digidra, adlaw-adlaw, no? So that makita niya ang sitwasyon daw, pero na, adlaw-adlaw da, nagaginutok da ang kwan, ang opisina sang Seneco, tinano inang solusyon sa nila, kadugay na nada, no? Nga nagaginutok, makitaan ka malabayan ta na da perme, ng tao kaginutok, ginano na, no? Hindi ta na pwede mabutang sa isa ka lugar nga matawhay. Di paano masolusyonan ina kaway gani GM? Alangan man mamatomato na ang ultimo yang lineman. Nga mag-siling da nga ti muning muunta, no? Di ba? Butangan ta sa eksakto nga lugar nga ang tao makapungko, hindi man nagay tindog da. Kay nagay ka tindog perti kakapoy hasta magkululaps na lang da. Di nagaginutok adlaw-adlaw may mga branches makita may siguro dugangan ta mga branches tay, no? Permana ito gurumuwa sa Ayala, sa SM, sa Gaisano, o sa ano pa sa City Mall. No? Tanan may mga payment centers magkikita pero tiyo, kulang iya makabanan sa information dissemination. Sa Robinson may ari na di, no? Pero ti nabala pa rin di maginutok do opisina, ti maluoy ka sa mga tao dao. Nga nagatilindog, no, hasta maghapon. No, dara sa Seneco. Para mano sitol accounts, no, mga nautdan para reconnection. Nabla para sigon tang serbisyo naton para may transparent. No kung mapa-certified ini sa ISO, ambot ko makapasar ang Seneco ni. No, so dako pagid ang pabangkot if bala ang Seneco is financially capable pa bala o kon hindi. Kay base amo ni ang ginalantaw naton karon nga sitwasyon nga ti maglupay ang nalang iabala. So hindi pa ulihi ang tanan. No, so there are all forms of there are so many means, no, or alternatives nga ti pwede naton himuon nga ma-recover or maka-recover si Seneco. Di ba? No, so muna pinaka simple dira ti syempre, no, basi mapinsaran man na ni Mayor Alfredo Benitez masolusyonan. No, nada kay tiyo dapat malabot gini sa iyang tulpangod nga lain-lain ang manager sang Seneco ti gatindog pa blang Seneco subong sa duwa ka TL. Siyempre wala na giniguro. Why na giniguro ga dapat ang duwa niya TL sinis duta. 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad sa palatuturan Zona Libre. Secretary this time sa Dr. C. Gerhard Kaelian, no? Pasensya gito naglumpat kita sa Seneco kay iti nagpa-early set, no, sa aton si Councilor Calao kay because siya makabarang nga ti kita naman tulay matsyag niya puso ang matrangkaso subong to katugnaw-tugnaw, no? Maglubag ka sang gripo mo yung makabaraan sa aton nga makabombo especially kung aga kag subong nga gabi. Ti subong bisan electric pan nga dito, hindi ka nakpander electric pan mo.
Kung gabi ka perte katugnaw-tugnaw. Magpang-toothbrush ka, perte ka nilong unto mo. Kaya doon, bawa daw, 0 degrees ang kwan, negative 0, no? Degrees ang katugnawon sang aton nga tubig sa gripo. Okay, sige, sa probinsya naman kita lito, no, sa Negros Occidental, di ba pres? O, basawak man ang imong gripo. Base kung tayo, kwan pa, no? Nasulog pang tubod sa isang kuring da. Ang akon to pres tugnaw, no? Daw ara kaya sa kwan mo, sa North Pole. Okay, sige. Sa piya kalinya, check nato si Dr. Sipard Gerhard Kailian. Balikan tanay, no? Ang mga senaryo, pag inuulan sa probinsya, may malansa ni Kalanabo, no? Doon norte, norte, konsor, ang daw natamaan subong sang ulan. Doc, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Ponce, mayong gabi, no? Yung gabi sa tanang tagpulamati sa Bombo Radio. Okay. Yes, Doc, I know, medyo masako-sako ka mo sa Bombo Neto, no? Dito ka nung status sa assessment sa paglibot-libot, no? Sa bahin sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, initial nga general assessment sa ni Doc sa pag-ulan-ulan. Medyo subong adlaw, ti mo ning pagdamol sa pagtupa sang ulan. Yes, sir, no? Ang aton nga may mga reported nga mga flooding ng Mancadiina, no? Nga may update subong sa aton, alas 7 sang kagabihon subong, no? Ang Cadiz, no? Bali may ara kita sa Cadiz, bali anom na kabarangay ang ginpasa nila din nga report, no? Bali sa Barangay Daga, no, may 38 families, 160 individuals. Barangay Kabahog, 63 families, 166 individuals. Barangay Tinampaan, no, 97 families, 311 individuals. Barangay Luna, may 10 families, 30 individuals. Barangay Burgos, 2 families, 5 individuals. Tagang Sikaba, 1 family, 2 individuals. Bali may total number of families, 207, no? Ang aton individuals is 674, no? Pero ano niya, initial, bali kaduha na nga recording sa aton nga Cadiz DRRMO, pag may gin-open nga for evacuation centers. While ang aton again bago, muna tiga po ng Dulaw, no? May ara sa nga 17 families, may 56 individual. Ang aton Talisay kagina mo ni siyang affected sang ano no sang isang landslide kagaina, and ang aton nga Sagay nag-update naman sa niya evacuation, no, as of 7 PM. Ang Barangay Old Sagay may 20 families, 54 persons. Ang Bulanon may 9 families, 23 persons. Ang Poblasyon 3 families, 13 persons. Ang Barangay Paraiso may 9 families, 37 persons. Ang Barangay Malubon, 3 families and 8 persons. Bali may total barangays, 5 affected barangays and families is 44 persons are 135. So amuning update subong gid nga mamupos diri sa ating command center sa EOC. Oo. Pila to, Doc? Persons or individuals affected? Bali ang sa Sagay, no, 135. Ang families 44, ang barangays 5. So far do mo malang ina, no? What about Abida, Isabela, do ginabaha man ni Mrs. Padilla, Ilog, wala pa sila pang bumupons, wala pa reports or tagbo do wala man sila ano, no? Kagina sa amon nga arimang live man kami sa among group chat. Do wala gid man ng reports pa coming from them. Kay usually text sila nga kung may ara na mo kung affected sila kay yang to follow ang secret. Subong may situational reports kami nga nagsululot. So amo na may official nga ginhatag sa aton, no, by situational reports. So it could be nga ti daw gamay na guro o pagtupa sa ulan di damol, no, sa Plakma area. Actually ang may mga areas man nga damol gid man ang pagtupa sa ulan, no. But then again, no, siguro kaya pa sa aton nga sa aton nga carrying capacity sa aton nga mga bukid, no. But then again, no, kay tungod sige-siging pag-ulan, amo na nga kinanglan ang tungod sa continuous rain, ginpasaka manigob ang aton nga alert level sa blue alert. That's why nga subong kami continuously monitoring the whole province, no. Tungod sa ating blue alert status, again pa-raise ang ating Governor Bong Lacson. Okay.
No, so pero kuha niya. So nagbalik naman kita mga guro below probinsya sa yellow rainfall alert, Doc. Yes, so as of now, no, ara pa kita sa yellow rainfall alert. So ginahulat man naton ang pagpa-downgrade, no, kay ginamonitor pa man naton ang pag-asa from time to time kung ano ang ilang mga advisories, no, rainfall advisories. Kad ginahatag na naton sa aton social media, sa aton nga command center, and then sa aton man nga diri sa aton nga command center ginapa-disseminate, and also sa atong mga group chat via sa inyo man, no, sa atong mga public information group chat, no, sa tanan nga mga media outlets. Oo, okay. No, so but silingon, Doc, kay ina bilog sining probinsya may 27 kay LGU nung suspense ang klase. So ano declaration na dayon, or I mean matik na basta mag naog sa yellow alert, no, rainfall alert, so mabalik na klase buwas adlaw. Hindi ko paano kay depende na sa unod ng iyong declaration sa ang iyang sa unod ng declaration sa ilang suspension of classes. Kaya ara sa LCE ang power to declare. Actually ang kulang taw mong DepEd memorandum, kung yellow alert pwede ka kung yellow rainfall warning, pwede ka declare for suspension of classes, especially kung ang heavy ang rainfall sa inyong lugar, no. Kay kabalo ka naman bumupon lain-lain ang distribution sang ulan because of the LPA lang siya mo, so hindi uniform sa bilog na probinsya. So amo na lain-lain man ang sitwasyon sa kada lugar sa probinsya sa Negros Occidental. So depende sa ng actual situation kung anong nakatabo sa ila ng lugar and the declaration of suspension of classes. Oo, okay. No, so sila na lang na, no. Anyway, ang probinsya ma-agree na lang ina kay hindi man sila nga makontrol naton ang sitwasyon tutag sa LGUs tamo, no. Speaking sang ulan o pagtupa sang ulan. Yes. Oo, hindi naton hindi naton masiling dalayday di ang bilog ng Northern Negros o dalayday ang bilog ng Southern Negros, may ara gamit is ang tudo ang ulanan. Talang siya sa Victoria's Abbey o kung ang Sapiak wala naman ang ulan o kalit silang o gamay. So mo na ang distribution sa atong rainfall, hindi siya uniform in whole Negros. That's why nga hindi man siya naton man siling ini siya tanan bilog kabilugan dalasa na tanan, no. May ara nga gamay lang ang ulan sa ila. Siyempre hindi naman pwede makuha ng mga estudyante nga mag-eskwela. Sometimes sa Piakya, gabi ang bunok sa ulan, so at risk or in danger ang atong mga estudyante. So muna na ang pagkuhan. So that's why nga mabudlay mag-declare, no. Kaya muna nga ginabantayan namon pirmi ang pag-asa, ay ang pag-asa ang may ara sang official, no, na declaration kung ano ang ating rainfall warning levels, no. That's why nga subong halos tanan nga mga EOC on the blue alert status nagapinulaw kag nagabantay sa declaration ng aton nga pag-asa kung ano rainfall alert warning para ma-advise ang aton nga mga LCE in time for the declarations kung may ara gid man. Oo, sige. Anyway, Doc, no, we will keep in touch with you, no, sa latest nga mga information pagid, no, monitoring sa probinsya kag PDMPD. Doc, thank you again, kag good evening. Yes, once again, let us pray, let us prepare and be proactive in our preparedness. That is always the message of our Governor Eugenio Bonglacson for the province of Negros Occidental. Salamat kag mayong gabi sa tanan pagpalampi sang Bombo Radio. Sige. So Dr. Sipar Gerhard Kailian, ato sa nga PDMPD head, no, sa probinsya sa Negros Occidental. So parte mo lang to sa norte kuno. Ano medyo may mga evacuation, no, kay medyo nang taas ang mga tubig dala sa madamol nga pagtupa sang ulan. Maraming pasalamatan tayo ni for those nga mga LGUs ito isang una gala duman nyo, ano, late nga pagtupa sa madamol nga ulan, bagyo paeng ang kawayan tubla, no, nga ti kulpiada ang tubig ginadala yang mga kabalayan mo. Pwerte, no, basta ang human nature nagimaya ang mag-react daw ka imposible gid yan, no, daw hindi ka magpati.
Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa tak na sa gabi. Ato na isa sa mga maserting Joe winner sa subong sa gabi sa aton sa parayon nga pagpanagtag sa gihapon. Sama pa premyo sa week number 7 sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Sino Ihan? Stand by! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang ato sa isa sa mga maserting Daily Joe winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. I-verify sa ato sa ring FDA representative, no? Kada gamit sa proof of purchase, Silver Swan. Silver Swan ang iya sa rigin gamit nga proof of purchase, no? So, sa paghulog, sa isa ring premyo about pasado gid, no? Siya na gid ini. Lapit-lapit lang diya sa ato na, no? So, atensyon dira sa taga Purok Malipayon sa Barangay 35, Bacolod City. No, himuon pang barangay to ang Malipayon. Purok na da, no? Purok Malipayon. Saktuhon yung ang address nyo, ha? Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations, kids, sa kay Norman David. No, Norman David sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. No, buwas sir, alas 8 sa aga. Ono before 8 o'clock buwas sa aga, dapat aray ka na diri. Sa estasyon sa Bombo Radio. Isa mo na nang kasakay, alin sa balay mo da, guwa ka da sa Lacson Araneta. No, sakay ka bata Libertad, no, or Mandalagan Libertad, no. Kagalabay daw galabay mo na gani gali ang bata ka Mandalagan sa Barangay 35, no. Oh, diri sa may syudad sa Bacolod. Oh, basta may galabay na da, no. Nga sarakyan pagadto diri sa estasyon sa Bombo Radio, no. Sa liwat Norman David sang Purok Malipayon Barangay 35, duwa ka mabalid IDs mo with picture sa pag-claim sa imong premyo. 500 pesos na cash kag 500 pesos sa words and goods plus ang balde sang Orocan. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 23 minutos na. Ang nakaligan sa tak ng nasotso sa gabi. Pabalik naton, dugang mabalita. Report pa ni Bombo Dennis Rubica. Report ni Bombo Grace Nilobaton. Balikan naton. Diri sa aton nga pagpangalagad, pagkatapos, ginamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19,
1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang Sige, balik na mga kabanan sa aton siring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. This time, check na report ni Bombo Dennis Orbica. Update kita yung mga kabanan sa bahin sang sa bahin sang bulk water supply project sa probinsya sa Negros Occidental. By the way, Tio, subong nga gabi, may ara naman sang warning, agin padala ang NDRRMC, 8:19 p.m. January 11, 2023. Orange rainfall warning naman sa Negros Occidental. Nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Bago talang istoryahan nga nagbalik kita sa yellow warning, so subong nga rin naman ang orange warning naman, sang orange rainfall warning sa probinsya. Pero sa nasiling na gina ni Dr. Kailian, depende na sa mga sa mga LGU kung sa sitwasyon, kung maglala pagiti kung maglala pagiti, siyempre kamo na lang matumato lang mo declare hindi na magulat ya sa probinsya, kaya tagsa ka mga local chief executives naton dapat hands-on man na diri. Ang ato sa nga mga local chief executives. Okay, sige. 40 minutos sa kaligat sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa nga palatuntunan. Basi kon makareply man sa aton si Dr. Fernan para gatis makuha naton ini kati siling niya. Pero subong ti kon kuan abi subong ng orange warning. Pagkubas basi may mapagkambyo pa ini. Malawig pa ni nga mga inoras. So bantayan lang naton, aligmat lang, tutok lang kabo diri sa estasyon sang Bombo Radio. Sakta na si Bombo Dennis Orbica sa ma-report man sa Negros Occidental Provincial Capital update sa bahin sang bulk water supply project sang probinsya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bong Pons, di kita na kay San Miguel at muling ambas niya Gobernador yun yung balakson nga maging priority project nga sa 2023 ining bulk water supply para iya sa mga LGUs naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung maluduman sa unang semana sa Disyembre, nagpatagaan sila sa first technical working group meeting upod sa mga consultant from Manila
nga mo na naghatag sa nga mga detalye. Kag of course no, lakip na dire mga concerned nga mga departamento sa aton nga provincial government Bombo Ponds. No? So ining bulk water project sa naton so far based sa pinakulit natin ako ang update sa kay Atty. Fernando Diaz, may ara na sa pila iya ka mga kumbuyahan no? Nga pahayag abi sa ila nga interest, nagpalabot na pro officially or documentary. Wala pa sa nakasubmit sa letter of intent na sa kay Governor Lacson. Pero may ara na nga nag-inquire nga magpakigbahin no kay ining bulk water project is a PPP project no sa aton sining probinsya. So may ara sa mga private individual nga mangin partner sa atong probinsya sa sining proyekto nga initiality. 3 ka mga LGUs ang first nga target no, nga masuplayan sining bulk water. Ang sa damlag pa yung 3 ka ako ning 2 ka LGUs nagpahayag na sa ilayang willingness abi nga mag pakigbahin o kung magpatigayon sa matagaan sa supply sa tubig ang sudad sa Silay kag ang sudad sa Talisay no ang Bacolod so party do may ara pa mga ginapan nga negosyar para man sining proyekto as target driven funds nga by June o July matapos na ang feasibility study kag magpatigayon na sa bidding no kung sino man dira ang officially na nga mga kompanya nga magpakigbahin sa sining bulk water projects nga aton sining probinsya Balanta Mau Ponds no isa diri sa problemado gid supply sa tubig ang City of Bacolod no so isa man sa target nga mangin market